titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiging. Sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong babaw. May nilangang tulan, awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtinig. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng marami pagsinta, ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit, at namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Just
justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bomboradio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon kag mahidaiton nga pagpanamyaw, mga hinigugma ko nga mautod kagabihan kay Kristo sa sining Huwebes, sa kapiyastahan ni Santa Maria Goretti, Birhen kag Martir. Yari siya nga nagsunod sa kordero nga ginlansang sa krus para sa aton. Malig-on nga Birhen, dulot sang kaputli, biktima sang pagkaulay. Mga muyo kita. O Diyos nga gingikanan sang pagkainosente, kag nagahigugma sang pagkaulay, imo ginbugay kay Santa Maria Goretti, ang korona sang pagkamartir, bisan lamharon pa siya, kag imo siya ginhatagan sang kadalagan sa iya pagpanghimudos. Paagi sa imo mga pag-ampo, paligon naman kami sa pagtuman sang imo mga sugo. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo kapitulo 9 bersikulo 1 tubtob 8. Nagsakay si Jesus sa sakayan, pabalik sa tabok sang linaw, kag nag-abot siya sa iya kaugalingon nga banwa. May mga tao nga nagdala sa iya sang isa ka paralitiko nga nagahamyang sa higdaan. Nakita ni Jesus kung daw ano ang ila pagtuo, kag nagsiling siya sa paralitiko, "Anak, magpabakod ka, ang imo mga sala ginapatawad." Dayon may mga manunudlo sang kasuguan didto nga nagsiling sa ila kaugalingon, "Ini nga tao nagahambal batok sa Dios." Nahuna nagsiling, "Nga abala nagapanguna-huna kamo sang malain, diin bala sini ang mahapos." Ang pagsiling sa paralitiko, "Ang imo mga sala ginapatawad," uko ng pagsiling, "Bangon ka ka maglakat." Karon pamatud-an ko sa inyo nga ang anak sang tao may gahom sa duta sa pagpatawad sang mga sala. Gani nagsiling siya sa paralitiko, "Bangon ka, dalha ang imo higdaan ka magpauli ka." Ang paralitiko nagbangon ka nagpauli. Sang pagkakita sini sa mga tao, hinadlokan sila kagindayaw nila ang Dios tungod sang gahom nga iya ginhatag sa mga tao. May isa ka bata nga naghambal sa iloy, nga butigon ini.
Nakibot gid ang iya iloy, kag naglibog ang iya ulo nga nahambal ini sang iya bata. Kag ang bata nagsabat, nga sang nagligad, nagpromesa ang iya iloy, nga dalon ini sa Jollibee, kung unahon sini ang iya assignment sa eskwelahan bago ang paghampang sa iya cellphone. Ginbuhat ini sang bata. Nagligad ang pila ka adlaw, hasta nga nagwa ang iya iloy, kag nangumpras ang ila nga kinahanglanon sa balay, kaupod man ang iya nga bata. Pagbalik nila sa ila balay, dayon nga naghibi ang iya bata kag nagmaoy, kay wala siya gindala sa Jollibee. Bisan ginhimo na niya ang ginsugo sang iya iloy. Gani ginklaro sa iya, nga wala ini makahibalo nga ginhimo gali ini sang iya nga bata. Kag ang bata, nagsabat, tani kabalo ka na, bisan wala ko ginhambal. Mga utod kagabyan, kun kaisa, kaangay kita sang bata sa akon istorya. Naga-ekspektar kita nga nabalaan sang iban ang aton ginapinsar. Abi naton mabasa sang iban ang aton paminsaran. Apang sino balang may gahom, agud magbasa sang unod sang aton utok. Wala sang iban kundi ang aton Ginoo. Mabasa niya ang aton ginapinsar, bisan pagani ang aton ginabatsyag. Ang aton ebanghelyo sa sininga adlaw nagahatag sa aton sang paglaom sa mga tinion nga feeling naton wala nakita sang mapalapitan bangod sang masala nga aton nabuhat. Ang aton Ginoo kabalugid sang tanan sa aton, bisan pa ang mga ginabatsyag naton nga hindi naton mahambal sa iban. Kaangay sa lalaki nga paralitiko, kita mapaayo kag mapatawad gid sang aton Ginoo. Bangod kilala niya kita halin sa ulo hasta sa kuko, nahangpan gid niya kun nga nabuhat naton ang magpakasala. Kung kaisa gani hindi naton mahangpan ang aton kaugalingon, apang ang Ginoo nakahangop gid sa aton sang bugos kag wala katapusan. Bugos bangod tanan nga parte sang aton pagkatawo kag kabuhi, iya gid ginabaton. Wala sang katapusan, bangod bisan kapila pa kita ka beses mahulog sa sala, hindi gid makapoy ang Ginoo sa paghakos sa aton kag pagbaton liwat sa iya luyo. Gani magsalig kita sa aton Ginoo sa pagbaton sang iya dako nga kaluoy. Kay sino pa bala kita magdangop kung di sa aton Dios nga nakakilala sa aton kag nagahigugma sang walay tupong. Mga utod kagabyan, akon man ginakuha ang inay nga kahigayunan sa pagpasalamat sa inyo tanan, sa aton pagulupdanay diri sa kahanginan, sa pagtubo sa aton pagtuo, paglaom kag pagigugma nga napasad sa pulong sang Dios. Paagi sa aton pagpamati kag pagpamalandong sang pulong sang Dios sa matag adlaw. Madamo gid nga salamat sa sobra isa ka tuig naton nga pagulupdanay diri sa kahanginan. Kag ako nagapaalam sa inyo tanan sa pagkadto na naman sa akon masunod nga apostolic assignment. Sa sining katapusan nga semana nga pagulupdanay naton diri sa kahanginan, kabay nga ululupod gihapon kita sa aton tinutuyo nga mapadalom ang aton nga relasyon sa Ginoo. Sa masunod nga semana, kita pagaupdan ni Sister Mercy Rosano, ang amon kaupod nga madre diri sa Daughters of St. Paul. Sa tanan, mga hinigugma ko nga mga utod kagabyan, madamo gid nga salamat. And God bless us all. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan.
Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw
nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Mamang super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global 30 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4, Saga. May nga ka Pilipinas, maayong aga Western Visayas. Siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga panatuntunan drigid lamang sa Bombo Reports sa first edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo sa mga tagpanamatiin naton, Webes kita sa karunya daw ba nawa pet sa 6 kita sa bulan sang Hulyo, tuig 2023. July 6, it's the 57th founding anniversary of Bombo Radio Philippines. Happy birthday, Bombo Radio! Sige, sa mga nagpanguna natin yung mga balita nga ito niya tutukan sa subong iyang agadri sa aton nga panatuntunan. Assessment naton sa State of the City Address ni Mayor Albi Benitez. Ano reaksyon sa aton mga kauturan sa isa katoy nga pagpungko sang alkalde bilang City Mayor sang Bacolod kag Subong man. Si Governor Bong Lacson magapatigayon sa iya siring State of the Province Address after man niya makadeliver si PBBM or si President Bongbong Marcos sa iya siring State of the Nation Address. Samtang sa ato niya mga kabombo, ang suspension sang plebiscite gin-grant iya mga kabinan sang National Electrification Administration o NEA. 60 days ini sa aton iya nga mga kabombo. Kag sa mga tagpalamati naton, ma-update man kita sa PCG vessels, ginbungguan sang Chinese militia vessels. Kag subong man, balita nagikan sa ruwas sang pungsod ang withdrawal sang Israeli troops sa West Bank. So initanan ang aton iya nga tutukan kag diskusyonan. Sa subong iya nga drigid lamang sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Radio Bacolod. Okay? 57 na katuig ang the number 1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. 57 na katuig mga kabinan nga nagaserbisyo sa inyo. It's our 57th founding anniversary sa mga kabombo naton. Iniyati inaibalawaan nyo naman sa 57 iya katuig nga ti serbisyo publiko. Naging kaupod ninyo, grabe, ang Bombo Radio Philippines sa iring 57 na katuig sa aton iyang mga kabombo. So, 57th founding anniversary. The country's number 1 radio network and most trusted radio network in the country, So, sa aton yung mga kabombo, sa mga tagpalamati naton, as you all know, syempre, samtang nagalakat ang tiyempo, sang una, tinibaluan nyo, radyo kita, And then, as time go by, samtang nagalakat ang tiyempo, subong yati, digitalize na halos karabanan. So, kita, ang Bombo Radio Philippines, 31 fully digitalized AM and FM stations. 31 fully digitalized AM and FM stations nationwide. Ang Bombo Radio Philippines ginabugusan sang 31 ka fully digitalized nga AM kag FM stations. Ina para mas mapalabuot pagid naton sa inyo, mapasangkad pagid ang serbisyo nga ginadulong sa inyo. So that is why, again, happy birthday, Bombo Radio Philippines. Okay, sige. Sa mga kabombo naton, State of the City Address ni Mayor Albi Benitez kahapon.
So sa ato niya nga mga kauturan, kamustahon naton, ano abi ang inyo siniya nga reaksyon dugang dere. Isa ka tuig na ang alkalde nga nagapungko again bilang alkalde sang syudad iya sang Bacolod. No? So sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, ano ang inyo siniya nga mahambal dere. Especially sa mga utod nga ti every morning. Kasakoon, no? Sa mga merkado, sa mga utod nga mga vendors, mga kauturan taya nga ti ara diraho. Nagatinguha sa adlaw-adlaw nga tanan. No? So ano abi ang inyo siniiyang mahambal? Ano iyang inyo nga reaksyon? Ti kapon gani or yes ang hambal ni Mayor Albi. Ti nga ginapangita niyo si Mayor Albi, gambal ka mo nga din naman si Mayor Albi. Why naman driya sa syudad sa Bacolod? Ti nga hambal sang alkalde, ti diri nyo lang niya makitaan na nga ang ginahimo ko para sa inyo tanan kay ti ang balik sini sa aton ang investors ang mapatinad ang aton iyang ekonomiya. No? So, the best of Bacolod is yet to come. Amo ini ang hambal, no? Kabahin sa iya sini nga pag-deliver sa iya sini nga State of the City Address o Konsoka sa Bacolod City Government Center. Tiyaman niya, mayara sa increase sa revenues, business investments, kag improved services. No? Sa iya sa nga programa towards making Bacolod a super city. Ang handom sa alkalde nga mag-super city ang syudad sa Bacolod. Clean, efficient, and people-centered government. So amo ni kuno ang pagbag-o nga dapat dalon sa syudad sa Bacolod kag to transform Bacolod into a super city. Di matigayon ayan naton iniyang handom naton. So sa aton iyang mga kabombo, sa aton iyang mga kauturan chikero naton, ano abi ang reaksyon sa mga tagpalamati naton sining soka sa aton iyang alkalde or ang iya sining pagpangalagad sa sulod sa isa ka tuig. Makompormihan bala sa mga Bacolod nun? So, chikero naton sa aton niya nga mga kabombo sa pihak nga linya. Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Please go ahead. Sige. So, abe-abe sa mga utod nga nag-monitor man sa aton subong, no? Sa aton niya nga mga kabombo sa mga tagpalamati naton, pwede man kamo kapadala sa inyo sa nga mensahe. Sa luwas ni sa mga utod nga chikeron ta karon ang inyo sa nga reaksyon dira iya sa mga subong si Bombo Carla live sa Burgos Public Market. Dira abi sa mga naga-monitor sa aton sa ka mga panimalay, especially taga Bacolod, anong mahambal nyo sa isa ka tuig nga pagpangalagad sa aton niyang alkalde sa syudad sa Bacolod sa piyak nga linya. Sa liwat, Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, sa report, please go ahead. Yes, Bombo Ana, good morning. Live kita din subong no sa Burgos Public Market. Bombo Ana, subong na po nakita din no sa nagitan niya nagapulupangapi na Bombo Ana, no? Nakaplastar na inis sa inda sinitag sa talsat ka mga baligya diri sa area sa Burgos Public Market Bombo Ana. So ang muli nga no matapos ang State of the City Address ni Mayor Albi Benitez Bombo Ana. So isa dira na sa iya siningagin na pagbabomboan niya dapat naging superman tanan bomboan no para at least nga maging super city ang syudad sa Bacolod anti na mention no nga wala si Mayor no muna permi ang pamangkot bomboan no kay kung kaisa may ginalakpan niya si Mayor Albi Benitez bomboan no so isa diri sa iya sini nga mga rason bomboan ay tungod nga ini ang iya sini
lakat bombo para madri sa syudad sang Bacolod so ginpatag sini nga ang mga madala sini pauli ang nga mga investment mga servisya nga sabat sa mga pamangkot na wala si Mayor bombo so maningaton sini nga ibaluon kung kamusta man balano ang pag-check o kung ng nitawag abamuan sa ating silingan mga kauturan ang bilang isa ka pumuluyo sa syudad sa Bacolod ang nakita nila sa sulod sa isa ka tuig sa idalom ni Mayor Alpi Benitez Bomboan kagapon na pangunahan ang mga vendors sa Kapit Plaza nagpasalamat ini sila kay tungod nga nahatagan ini sila sa pwesto dito para magbaligya Bomboan nakasulod ini sila sa isa ka asosasyon sa serya sa Public Plaza para baligya Bomboan. So subong ato manining makatundi ato si iban diri ka mga kauturan kung ang Hambal Manila sa isa ka tuig nga pag serbisyo o kung pagserbisyo ni Mayor Alpi Benitez diri sa syudad sa Bacolod Bomboan. So isa diri at dapat diri isa sa mga nagapulupang diri Bomboan diri sa may area sa Burgos Public Market Bomboan. So damo na diri at nanay ay tabla si nanay di permin din naton ginabisitakan si nanay Bomboan diri sa may area sa Burgos Public Market. Ay nay, good morning. Sorry naman kami mga muspa naman kami diri sa imo. So naiti ang gagambo nagapatigayon sa State of the City address si Mayor Alpi Benitez. Ano man diri ang imo sini nga mahapal sa pagserbisyo sa isa ka tuig sa isa ka tuig. Sabi ko na niya sa servisyo yan. Nga man ay. Reklamo. Anong mga reklamo, Binay? Ngunit, ay Diyos. Panamdam mo rin. So, baliin ang mga ginapahalin na, ito mo na. Ano na? Kapalin na kung hindi ka bayad. Lalo nila, ginapagwa na yun. Pinakpa nila. So, kung hindi makabayad, ginapapahalin. Sa mga malakot man sa mga karakter ng motor man na uni. Kaya nagka-parting. Sandiin. Sandiin lang Andiyan. Hindi ka reklamo. So, ikaw yan ay mayari ka na diri ang pastokit. Ano niya? Kamulanay ko. Nakurinta niya sa konsulta niya. Di na po niya. Sige, kay ako niya Diyos. Kala 5. Di baligya ko. At sa maglasay ka. Okay lang niya nga magkapaspak. Hindi na po magdas ang panakupya kung magpulig ang lasay. Hindi na po yung magdas. Kaya puli ako mo. Hindi na ko yung pasaway. Magpulig nga puli. Alabas puli kayo. Lumakbo. Pangamuwi. Anak ko lang na. Ano pang isa kay Balak. Masakit daw. Si Nanay Bomboan, ati so sa iya, mayara iban nga ang mga vendors diri Bomboan. Iti makita to sa una mo magidiri ang vendors sa tingin na Bomboan sa kilid. So subong sila na ini sila na pakakas Bomboan. So si Nanay na nagaman nga siya. So alis na nandun na pakakas kit Bomboan. Hindi magbayad, ginapapahaling Bomboan. So si Ma'am dira na siya sa dira sa gwa sa market. Corner. Oo, ano iyakwan? Ano akon adlaw na duway na da siya. Why na kay ti agab ilang na di siya nagaplastar kay ti agapay ni siya karon dugay magapanghipot sa ini sa Bomboan after sang pagpangapi diri sa mga vendors man diri sa sulod mismo sa Burgos Public Market Bomboan. So ano mo ni ano kuno tong reklamo Bombo Carla? Ang mga Bomboan ang mga ginapapahalin bala nga mga vendors diri sa may kilid mismo sa mga market sa mga downtown sa Bomboan I think iban dira kung hindi ka bayad ginapapahalin Bomboan so ting iban wala sang insakto bala nga mga lugar so ila ini sila ginapapahalin Bomboan so doon na lang niya Bomboan tungod nga doon na nakasanayan o kung nasawa na bala nga amo na ila sini na ginapasukan sa baligya Bomboan. Abi ibanta ang mga kauturan ano man ang ilang mahambal Bombo Carla? Maganin so na think gid na ya so mo na ya kay Nanay Bomboan nga reaction regarding sa pag-serve ni Mayor Alpi Benitez for 1 year na think gid
Diri naman sa tabi. At tingnan di visitor. Hi sir, good morning. Si Ma'am Carla. Sino naging pangalan natin sir? Si Fernando Daniel. Fernando Daniel. Taga syudad sa Bacolod. Taga Granada. Barangay Granada. So sir, kamusta man sa imo sininga pag diri no sa pagservisyo ni Mayor Alvin Benitez? Kamusta man ang sininga pag pag check man o kung nang imo pananaw sa pagservisyo? Hindi sa katuloy. Okay naman. Okay naman po. Anong mga benefits na nakuha niyo sa iya sininga pagservisyo? Ano mo lang, wala pa man. Wala pa. Pero okay lang kasi mo iya sininga servisyo sa katuloy. Okay lang ma'am. So, di iya sining kahapon nga statement diri mangin superman tanan para mangin super city. Okay man na sa imo nga mag-add sa gitang syudad sa Bacolod. Okay lang po ma'am. Okay lang gid po ano. So, ano ka gid native pa gid sa Barangay Granada sir? Opo. Okay. So, Bamboan. Ano kani ubra ni Sir ya? Ano imo nga ubra diri sir? Sa kampo lang. Sa palidiri nag-ano lang kami nagdulong sa Pariguan. Anong gindulong? Okay po. So, gakuha lang kamo sa mga lobby, sir? Opo. Okay, so tiyan mo na Bamboan nag-deliver lang sila no sa lobby diri sa may Burgos sa public market Bamboan. Ti okay lang ko no, okay lang tinamian sa kay Mayor. Yes, okay lang daw no sa iya. So na sa iya Bamboan, okay lang gid Bamboan. Oo. Ti kun i-rate niya bis Mayor Albi kun siya yabi kundi 10 ang pinaka-highest. Ano nga numero para sa iya sa performance ni Mayor Albi sa isak tuig? So sa rate, sir, 1 to 10, ang pinakataas, pinaka-10, pila ang ma-rate mo? Ang 10 ang pinakataas, pila ang ma-rate mo? 8. Wow, 8. Mga 8 ang Bamboan. Oo. Anong pinakanamian niya nga gina-perform ni Mayor Albi nga nanamian sa kay Mayor Albi? Anong pinakanamian mo nga ging-perform diri ni Mayor Albi, sir? Awal ko pa dundo ma'am. Pero okay lang nga. Okay, sa kadubdo ka na Bamboan. Kita sa ligid ang sa may area sa Barangay Granada. Okay, mati ang ila siniya nga pamalakad. Bamboan, makita mo nato nga okay ilang area sa Barangay Granada. As I can usually, diri gidya sa metro, gidya sa Metro Bacolod, gid Bamboan ang madamo gid sa makita diri sa Bamboan. Mga tricycle drivers, kamusta man sila Bombo Carla? Ang gani Bamboan naton manini nga kamusta ko no. So certain again, si tatay naga-bildo sa iya sining tricycle na Bamboan. Diri na sila nag-park no. So tay, good morning. Good morning tay sa Bombo Carla. Sino kay ngalan mo tay? Okay. Si Tatay Nunoy. Ano ni mo sining nga biyahe tay? Gaulat ako sa ako po. Suki, balidiin ka mo ni gikan, sir? Sa rin po. Person town. So, dali-dali ka mo sa syudad sa Bacolod. Okay, tayo may makukusing mo, no? So, kamusta man ang pagservisyo ni Mayor Alvin Benitez sa isa katuig sa syudad sa Bacolod? Okay man Okay man? Oo. So, sa grade ni sir, 1 to 10. 10 ang pinakataas. Anong mambal mo? Pilang rate? Mga 8. So sa diri sa syudad sa Bacolod, ang nakita mo nga do ka na migin sa performance ni Mayor Alvin Benitez. Wala ko man ako yung nandiapon. Pero sa inyo diri may lagi kamo ya toda yet sir no? So kasada niyo toda. Okay. Tiyan mo na abang sa Fortune Town niya biyahe. Pero kahit may suki ino siya, dali lang siya nag-akulat sa Bamboan. Tiyan mo mangyapon ko, no? Kamo man lang Japon na Bamboan. 1 year pa man lang na Bamboan, no? Kaya bago pa man lang gid, no? Mo pag sa mga ordinansa nga gin na pampag-o diri sa syudad sa Bacolod, Bamboan. So, 1 year pa lang, tiyan mo pa lang na ila siniya nga mas value pa hindi pa gid nila gid makita ka pinta kung wala ka hindi ka gid diabla pero may gid sa may Metro Bacolod, Bamboan. So, tiyan mo na. Kanya-kanya man ang reaksyon ng ato niyang mga kauturan. 1 year, may duha pak tuig si Mayor Albi Bombo Carla? Yeah, so may duha pa ka tuig Bamboan. Tiyan mo man yung ginaulat ng iba, no? Kung ano pa gid ang mga
mahimo niya diri no sa syudad sa Bacolod, Bomboan. Teka, musta man dira sa Burgos Public Market? Masako-sako naman nga aga. Yes, sakto Bomboan no. Masako-sako na no subong aga. So diri sa Godwin di mo gid ma-feel Bomboan no nga masako, pero pag sulod mo mismo sa market at dito na no naginay sako mismo sulod dito sa Burgos sa public market Bomboan City. So far diri makita mo diri mga tricycle nga naga parking no, mga private cars nga naga parking diri sa kilid sa ako sa parkingan madiri no sa may Burgos sa public market Bomboan. So kung nato man sini nga dalanon, medyo malinong-linong pagid Bomboan no. So, wala gid sang may nagwa gid kadamo subong nga kaagahon Bomboan. Oo. Ato Balabombo Carla, since sir ito nga naka-yellow or naka-green Balabombo Carla, mga tricycle drivers na sila gyapon. Abi ano man ang ila sa nga mahambal bi. Kay ang iba naton yung mga kauturan actually yati iba niya do hindi man gid siya do ang ila sa nga observation no. Inabalamambal nga ati okay lang No, why man no? Pero may ara gid yung mga critical bla or ina ba lang makapabot siya gid sa ila sining mga reaction bla Bombo Carla? Ako gani ako mo sorry si Sir Artrita. So, Sir, good morning. Si Bombo Carla, sino ngalan mo, Sir? Ano, Sir? Junjun. Si tatay, si Sir Junjun. So, nadaringin mo sa inyo battery sa Burgos, Sir? Yung bagal na kami ay. Nagpakata mo ay. So, taga-ding ka mo, Sir? Sa recreation, sa Boulevard. Sa may Boulevard. So, Sir, sa servisyo diri no, ni Mayor Albi Benitez sa isa ka tuig. Ano mambal mo man? Okay man. Ang mambal na. Oo, okay yung servisyo niya. Anong mambal mo sa servisyo niya? Sa isa ka tuig. Ano may ma-comment ka? Okay man. Ano ba yung ma-comment mo, Sir? Ano dapat? Buhay lang. So, ano ito yung mayo nga nahatag man ni Mayor dito sa inyo sining nga barangay? Buhay ka man. So, may mga housing naman yung offer dito sa inyo, Sir? Aray. May nag-grab na kamo, Sir? May araman wala. May araman yung iway na sugot. Pero kamo? Okay. Hindi ninyo nga relocation time? Hindi na kami butangin. Pero wala pa. Wala pa tayo may naman. Okay, pero may offer na sa inyo. Pero okay kita mo. Matagan ka mo sa... Okay. Okay man. Iway may moda. Pila na sila katuig nga stay sa ila lugar, how? Bomboan? Pila na sila katuig nga stay sa ila lugar? Pila na kamo to sila nag-stay sa may Boulevard? Lugar na yan. Yung parang wife ng stay, marang kami da. Delikada na? Okay, delikada naman na Bomboan, no? Nga nag-start siya sa Boulevard na Bomboan. Kung may tag, no? Area. O kung na mabalayan nila Bomboan, okay man. And then meron man iba niya hindi pagsigot Bomboan. Okay. Okay ka pa bata? Ara ka na sabi ko na bata Bomboan. Ara na to siya sa... Ara na nila nga mga ginikanan. Oo, ara ng ila. Sini nga mga ginikanan. No? So, dito na sila nagdalalag ko Bomboan. Amo gani man. So, pero tinsindihan man na nila. Kay basta hindi man gid gani imuduta. Bombo Carla, kundi mahal sa baluta kagid. Amo gid. Sakto gid Bomboan. No? Dito na kay Sir Junjuti. Okay lang man. Bomboan, no? At iwan naman sa mahimo, no? Nga mo na ang plasada Bomboan. Okay, sige. So, damo man na naghambal nga Bombo Carla man. Ano man yung hambalon sang Super City ni Mayor Albi Benitez? Kaya tiyabo ning ambahan dom sang alkalde mo nga mag Super City kita, Bombo Carla? Magani Bomboan, no? Nga mangin Super City. So, dapat nga mangin Superman Bomboan, no? Ang tanan, no? Kaya isa diri sa iya sini nga na-mention, no? Nga dapat mangin amo na ang syudad sa Bacolod, Bomboan. Kung matingad sa niya mag-tingad ang syudad sa Bacolod, Bomboan. So, kagapo, no? Amo na ang iya sini nga mention na kung wala diri sa mayor, may amo na, no? May mga investment din siya nga dala pauli. So, amo na ang iya sini nga sabato sa pamangkot sa mga pumuluyo nga wala si Mayor Bomboan. Di mo na nga panindugan sa alkalde, no, nga hindi kinahanglan nga mangin maging Superman agad kita nga mangin Super City. Masara nga man ini nga mangin ordinaryo nga pumuluyo apang ini magakinahanglan sa unity of purpose
kag unity of action Bomboan. Di ako na no ang sino kay Mayor Albis Benitez Bomboan. Di okay naman nga mangin sa safety malapit sa syudad Bomboan. Di at least sa pabugal tama no. Pero dapat mayroon gid sang unity of purpose kag unity of action Bomboan. Okay, sige. Do ka namin man tiyempo subong yang aga, no, Bombo Carla? Yes, Bomboan, no? So, ato sinisubong nga tiyempo dari diway kita sa may mabatsagan nga pag ulan-ulan Bomboan. Okay, gid ang ato sininga tiyempo subong kaagahon Bomboan. Okay, sige. Bombo Carla, salamat gid. Bomboan, gikan diri sa Burgos Public Market, inisipong bukar na may defense para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balita gintilong sa aton subong yang agadri sa aton nga panatuntunan at reaksyon man sa aton yung mga kabombo sa bag-o lang gid or kahapon kagabi no natapos nga State of the City address ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Isa ka tuig nga pagserbisyo na sa mga Bacolod nun. Isa ka tuig na iniiya mga kabinan nga nagapangalagad siya bilang alkalde sang syudad sa Bacolod. That is why ginapamangkot ko kamo, no? Ano man ang inyo sining mga reaksyon magluwas sa mga utod naton nga yung mga kanya-kanya man subong yung mga reaksyon iba no okay lang, no? Iba niya tiyang hambal may mga reklamo, no? Ang hambal iya sang alkalde gin-emphasize niya man to gani kahapon sa iya sining State of the City address nga abing wala siya. Nga tigila pangita nyo si Mayor Albi kay ti debla may mga out of the country trips iyang alkalde no tiyambal niya para manigyapon sa kaayuhan sa mga Bacolod nun no kay ining mga investors at magkalaladto driya sa aton sa may syudad iya sa Bacolod mag-invest sa aton kaya ang target naton i-transform ta ang Bacolod City into a super city magambal kita into a super city. Ambal sang alkalde, clean, matinlo, efficient, and people-centered government is what is needed to transform Bacolod into a super city. That's why ganitong mga badyaw, why gid may mahimo, ipahalin gidriya sa aton, kay while we understand man na sa ila, kay kapigado man, anhon mo na kay gusto man tinuan sang syudad, ang syudad mo, no? Ang batuan isang alkalde nga galibog lang ko nung iyas niya paminsaron sa speech niya bala. Di bala ang Singapore known as the cleanest, one of the cleanest, no? Nga lugar sa aton sa bugos nga kalibutan. Dito ya hindi ka pwede kahaboy basura. Tinlo, dito ya hindi ka pwede kundi indiin ka lang mga sigarilyo mo da or even pasensya sa nagpamaon ay magpanupla ka lang bala, hindi na pwede. So meaning, ga-abide ang tanan kay grabe sila at mapinaltihan ka dai. Tiyambal niya, ko nakita nga mga Filipinos magkadto tato or mga Bacolod nun abilay, for example. Di ba ga-abide kita? Pero kung diriya sa aton, nga hindi ta na iya mga patuman, may mga tao man gid if not all, no? Pero may ara gid mawaslik sa wala, mawaslik sa tuo iya sa mga basura. Ambal pa sa alkalde, hambal niya, zero toleransya sa corruption, abuse, kag neglect of duty. No? Ang ining old system nga mayara sang ghost employees, ghost beneficiaries, ghost projects has been put to a stop. Why na tanan? Sa iya kulong administrasyon, the city government's bidding process is transparent and competitive and has resulted in savings of 43 million. May 43 milyones nga savings subong ang syudad. Di ba lang syudad man nag-launch sining QR code system? Kung sa rin ang mga residente sa Bacolod can send their complaints so they can be acted on. Meaning, maaksyonan. So, pareho na. QR code nga isugid kay mayor sa mga basura, illegal dumping, problema sa basura, isugid kay mayor, problema sa kuryente, problema sa tubig, di ba, tapos QR code.
since September sang launch in ang QR code. Since September of 2022, nakabaton ang syudad sa Bacolod sang 1,980 ka mga complaints, 1,130 of which were para sa tikwan gidya kalabanan gid, garbage gidya, basura gidya. No, tiambal man niya sa alkalde, 98% mga kuno dira tina-address man. So, amo na ang kabahin sa mga gin-launch niya. Timiyara man, ambal niya ginpermahan niya nini ang City Ordinance 1042 ngayon nag-establish sang Be the Change Program. Be the Change Program. No. So, pinagi sa ring Be the Change Program, gusto niya ma-instill ang discipline kag ma-promote ang volunteerism. Gusto niya mga Bacolodnons to be good citizens and agents of development. Kay ang role model niya gani, pareho iya sa Singapore. Di ma-achieve talayan sa mga taga-Bacolod. No? Tani, no? Kay ti talawabla. Na-notice nato ng discussion gani naton sang tinalikdan bla. Right? Like for example, ang pinaka-recent nga activity ang Bacolod Charter Day celebration June 18. Sus pagkaagaya ang mga basura matsyag muga pinute ang mga street cleaners alas 2 alas 3 plan sa kaon bira-bira na panilihig. So kita mo nagapuluti ang basura. Kunway tani, ang mga simple lang na mga bagay pero dako ang impact sa community. Kaya kung gusto ito magpareho sa Singapore, kung hindi kita tani irresponsible sa dumping sang garbage, simple na nga plastic, gakaon ka, di ba, karon ice candy or nagkakaon ka kung cotton candy or may mga putos na dira, dulce. Kung waslik mo sa wala, waslik mo sa to, samtang may mga programa, wag ka gali kabalo, inang mga ginpang waslik kung pagkaagaso sa mga street cleaners, ayawan. So, tani, hindi na naya pagbaka-bakahan, no? Nga, or right after the program, mamudjot ka mo dra iya sa basura, kanami tani, no? Nga, inablang matipon tato niya basura, umiara sina mo, no? At every after program, tipunon tabing basura. Kaya mo ng problem naton. Diriya sa syudad sa Bacolod, tapos iban pag magpinuti na gani kag, let's say, for example, hindi masiligan, sus ibasol na dayon sa city government. Na, mo na, ang syudad. Pero sa tuod lang bla. No? Sa tuod lang bala ko kita man ang responsable no sa mga tikang ma-aksyon bala naton dira. Ang importante improve the economy and peace ang Bacolod para ang ayan man sa mga super city bomboan tiamoget tinlo nga syudad sa Bacolod. Mga reaction sa mga kabombo naton ho. No? Okay. Wow nami ang plan ni Mayor Albi pero mas nami if makalabot gid sa pumuluyo sa Bacolod nun ang matahom mga programs ni Mayor. Disiplinado and less crime, more investment. Tiya mo gid, certified. Mga reaksyon ni sa ato niya mga kauturan kay sa mga kabombo naton. Business friendly. Ambal sang alkalde, ang city government na accelerate man sa digitalization para mapadasig ang pag-release sang business kag building permits. Ang OBO, amo ning pinakauna nga nag-adopt sang integrated business permits and licensing system. So, ang amuna that is perhaps why ang collection sang OBO nag-increase man to 48.27 million from July 2021 to June of 2022 to 55.76 million from July 2022 to June of 2023. Amuna ang mga kwana, ang mga nakolekta bala
ang city government gin-emphasize man to sa alkalde nga naka-establish ang online tracking system of documents nga naka-assign sa QR codes, no? So, ang city treasurer is also promoting sang cashless payments. May mga amuna sila. Ang Bacolod City Government nag-process ng 4.4 billion loan sa Development Bank of the Philippines agud i-finance ining golden age of infrastructure in Bacolod City kag pump prime the local economy. Meaning, gina-include dira ang construction, improvement o kon rehabilitation sa mga dalanon. Kagigin point out diri sa alkalde ining old airport access road nga magabukas, lapit na nga magabukas, no? So, ang improvement sang public markets nga magasugod sa Burgos Market, may mga super health centers. Di ba si Senator Bongo, may amo ni si Bong, no? Sa nationwide, di ba? Super health centers. Recycling center, solar power generation facility, kag construction sang government buildings. Nan. May mga yara dira ang public-private partnership. May proposal subong nga mga 4.5 billion para sa rehabilitation man sang Manukan Country. So, di dapat lang Manukan Country kinahanglan ta man gid na i-improve, no, in fairness dira kay ti kuana naton mo isa man sang ginapadulungan mga balkab lang magkadto ka syudad sa Bacolod, ti makadto ka makaon ka inasal nga manok ti Manukan Country dayon so nami man kun plastado kag tinlo man gid. So green development ginhatagan man na emphasis ang alkalde. So peace and order syempre that's number 1 man. So tigin dayaw man gani sang alkalde si Police Colonel Noel Alinio kay in fairness man isang sining BCPO director, City Police Director na hindi na siya sa acting capacity. Grabe sa iya sining pagbaka-baka man in fairness kundi susporting pasipala man sa iya to sa probinsya sang Iloilo sa nagalinto siya kay duway gid siya ang performance ito duway gid pag-abot kay diri sa Bacolod sus nang harog nga nang harog. Debla accomplishment niya in fairness atong pagdakop do sa mga battery ito nga iya to sa mga cell size nga 15.1 million na-capture niya man gani ang ang gin-coordinate sa province of Iloilo nga suspetsado and aktibo man gid in fairness sa iya. Pero dapat lang hindi lang man magdulog dira ang pag-aktibo niya kay full-fledged na siya nga BCPO director. Diba? So nanubo man ang crime incident, no? So in fairness, so ang command center mayara ni sang nga i-put up, no? May 400 CCTV cameras and enabled by artificial intelligence. So, mayo gid in fairness, importante gid kayong CCTV cameras. No, sa tanan sa mga krimen, sa mga pailayo lang mga disgrasyable mo pwede nga magluntad. Sa tanan, importante kayong mga CCTV cameras. Ang traffic management isa pa gid ni. Mayara sang new traffic management schemes. So, amo lang gini ang aton. Iti syempre, given na, basta highly urbanized city, makauturan tamawiit gini sa trapiko. Pero nga aton lang dire pahagan-hagan, no? Pero mentras yung mga road construction ko kinsa ate, hindi taman gid na yung mapaiway. Iti kinanglan taman gid yung road construction mo. Mas na ma-manage lang maayong traffic, muna yung pinaka-importante tanan, no? So, and ang housing, ang health, programs, no? Siyempre, mayroon kita siling soon ang Bacolod City General Hospital para ma-decongest maning ang
regional hospital sa pagkadamo dira sang hindi mo na mabasol mga pumuluyo kung may kinadto dira kay ti. Syempre bala kamahal nga dan sa mga pribado nga mga hospital. No, may mga super health centers namin ini sa mga kabaranggayan kay ang super health centers, di ba gina-implement man ganin nationwide. So, mas upgraded na siya nga version sa health center. No, may mga facilities na dira. So kung hindi man gid jabla kinanglan dalon kay sa hospital, at least may ara sang maga-take care sa imo nga super health center. That is very very important. Sa edukasyon, sa employment, in fairness, subong sa Public Employment Service Office, so 15 ka mga job fair ang nakonduct since July. Mayara na sang a total of 57,300 jobs were open. No, so sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga kauturan. So in fairness, aktibo man dira. Turismo, ang tourism. No? So, ang investor confidence, very important. Di pa mapanubo tang krimen, tinlo aton syudad. So, mga investors, manggidya, mga kamin, manggid na. Amo na ang pinaka-importante sa tanan sa aton iyang mga kauturan. No? So, ang unity. The key to our success is unity in purpose and action. Amo na yung pagpahayag sa ato niyang alkalde, we do not need supermen to become a super city. Ordinary people coming together can achieve extraordinary things. Okay. So, amo na. So, sa ato niyang mga kauturan, kag sa ato niyang mga kabombo, so amo na ang State of the City address sa ato niyang alkalde sa syudad sa Bacolod, dira nag-focus. Sa ato niyang mga kauturan, ibanti, gambalti, okay man na, no? May duwa pa katuig ang alkalde. Kulang kita sa disiplina, basura ta, sulod sa aton bulsa, dalon pa uli. Correct, Sir Ronnie. Amo nang pinaka-key. Kay simple na nga bagay ang balasang alkalde, ti gusto taman tani mapareho sa Singapore. Galing kay nga, kung nato sa Singapore, do ka disiplinado man sa aton, pero kung nari kita sa Pilipinas, ay ti, wala mo, dumawaslik ka na lang sa wala, kawaslik sa to sa imos na yung basura, pagkaagad o, basulo no pa dayo ng syudad, kung damo ka pinuti ng basura. Ay, nano. No? So, ano pa? Bomboan, okay na mga CCTV. I hope wala brownout kay mas useless ang CCTV unless may UPS solar CCTV. Amugid, no? Amo na gani, no? Nga tiko niyang plebisito nami man na nga gin-suspend para ma-check itong master list bala listahan sa mga kun ara pa na sila mga butante pa na sila gapon kay para konti kun let's say for example pila subong mga lapit sa 200,000 ang mga member consumers ang makaboto. So let's say mga 175,000. So tunga sina plus 1. Pero tiba si may mga ato patuno kalista yung mga patay na naisip na, no? Naisip pa. So mayo man na ma-review kaysa tuod-tuod lang. Bomboan electric power nga hindi patay siga to attract investment. That's true. No, to attract investment. Di ta kinanglan abaw ang patay siga ang brownout. Amugi na hindi magwanta. So that is why very very important sa mga kauturan naton. Well, syempre, gina-acknowledge naman na yung Central Negros Electric Cooperative karing tido kasurumpaan na gid. Di ba? Kung ikaw yung investor, number 1, tanawin mo na tubig, kuryente. So, that is why, sa ato niya nga mga kabombo, very, very important, nga ang power supply naton, way ba patay siga? So, ma'am, di mo na mabasol mga kauturan, tako nagareklamo sila, nga nagapabor sila sa joint venture, ho? Good morning, Bomboan. Free Wi-Fi sa tanan, especially sa public area and schools. Correct? Nami man na? Sir Arnel? No? So, ti ka ba pa ma-achieve tani tanan kay kung super city ka, free Wi-Fi na mo. May Wi-Fi, internet connection ka. Amo na. Paudriya sa Pilipinas. Galing doon ang kagunto ka man. Doon na lang ba? Tamaan man kahinay. Ang mga telcos, ang mga provider ni. Ang mga internet nag-provide ni sa mga internet connections naton.
No, amo man na. So anyway, tanawon tani may duha pa ka tuig ang alkalde sa siyudad sa Bacolod sa iya sini nga pagpangalakad. So let's watch and see ang kabay pa ma-achieve niya ning handom nga kagti maugyunan kung maugyunan naton tanan nga mangin super city ang siyudad sa Bacolod. Anyway, mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan dugang pangatupiko aton diskusyonan may priso bala nga napatay sa sulod ya sang presuhan. Dito iya sa may Banwa sang Kanduni. Kag, chikeron ta pinaka-latest update bala sa naghimulos to sang 5 katuig nga bata or anong katuig nga bata adriya sa may syudad sa Bacolod, nagkit-kit rehas ti siya man gidto. Sa ato na nga pagpanumbalik. Standby! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma ang sa ato niya nga pala tuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Balikan nato na ang patrol sa dugang pa mga balita madulong sa aton subong yang agadri sa aton niya nga pagpangalakad, no? Sa aton nga mga kabombo, 20 minutos na nakaligad sa oras nga 5 saga. Sa mga kauturan naton sa karon nga dapat aga pa ni magbalataho, aga pa magbudugtaw. Bugtaw na bangon na ha. 20 minutos na nakaligad sa oras nga 5 saga. Base mawili kita sang tulog or balabarikutot. So kay Manti subong ho, may klase, may trabaho, may opisina. May estudyante may klase gyapon. It's July, na kita subong July 6 na. Iban sa mga public schools,
mga klase pa, pero patapos naman. Ito natapos ng 4th grading exam, no? Nga periodic exam nyo, para makapahuway-huway man ang mga estudyante, no? Kag maka-recharge naman, kay look forward na ni sa bakasyon. Galing hindi na niya summer vacation, subong kay July na. Pero sige lang, matamat, maka-adjust kita, kag magbalik kita sa normal. Kailain man gitong sang tanilikdan, balaya nga March gatapos ng klase, so April, May, pagka June balik iya klase. Tiyanhon muna kay nag-pandemic, so nag-adjust kita sang aton iya nga sitwasyon. Pero sige lang, makabawi-bawi kita. Importante makapahuway ka mo like July, August, September naman balik ini klase, no? Sa aton iya nga mga estudyante. Balikan naton si Bombo Carla sa dugang panga-report kay Miara to preso. Napatay siya sa sulod sang presuhan. No, balay-balon tabi ang update sini kag bal ko na gani atong nang rape bala sa 5 tuig nga bata nga ti way huya, way kalag ay nano. Diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, mga dugang pa nga mga reports madulong sa aton subong yang aga ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bomboan, gimbawian sa kabuhi ang isa ka persona samtang yara sa idalon sang police custody sa Banwa sa Candoni, Bomboan. So ang biktima amo ang gikilala kay Rosmar Herrera. Rosmar Herrera, 51 anyos, ang ginali na lamang nga suka sang dugo, Bomboan, samtang yara sa sulod sang prisuhan. Kag ini siya na lipungan, Bomboan. So giningagaw naman ini siya dala sa Candoni Rural Health Unit. Pang ini ang gimbawian sa kabuhi. Informasyon natin kay Police Major Ruel Kulanag, Bomboan. So ini siya nag-suprar no, sa severe tuberculosis, Bomboan. Kagini si Herrera, isa ka tricycle driver. Kagini ang napreso bangod sa kaso nga pagpangsimulos, Bomboan. So sa ila sining kabulig sa balay, Bomboan, no, nga kung tani kung wala ini siya napatay, no, mag-areglohan na ini sila kung tani buwas nga adlaw, Bomboan. Galing kay napasakan man sa iya, no, ang kaso apang ini ang nauna, no, nga nadulaan ini siya sa kabuhi, Bomboan. So Bomboan, pamatian dala nato na pahayag gikan kay Police Major Ruel Kulanag. Previously kay na-diagnose sa TV. Ano ni gani Major ang iyang kaso? Kinalapit sa na siya Major na ano na Sunday, Sunday sa namon na surrender sa police station. siya mismo Major ang nagsungka. Ang asawa sila. Ang iyang victim is ang ilagid man kabulig Major, no, do kumbaga ilang timbang. Sa una. Pero sa sano yan nahimo ang crime? Mga past 5 months ko. Dason pag sungka yada Major ginhunong siya, no, wala pa to galain ang iya pamatsyag that time. Actually sa iya appearance siya may aray siya yung nabatsyag. Nagabatsyag siyang severe tuberculosis. Mga what time to natabo Major nga nagsuka sa dugo? Pagka-batkyag ito gindala sa dahil. Mga what time siya ganina nadulaan gid sang kabuhi? Kaya mga alas 2, pasado alas 2. Manog aregluhan ay nagid man sila kung tani Major, no, sang victim. May aregluhan ay tani nga matabo kung may siya napatay. Sa karon Major diin ang iyang bangkay. Sa iya pamilya. Bomboan, so man no, ara na ini sa ila sininga pamilya, no, ang bangkay ni sang 51 anyos, Bomboan, kay ini siya ano naman ini siya, Bomboan na natasar naman ini sa iya sininga pamilya, Bomboan. Tikwan, natural death na Bombo Carla, no? Pila na to ganing edad? 51 years old, Bomboan. Pila 51? Yes, Bomboan. Oo. So, although hindi pa man gid gani tigulang, no? Pero kung ano man, okay man na sila sa prisuhan, no, conducive man. So, tiyan mo niya nga, Bomboan, may ginabatsyag naman ini siya, no? Ang sa mga police station, Bomboan, ang ila sininga status nila sininga putukan, Bomboan, medyo lupay naman lang ini sila, no? Kasi ano naman ini sila, kumbaga ginadala naman ini iba, no, sa BJMP, Bomboan, unlike before, no, sa pandemic, Bomboan, nga nagaginutok ini sila, I think hindi dali-dali mabutang sa BJMP. So far, susubong kong checkero natin ang mga presuhan, Bomboan, sa kada station based, no, medyo ano na sila, ng lupay na lang ini sila yung Bomboan. So Bomboan, nadiri kita bala, no, ang update, no, sa
kini nga minor de edad nga ginisdan amo mo anti ang suspetsado sa gyapon nga panginwala gigan mo ang nga natabo Gapanindugan gid siya. Nga wala gid siya kuno. Nagapanindugan gid siya nga wala siya may hinimuan dito sa minor de edad bomboan kag tiari din siya subong no sa kasudiya sa Police Station 1 ang pinapasakala ini siya sa nga kaso bomboan dito naman kay Police Major Elmer Bonilla nga tubangon niya sa korte ang ini nga akusasyon bomboan kay positively bomboan na identify ini siya sa nga biktima bomboan kay ang biktima idalo man sa examination no kag dito man may nakita nga mayara sa laceration bomboan. Oo, bali anong ang dugang nga background liwat Bombo Carla sining suspect. May asawa ni siya wala? Mayara bomboan kay sa impormasyon naton nga dugang no nga nakuha di sa suspetsado gikan ini siya sa Manila bomboan nagpauli ini siya sa iya sining nga tiya diri sa area sa Barangay Banago pero nagalin ini siya sa area sa Barangay Banago kay diri nag-star mismo sa Maya plaza bomboan diri na ini siya nagdugay sa public plaza kay diri naman siya nakapangasawa bomboan so wala lang siya galing niya sa bata bomboan kay ini siya isa ka barker no sa area sa Malukan country kay oo. And then slash caregiver no kahit isa sa iya mera siya kuno sang ginabantayan duwa sa asawa niya mera isa sa ginabantayan nga tigulang lalaki bomboan so santang ginabantayan nila mera isla yang libre nga balay kag libre magpagkaon bomboan. Ti ano man tong gadgad to ang bata baligin tudlo gid siya sang bata. Yes, bomboan naman ang informasyon naton nga nakuha sa aton sini nga mga kapulisan bomboan. Ang pila gid edad sang bata? 5 to 6 years old bomboan. 6 or 5 years old? Yes, bomboan. Wala din na specific 5 or 6 years old bomboan. Okay. So, paano niya ginhimo? Kung ano bala sa aton sa bahin, bala sa version niya Bombo Carla, sang, let's say for example, sa pamilya, kay kundi waaya ang ginikanan sang bata mo, adlaw niya man ginhimo sa bata? Amo na ang impormasyon nato nga nakuha bomboan dito isang gabi. So dito na yan na ibaluan sa nga ginikanan sa bata. Ang nga natabo nga pagtumulos sa bomboan no. Kay tungod nga ginasibinan ang bata, dito na naghibi no kay tungod yung minabatsagan na sakit bomboan. Neighbor ni sila Bombo Carla? Bali sunod sa iya bomboan, alay sinisang sa bata is malayo gamay sa ila bomboan mga 5 ka balay no kasi ako nga rin isa sa area no nga dikit-dikit ang balay no ako lang kundi malapit lang gid bomboan. Lapitanay man gyapon no. So kay let's say for example kung adlaw ni siya ginhimo, grabe man ang iya sining abilidad. Paano niya to na-tame ang bata kag ginsulod niya ang bata sa panimalay nila? Kay naibaluan niya Bombo Carla nga ang bata ang bata wala dira ang iya ginikanan kay lola lang ang upod. Amo na bomboan no mga informasyon naton. Kay nako sa ato sa kapulisan so wala gyud mangigid bomboan no kay ini nga mga information naton nagikan sa ato nga mga kapulisan. Okay. So ara na natin pangabot sa pangatubangon niya ang kaso sakto gina bomboan no manang sinokay Police Major Elmer Bonilla nga tubangon niya na lang niya sa korte bomboan dito niya i-defend niya sini nga kaugalingon bomboan. Okay. Yeah, so bomboan dugang pala no ang sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. So tiya man ni adlaw na no kagati medyo laka-laka gyapon no ang mga nagapakagtupakari nga mga salakyan bomboan. So okay ang aton sini nga tiempo subungada bomboan. Ang tunda mo naman gabiyahe or laka pagid? Laka bomboan do na naman kita nga do kalaka-laka sa mga akon malaka-laka no ang mga nagabiyahe subong akala siguro sa mayor nga dalan area sa Lacson no amo ang gapakalto pakarigid ang mga salakyan bomboan. May klase gyapon debla? Ang iban bomboan ang iban diri closing na bomboan. Namin ko matamat na ini sila yung papirma sa mga klingan sa mga kabataan bomboan. Oo, kay ti man nagtapos nagiman kay tapos nagiman ang 4th grading nga periodical exam mo.
Yes, sa kagatibay next week, abamuan ang mga public schools, so mga ano na inis na, mapatigay na inis na sa mga recognition, graduations, abamuan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Carla. Bambuan naman ng report, sige kan sa patrol, ini si Bombo Carla Media Consul para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang nga balita gidulong sa aton subong yang aga. Diri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay, yari naman ang aton iya nga mga sister stations, no? Ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga pagpatigayon sang region-wide tie-up subong yang aga. Ang aton iya nga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo. Subong natin mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Supposedly, sa mga kabombo naton, sa July 8 and 9, may patigayon nun, pa nga plebisito, kay dibla sa pinakauli ito, nagligad sa talikdan nga desisyon sang korte, at ginlift man ganitong plebiscite pero nagambalan sa NECO nga i-ano na lang isuspend na lang gid ang plebisito sang supposedly bla July 1 and 2. Ti dapat sa Saturday, Sunday may patigayunon man iya mga kabiran ang plebisito, pero kahapon sa pinaka-latest, pinakaulihing mando sang NEA kay gin-grant sang NEA ang panawagan ni Mayor Albi Benitez upod ang lima kaiban pa nga mga mayors nga nasakupan ni sang Seneco, meaning mga alkalde sang Talisay, Silay, Bago, Murcia, Salvador Benedicto kag Bacolod. Anom ni amo ni ang nabugusan iabi sang Central Negros Electric Cooperative mga member consumers ni kitatanan sang Seneco. So, nag-joint statement sila, kag nag-joint sila sang appeal sa NEA nga kung pwede, suspend na lang yung plebisito, hatagan taligwa, kay sa information nila, madamo gali sa listahan, nga wala na, meaning iban patay na, pero nalekip sa lista nga sa master list. So, cleansing anay. Amo ni ang himuon. So, karon ginambal sang NEA, okay, I'm giving you 60 days sa suspension sang plebisito. After that, i-resume ima plebiscite. No? Sa aton dati, okay man na, para ma-cleansing to, may balawan gid kung sino yara sa listahan, kung sino gid dapat ang magbutar, kag kung pila tanan ang numero sang mga member consumer sa Central Negros Electric Cooperative. Iyari natin mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome, good morning! Mayong aga sa liwat, Bomboan! Mayong aga gid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang balko na gani, Bombo Lindsay, ginadiskusyonan na mundere ang pag-grant bala sang National Electrification Administration o kung NEA sang ginhingyo ni Mayor Albi Benitez nga suspension sang plebisito nga ginpatigayon baladriya sa amon, pero na suspend, and then tiyambal sa alkalde suspend na lang na diretso anay ti hingyoon mo gid ng NEA, kaya ang NEA ang nag-approve sina. So si Mayor Albi upod ang libma kaiban pa nga mga mayors sang probinsya sa Negros Occidental nga muning nasakupan sang Central Negros Electric Cooperative nga mga member consumers tinagsulat to sa NEA. So kahapon gin-grant sang NEA, nagambalang NEA nga ti okay, may 60 days nga suspension sa plebisito. Ti ang purpose para nga maka-cleansing sa master list, basi kay ti naidalapan nga daan niya sa isip ang mga mayara pagali nga mga patay na ti yara sa gyapon sa listahan sa mga member consumers. Kay man ti ang ano ni siya Bombo Lindsay mo, Bombo Radio Western Visayas, in order nga magdaog ang plebisito kag mapabor para sa joint venture agreement sa tunga sang Seneco kag sang Prime Electric Holdings Incorporated o kon more power dira sa inyo, dapat 1/2+1. So kung around 195,000 ang mga member consumers nga eligible mag-vote, tunga sina +1 amo na madaog para makuha nila nga numero para magdaog ang joint venture agreement, no? Ang JVA para sa Seneco kag ang Prime Electric Holdings
Incorporated. Samtang speaking sa kay Mayor Albi kahapon, nagpatigayo ng alkalde sa iya siring State of the City Address. Ang pinaka-main goal gidya sa alkalde sa syudad sa Bacolod nga mahimo ang syudad nga super city. Ti agod ma-achieve ina, ti kinanglan ng kooperasyon sa mga pumuluyo, kinanglan tinlo, ti syempre yung peace and order mo ang investors nga magka-come in diri sa amon. That is why hambal niya, ti ginapangita nyo ang inyo sa ni alkalde, mangkot ka mo kundiin si Albi, ti naga-out of the country ni siya, so sa iya Bombolinsi, para nga damo man investors pagid nga maga-invest, para ma-achieve kag ma-achieve sa Bacolod ang iya sa nga handom nga mangin super city. Ti ang hambal naman ni Governor Bong Lacson, siya ang iya nga State of the Province Address, after na lang nga makadeliver man si President Bongbong Marcos ang iya sini nga State of the Nation Address. Pero Bombolinsi, by the way, na full-fledged na gid si Colonel Alinio, nga Noel Alinio bilang BCPO Director, doon natuman na gid ang iyas ni nga handom ti sa State of the City Address si Mayor Albi, gindayaw niya man to gani, kaya at least ang crime rate din sa Bacolod nagdubo-nubo, damo man achievement, nga magsigi-sigi lang ni ang iyas ning man nga maayo nga performance diri sa syudad sa Bacolod bilang full-fledged na nga BCPO Director. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan, update anay no kay subong ang ika-4 nga adlaw sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o kon CBCP nga nagakatabo diri sa Banwasang Kalibo kag probinsya sa Aklan. May mga nakalinyada nga mga aktibidad in line sa ining ika-126 Plenary Assembly and retreat sang CBCP. Ti subong adlaw may igapatigayon nga misa sa may bahin sa kamon nga Kalibo Cathedral kung sa diin ang obispo dira sa nga nagkaindain nga mga probinsya amo ang mga nagapanguna sa amo nga mga nakalinyada nga mga santos nga misa. Kag buwasang aga may igapatigayon man nga misa pasado las 7 sang agahon kung sa diin ang magapanguna sa nga nasambitan nga misa amo man ang mismo nga apostolic nuncio. Samtang adlaw man sang Sabado may araman sa igapatigayon nga misa kung sa diin ang magapanguna man amo si Cardinal Advincula. Kag ti gina-invite diri sang amon nga Diocese of Kalibo, particular sang tagdumalahan man sang Kalibo St. John the Baptist Cathedral nga ang mga klanon take nilang ining opportunity kay historical kag kung kisama lang ini nga matabo diri sa amon nga probinsya kag gina-invite gid sila nga mag-attender kag magtambong sang ini nga mga santos nga misa. Kag bangod man sa ginalauman nga ti basi pagadagsaon ini sang mga sumulimba man kag mga magakadto sa may bahin sa amon nga St. John the Baptist Cathedral ti maga-put up sang sound system sa gwa sang amon nga Kalibo Cathedral para at least preparation man kung in case man gid man nga pagadagsaon sang mga ini nga mga tumuluo nga tambong sa Santos nga misa sa adlaw sang Domingo ina. Kung sa diin may aragid sila nga chance nga malantaw kag ma-meet in person ang mga bishops all over the Philippines. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti kagapon ang amo na diri nga mga kabanwahunan nga may aras ang kaso sang African swine fever na dugangan pagid. Nagabot na sa 14 matapos gani nga makumpirma nga may ara naman sang kaso sang ASF sa may bahin sang banwa sang Banga. Tibot silinggon dira, 3 na lang gid ka banwa sa bilog nga probinsya sang Aklan ang way sang kaso sang ini nga African swine fever. Pero ti apisar nga amo ini padayon diri nga nagaugtas ang pila ka mga opisyales
sa pila ka mga kabanwaunan diri sa amon matapos gani nga ara na gani ang kaso sang ASF ay gihapon na kontrol nagadinugang pagani ang mga kabanwahunan nga may aras ang kaso sang African swine fever diri sa amon nga probinsya, pero ang pila ka mga hog raisers way gid balagi hapon nagatanda, way gid hapon naging responsable sa ila to nga mga nagakili namatay nga mga baboy. Kiti dito sa may bahin sang barangay Tinigaw diri na naman liwat sa Banwasang Kalibo, may ara na naman nga nakita na sa puwan kagapon nga isa ka baboy nagapa lutaw-lutaw na sa kasubaan nga sakop sang nasambitan nga lugar. Ti kun aton nga madumduman ikapila na ini nga kaso sang ini nga insidente nga kung sa diin ang mga nagakinamatay nga baboy nga posible nga apektado sang African swine fever ginapang pilak lang nila sa higad sang dalan, sa irigasyon, kag subong na naman sa amon na nga kasubaan. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Bombo Radio Rojas. Sige, balik-balikan tabi si Bomboron, naka-mute siguro. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 40 minutos, makaiigad, alas 5 sa aga. Sige, Bomboron, kami bis. Ka-probinsyanan, diri sa Western Visayas, doon nadalagi diri ang Iloilo, no? Antique, Guimaras, Iloilo, nga posible mabatyagan ang mainit nga panahon, dala sa El Nino sa bulan, sumugod sa bulan, sang Nobyembre, Disyembre, tub-tub sa Enero. Tay diri sa Capiz siya mabatyagan yang pag-ulan-ulan sa gyapon sa sinanga mga bidulan kag nagpahanumduman sa mga mangunguma nga sa gyapon pwede makapananom sa ila sa nga mga tanom, ilabi na mga nagatanom sang palay kay sa gyapon mabatyagan ang pag-inulan-ulan nga makahatag mo sa tubig sa ila sa nga mga kulumhan. Samtang ang ining isa kay estudyante 16 anyos nakuhaan kagapon no sa Armas Luthang diri sa may Sigma Public Market sa Poblacion Norte kay may naka-report ito nga nakita gito nga nagagawa ang ining handle bala sang armas kag sanggin kadtuan sa mga pulis tinakuha gid sa sining 16 anyos nga estudyante ang ining revolver nga may ara sang 4 ka mga bala. Tinadala pa niya sa sulod sang eskwelahan ang ining armas nga wala gito may nakakita to kag muna gani mayo lang kay napuha ni sa iya kag ginadudahan ginapatihan nga siya ang miyembro ni Tunog Boys, no? Ining Tunog Boys diri nga nakilala diri sa Panay amo ni ang pangawat bala sang motorsiklo sa tion sang kagahon mag-aga ni bala ngati mula nga giningadlan sila nga Tunog Boys. Ara na ni subong sa police station ang ining estudyante nga nakuhaan sang armas kagapon may araman diri nga nagpakilala ngati leader sang kilusang larangang gerilya, isa ka miyembro ni sa NPA nga nagsungka kagapon dito gini siya leader sa may Tarlac, Zambales, ining si Ka John nga nagbalik sa sabak sa gobyerno, may mataas ni siya kunong posisyon sa hublag kag kadungan siya nga pagsungka kagapon sa pagpanguna man mismo ni Provincial Director Kernel Apuyog kag ang alkalde sang Pontevedra nga si Mayor Tumlos iya sini nga gin-surrender ang iya man duha ka mga armas, ining revolver niya 38 kag ining isa ka 22 rifle nga may mga bala. Amo na mga balita namon di balik dara sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboron, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ang bahin diri no sa syudad sa Iloilo kay sa sa syudad sa Iloilo sa subong may ara sa mga gina-amend
kag ti diri pasado na diri sa Iloilo City Council ang ining amendments sa pila ka mga sections diri sa ordinansa na tinaga-regulate sang operations ng ambulance stores sa syudad sang Iloilo. Kay sunod diri kay Councilor Alan Zaldivar ang Vice Chairman sang Committee on Health, iyaging pahayag na tinaga-focus sa food handling ang ining mga amendments ni sa Regulation Ordinance number 2012-402. Kay tama ni ka importanteng ining sanitation, rason nga tigin specify gid ni sa may provision. So pila sa mga guidelines nga gina-set amo ni ang pag-secure sang health card halinabi sa Iloilo City Health Office, paggamit man sang sanitary gloves, hairnets, kag apron kung naga-prepare kag ti naga-serve sang pagkaon. Required man diri ang pag-attend sa mga seminars o kung training. So may ara kami diri sa mga mga multa or penalidad. Like for example, abi kung nag-violate ikaw, kung first offense pa man lang, may ara lang sang verbal warning. Samtang kung second offense na ya, may multa na nga 200 pesos, kag 500 pesos naman sa third offense. O galing kay do, wala man kami diri sa may nabalaan nga may ara sang maging multahan nga mga manugbaligya namon diri sa may syudad sang Iloilo nga naglapas sa sining pagsulundan. Kaya tido pasi puro lang ni tanan first offense nga ti verbal warning lang man ini. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita, Bombo Radio Western Visayas naglunsyar diri ang Metro Pacific Iloilo Waters ang ilang programa agud ti matapna ang ning nagapatigayon sang illegal connection sang tubig ti ginpahayag diri sang Commercial Division Head sa nasambing ka kompanya ang ilang program among tapnaon ang illegal connection o kung tapik program kati madamo sila sang non-revenue water o kung mga water losses sa diin nagdangat ini sa 48% kagti ang ila diri nga panawagan kung sino man ang makahatag sa impormasyon sa ila nga may ara sang illegal connection sa tubig, magahatag kuno sila sang padya nga 3,000 pesos. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita, Bombo Radio Western Visayas, ang isa diri bala ka hepe sa Santo Anay sa may Carles Municipal Police Station, tigin relieved ni siya sang Iloilo Police Provincial Office. Kag ginako man diri sa pamunuan sang Iloilo Police Provincial Office nganing pag-relieve kay Police Major Robert Jason Pansa. May kaangtanan sa ginapahayag ginakaulamiran sini nga irregularidad. May pila ka mga tawo nga tinaghatag sang statement nga nagatudlo kay Police Major Pansa nga involved sa pila kuno ka illegal nga buluhaton. Pero padayon pa inang ang ginaimbestigaran sang bahing sang Iloilo Police Provincial Office. Kay matandaan nga June 23 sang gin-relieve ni si Pansa kay temporaryo nga gin-assign sa provincial headquarters. Pero antes ni siya Bombo Radio Western Visayas ang ining pag-relieve sa iya bilang hepe sa Carles Municipal Police Station, gin-relieve man ni siya sadto pa lang bilang hepe sang San Enrique Municipal Police Station. Kasunod mismo sang request sang alkalde to nila ni San Enrique Mayor Trixie Fernandez, bangod ginapahayag nga wala ini nagapakita sa tion sang meeting. Samtang sa iban pa namon nga mga balita, nagnubo man diring numero sa vehicular accident diri sa amon sa Iloilo City sa una nga ti 5 ka bulan sang 2023. Kay from January to May, sunod diri sa Traffic Enforcement Unit sang Iloilo City Police Office na naka-record lamang ang syudad sa 912 na vehicular accident. Kung ipaanggid sa nagligat ka tuig na may araya sa 1,429. Kati makahalanusbo man kahapon nga adlaw Bombo Radio Western Visayas dari sa may banwa sang gimbal matapos nga tiahay. Bangod sa sining pagpaligo ni sa mga pamilya bala kati 3 ka adlaw matapos na nilubong ang ilang himata, nag-organize sila sa ilang pamilya, nagkadto sa beach resort. Imbes kung tani nga ti kalipay mato pangalipay man ang ilang tinutuyo mag-enjoy galing kay ti nagresulta niya sa duha ka mga himata Manila ang nagkaramatay bangod nga nalumos. Tingining mga biktima nga ni
mga lunsay minor de edad, 10 years old, kag isa 17 years old. Actually, may may anom pagid nga iban pa, pero ti nakaluwas ni sila ya, may upod man sila actually nga mga legal na ang edad o galing kay ti bangod sa sining mabaskog nga daludo sang tubig or ang balod na sila gindala sila sa mataas nga bahin sang baybayon. Rason nga ting ibandari or walogid sila nagkalalumos pero ang anom natigayon nga ti makaluwas. Ang duha naman amogid ang napatay. Samtang sa inibala sa amon dari Bombo Radio Western Visayas nagiting in-check man dari namon ang Iloilo City District Jail male dormitory kay nagdangat sa 378% gid ang congestion rate. Tinahibaluan nato nga ara lang yan sa 149% ang ideal capacity sa jail facility sa dari sa amo sa tagsai ka mga tagsa ka mga presohan. Isuno dari kay Jail Superintendent Attorney Jairus Anthony Dohelio nga mayara sa 713 ka mga persons deprived of liberty nga yara ya sa ilang kustodiya. Kaya pisar nga may congestion manageable kuno sa gyapon ang jail population o galing kay ti bomboan dugay na ni nga problema sa tagsa ka mga presohan ang ining overpopulation or bangod sa kadamuon sa mga preso nagagirinutok na sila ya sa sulod sang tagsa ka mga presohan dito sa ambotan o panima hatagan ni sang solusyon sang gobyerno naton ang bomboan. Gani man perting ginutok no Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ting liabis na to ting gobyerno kay noon man iya karon ti ang sa mga dalom na iya Bombo Lindsay ti kung may mga dapat preson ti presohon mo gid na ti amo na ang problema di sa aton iya nga dapat gid hatagan sang solusyon sa aton iya nga gobyerno. That is why bantayan ta man na gani kung ano ang mahambal sang aton iya nga presidente sa iya sa nga State of the Nation Address, Bombo Lindsay. Bao, insakto gid. Amo man ang ginahulat-hulat sa tanan ang State of the Nation Address pero ti pati lang kung madala ni ang ining mga congested nga mga presuhan sa dugay na ni nga klasik sang problema o galing kay ambagan na sang iban para nga ti mahagan-hagan kag hindi magirinutok ang presuhan. Bao, sa mga tao man hindi na lang sila magkomiter sang illegal nga buluhaton, Bombo April. Tama ka gidira Bombo Lensi, pero kung ano tani no, kung ang mga residente ang mga pumuluyo nato na why man tani sang nagahimo sang mga illegal kag mga hindi amo nga mabulaton hindi man sila tumagkadto sa mga mga presuhan, pero ang iban kung mapreso na gani nagahimo na sang pamaagi nga dugangan pag ilang sala pamaagi sa pagtakas kay diri sa amon nga daan ang amon nga Aklan Rehabilitation Center. Since 2019 may mga nagatakas diri nga preso kag tubtub subo nga may missing in action pag gani kami nga inmate Bombolensi. Pero anyway, tani masolusyonan na sa gobyerno no, hindi lang tani Bombolensi ang paggilinutok pero ang pasilidad pagid bala nga hindi basta-basta nga matakasan o kun may iskapuhan sang inmate Bombolensi. Amo gidi, insakto gid kay ti abi mo kon kay isa gina pa ni mas maalam pa ni mga preso sa mga pulis nato na kati kakatakasan gani sila o galing kay ti ang pahambal man sang iba ti hindi mo kuno tanan nga ara sa presuhan mga malain or may ara sang illegal nga ginobra kay iban dari wala pa man gani sa pamatbat sa ila galing kay ti ang di blang kahangawa man sang iba nga ti bangod sa paggutok or overpopulated na ning aton nga tagsa ka mga presuhan. Bawa ang problema mandari amo man ang ilang nga ikaayong lawas sa Bomboron. Amo gani no ay dugangan pasang palpak manaton nga dabi justice dire ka dugay-dugay man antes pamatbatan ti okay ang iban to yung mga kapungsuran niya do kada may mga chimpo to yang ati kon na verdict na to ati guilty kita mo ang iban to daw kalain mapamatian ginapatay sila kay siyempre may sala sila mo ay diriya life sentence gid ring daan ay kung ginusto ni guro sa ato nga gobyerno sang una natigayon na ning matagan solusyon ang pag-put up sa dugang nga mga pasilidad para nga hindi magginuto kang aton nga mga preso matuod mga preso man silang iban may salang iban wala pero tabo man naghapon sila kag
kinanglan man nga trataron nga hindi nga daw ga sinardina sila sa sulod dito, Bombo Lindsay. Amo gini, kaya dapat irespetuhon sa gyapon ang tawhanon nga kinamatarong. Kay kun lang tawon ta pa ang Pilipinas, ang prison system diri sa aton, baw ikaapat kita nga worst in the world. Oras all, sige, madamo gid nga salamat sa aton nga mga sister station. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas. So, kita man din nga tiyempo sa bungyang aga standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ann Sindol Sorilia, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa mainit, mapaa nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Edisyon karon nga daw sa Huwebes, Hulyo 6 sa 2023 sa bunga daw, ginasaulog ang 57th founding anniversary sa Bombo Radio Philippines nga mayroon sang 31 ka fully digitalized AM kag FM stations. Kakaroon na, dito na kita sa aton sa ring headline sa mga balita lokal, mga nahimo kag dapat pa lang ngayon sa Bacolod City Government ginpatpat ni Mayor Alfredo Benitez sa iyang State of the City address kahapon. Mayor Benitez nagplastar sa mga paagi agud nga mangin super city ang Bacolod, may panumduman sa mga empleyado. Mga Bacolod do naghatag sang rating sa unang tuig ni Benitez bilang alkalde. Governor Bong Lacson na pabor sa pagsuspend sang plebisito angot sa joint venture agreement sang Seneco kag Prime Electric. Sa mga balita, national utang sa Pilipinas nagdangat na sa 14 trillion kag 10 billion pesos ang bulan sang Mayo. Tourism Secretary Cristina Frasco nagpanindugan nga gamiton sa gihapon sang Department of Tourism ang bag-o nga tourism slogan nga Love the Philippines. Balita international, Ukrainian nga lalaki patay matapos nagpalapok sa kagalingon sa sulod sang korte sa Kiev gamit ang bomba. Para sa balita sa negosyo, President Bongbong Marcos nagpasalig nga tingwaan sang iyang administrasyon nga mapadayon ang pagnubo sang inflation rate sa pungsod. Balita sa Nampang, National Basketball Association maghatag na sang penalty sa mga players nga nagahimo sang flopping. Para sa balita sa entertainment, aktor nga si Aga Mulak todo suporta sa desisyon sang iya bata nga si Atasha nga magasulod sa showbiz. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakalikat sa takna sa isaga kagaroon mga kabombo, liton kita sa Baritalye. Sa mga balita kami ang inyong mga taga-balita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Taga-Karaman, si Bombo Pon, si Espino. Pinakamabutang agin pat-pat ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sa una sa ning State of the City Address o Konsoka sa Bacolod City Government kahapon sang hapon. Ginpat pa sa alkalde ang mga nangin programa kag mga pagbago nga nabuhat sang i-administrasyon sa nakaligad nga isa katuig. Samtang gipanindugan naman sini nga kaangay sa ginpromisa sa eleksyon nakapatigayon na ini sa mga pagbago sa Bacolod City. Pahig sa alkalde nga pisar sa naging pag-asenso sa Bacolod, ini ang mas magasanyog pa tubtob sa mangin super city. Sa piyakabahin na minado naman ini nga may mapamangkot nga ang wala si Mayor Albi, partikular na nga kung ini ang nagapadulong sa luwas ang pungsod. Patag sini nga ang mga badala sini pauli nga mga investment na lamang ang magaserbe kasabat sa mapamangkot. Panindugan sa alkalde nga luyag sini nga baguhon hindi lamang ang mga proseso kasubong man ang social norms o kung ang mindset sang komunidad. Pahanumdom sini nga ang pagbago ang nag-umpisa sa kada isa gani ginapanawagan sini ang commitment sa mga Bacolodon para sa pagbago. Ginpasamatan man sini ang mga opisyalis sa syudad, partikular na ang City Council nga nakapasar sang 39 ka ordinances na pulo ka appropriation ordinance kag 1,494 ka mga resolusyon. Panindugan sa alkalde nga hindi kinahanglan mangin Superman agud kita mangin super city. Masarangan man ini sa maordinaryo nga pamulyo apang ini ang magakinahanglan sang unity of purpose kag unity of action. Gani dapat magbuligay ang tanan para sa pagbago kag pag-asenso sang syudad sang Bacolod. Ang soka ang gitabungan man sa madam og guest kag VIP samtang na secure man sang maayo sa mga nakadeploy nga mga kapulisan kag iban pa nga mga security services. To become a super city. Ordinary people coming together can achieve extraordinary things. The key to our success is unity in purpose, unity in action. Today, I shared my vision for Bacolod City and our accomplishments. Kapag sama-sama, kayang-kaya. Padayon kita pag-updanay para sa pagsanyog sang aton pinalangga nga syudad para sa asenso sang tanan nga mga Bacolodnon. Ang kabahin sa pahig ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Ginatagan sa atensyon sa alkalde sa syudad sang Bacolod sa iyang State of the City address ang luyag sini nga pagbago sa sulod sang Bacolod City Government Center. Panumdom ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga kung ano ang nakaandan nga gawi sang una nga hindi maayo kaangay sa mga nagababaya sa trabaho ang dapat nga isla na. Agud mag-transform ang Bacolod kag mangin super city. Kinahanglan nga matinlo, efficient kag people-centered ang paggobyerno. Suno sa iya
wala gid sini ginatolerar ang korupsyon kasubong man abuse kag neglect of duty. Panumdum sini nga siya ang mayara nasumpulan. Nasampulan. Madumduman nga pila ka mga empleyado sa Bacolod City Government kalakip na ang isa ka job order casual ang nakaangkon sang pinalidad bangod sa paglantaw sang telebisyon sa tion sang office hours. Panumdum sini nga kinahanglan nga bag-ohon na ang work culture sa BCGC kag ipakita ang disiplina, maayo nga work ethics kag flexibility nga nagakaigo sa public service. Luyag sini nga mabalik ang pagsalig sang tawo sa government center. Gani sa iya administrasyon, dapat mauntat na ang daan nga sistema kag madula na ang ghost employee, ghost beneficiary kag ghost project. Sa pagpungko sa opisina, nagtukod man ini sang Good Governance Committee para baguhon ang procurement process agon masiguro nga intakto ang paggamit sang pondo sang syudad. Ginasiguro sini nga transparent kag competitive ang bidding para sa supply kag services nga kinahanglan. Bangod sini, sila ang nakasave na sang kabugusan nga 43 million pesos. I have always been firm on this. I have zero tolerance for corruption, for abuse, and neglect of duty. May ara na ko na sampulan. Sigurado ko hindi nyo luyag nga kamo masunod. Sa akon nga administrasyon, ibalikta ang pagsalig sa tawo sa city government. Untaton naton ang daan nga sistema, wala ghost employees, wala ghost beneficiary, wala ghost projects. Nabatian na payag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Ginpakigbahin ni Mayor Alfredo Albi Benitez nga ang syudad sa Bacolod ang pinakauna nga local government unit o kan LGU sa Pilipinas nga nag-implementar sa 4PH program sa Marcos administration pinagi sa joint venture agreement. Ang sa okon sabay sa State of the City Address Consoca, ginpatpat ni Benitez nga pinagi sabay sa JVA sa Sherman Construction amat-amat na nga gintukod ang building sa home housing sa Araw, Baraga Vista Alegre kag ini ang matapos sa Oktubre subong nga tuig. Target sa mga ini nga magtukod sa 10,000 ka housing units sa total investment nga 10 billion pesos. Ang housing project may duha ka model nga ginakipan sang low-rise building tubtob sa 4 stories kag high-rise building tubtob sa 21 stories kag may duha tubtob tatlo pa ka mga bedrooms. Patag ni Benitez nga hindi libre ang pabahay apang hindi ban mahal. Ang mga benepisyaryo ang nagabayad sa kapin sa 1,600 pesos kada bulan sa dalom sa pag-ibig program samtang ini may subsidiary o subsidy man sa city government. Suro kay Benitez ang pabahay ang may bayad bangod nagapati ini nga kung ginpangabudayan mas pagpalanggaon at ipanon kag hindi pagpabayan sa mga benepisyaryo. Patag sining galuyag nila nga makadevelop ang mapumuluyo sang sense of responsibility sa nasambitan nga mga housing units. Klaruhon ko, aning housing hindi ni siya libre, pero hindi man mahal. Gabayad ang beneficiary of an estimated 1,600 pesos kada bulan under the Pag-ibig program after the subsidy from our national government. Ang pamangkot nga hindi libre ang balay, di bala kung ginapabudlayan nyo, mas palanggaon nyo. Kung ginapabudlayan nyo, mas hindi nyo pagpabayaan. We want to develop a strong sense of responsibility sa mga beneficiary. Ang dugang nga pagpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Mataas ang ginhatag garitas na pila ka Bacolodnon sa performance ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez sa isa ka tuig sining pagpamuno sa syudad. Matapos ang State of the City Address o Consoca kagabi, na-interview sa Bombo Radio Bacolod ang isa sa mga job order o kana public order and safety office o kana POSO, personal nga gindeploy para sa seguridad sa perimeter sa Bacolod City Government Center. Suno kay Silverio Billones, residente sa Barangay Vista Alegre, satisfied gid ang mga ini sa performance sang alkalde. Ini bangod na nakita nila nga ginapangitaan gid sang pamaagi ni Benitez agud na mabag-o ang dalagan sang pangabuhi sa syudad sang Bacolod. Dugang pasini nga bangod sa nasambitan nga mga pagbag-o sarang nagid nga mapadayaw sang Bacolod City hindi lamang sa iban nga mga syudad kag banwa kundi pati na sa international. Tuman naman kadamo sunod diri ang mga proyekto sang pagdumalahan ni Mayor Benitez nga nakapagbag ugid sang kabuhi kaangay na lamang sang backchip, pabay kag iban pa. Nagapati si Billones nga nakita man sang mga tawo ang pagbag-o sa panggobyerno. Maayo man na sunod diri ang pagtatap sang alkalde sa mga job order employees kag wala gid sila sang may mareklamo. Ini bangod ginabuhat gid sang administrasyon ang makamaayo sa ilang maparegular o kun man o kun job order casual.
Satisfied kami sa performance ng atong mayor, no? Ag si mayor, nagapangita sa ideya nga mabagbo, yung gid ang atong paglakad sa Bacolod nun, ta? Kita naman ang mga pagbagbo pasubong sa atong sa Bacolod. Nga ma-proud na gid ang Bacolod, hindi lang sa mga syudad, kundi sa bugos yung kalibutan. Ang iyang back chief, kag ang iyang pabahay, kadamo pag yung mga project, ang iyang pangtukod, hindi tala ma-inimilate sa isa, no? Nabatian ang pahayag ni Silverio Billones sa Poso Guard sa Bacolod City Government Center. Sa piyak nga bahin, 8 out of 10 naman ang rate ni Rona Yanson sa Barangay Cabog, Bacolod City sa performance ng alkalde sa isa ka tuig. Sunod diri sa karon mas maayon na ang tubig o kuna tubig nga nagalabot sa ila o kun mas matinaw kung ipaanggid sa nakaligad. Dugang pa ni Yanson nga nakita man sini nga nagtinlo na ang mga merkado sa syudad, partikular na ang Libertad Public Market kag Central Market. Samtang nagbuhin man ang mga basura nga makita sa kabugusan sang syudad. Aminado naman ini nga may gamay nga pagbago sa dalagan sang trapiko sa subong nga administrasyon. Subong nag-okay man ang tubig, hindi naman masyado. Sa ano sa nagtinlo naman sa downtown, tinlo man siya. Like sa mga basura, nagliwat kid man, pila yung mga ma-rate? 8. Nabatian ang pahayag ni Rona Yanson, residente sa Barangay Cabog, Bacolod City. Samtang 10 out of 10 man ang ginatag nga rate sang manugbaligya sang cotton candy nga si Raul de la Cruz. Para sa iya, maayo ang performance ng alkalde sa sulod sang isa ka tuig, ilabi na nga sila ang ginapanugutan lamang nga makabaligya. Sa ibang paginaton sa nga babarita pabor sa Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa pagpospon sa National Electrification Administration o NEA sa plebisito para sa Joint Venture Agreement sa tungasang Center Negros Electric Cooperative, Sereco kag Prime Electric. Madumduman nga ang desisyon ang ginpagwa sang NEA matapos ang pagrequest sa alkalde sa syudad sa Bacolod kag 5 ka syudad kag banwa sa probinsya sa Negros Occidental para sa temporaryo nga suspension. Inimagod sa mga report sa reklamo angon sa mga wala sang pangalan sa listahan. Nagtaliwan na apagyara sa gyapon sa listahan kag gyara sa listahan na apang na-relocate na kag hindi na matultunan. Naghatag ang NEA sa 60 kadlaw para sa suspension agud mapatigayon ang pagtinlo sa master lease sang Seneco sang mga member consumer owners. Pabor naman ang gobernador sa desisyon sa panindugan nga nagakarapat lamang nga updated ang listahan bangod ang plebisito ang mga desisyon sa buwas damlag sang Seneco. Magluwas na resulta sa binutuhay amo naman ang mga desisyon sa mangin kahimtangan sang power management sa concerned nga mga local government units OCON LGUs. It's very important. This exercise is very important. We're deciding the fate of Seneco. We're also deciding the situation as far as electricity is concerned. That's why I think that was their prerogative as chief executive, and maya naman na din grant ang postponement. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Para sa katapusan nga balita lokal, arestado ang senior citizen nga babayi sa ginpatigayon nga draga bypass operation sa Purok San Roque 1, Barangay Andumanan, Bacolod City kahapon sang aga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit Head Police Captain Joven Mugato, ang sospetsado ang ginkilala nga si Erlinda Delfin sa 66 anyos, balo kag residente sa nasambitan nga lugar. Ini ang ginkabig naman nga high-value individual kag top 3 sa regional target list sa mga kapulisan. Suno kay Mugato, si Delfin ang naaresto naman sang tuig 2017 bangod sa paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang sospetsado ang naka-avail naman sang plea bargaining agreement sang tuig 2019. Suno kay Mugato, humalin sa tinalikdan nga tuig ang monitoring sa sospetsado kag natumod nga ini ang nagbalik sa illegal nga buluhaton. Nakuha sa iya ang nga paghinangop ang 8 ka sachet sa suspected shabu, kalakip na ang bypass item. Ang suspected shabu ang ginabanta nagabugat sang 26 gramos nga nagabalor sang 176,800 pesos. Suno kay Mugato, ang mga buyers ni Mugato ang masaming mga residente man lang sa ilang nga lugar. Samtang ginalantaw naman nga gikan sa guwa sang reyon ang source ni sang illegal nga droga. 2017, ma'am, na dakpan man ini siya sa pagpayadar sa Republic Act 9165. Kag sa 2019, napagawa ini siya ay ipagining ini. Pero sa ato na monitoring, at kanya makagawa, dinihiki man niya kanya pagbalik niya. Kinsa, para sa regional target press, number 3.
Nabatian ang pahayag ni CDEU Head of Police Captain na Joven Mugato. Sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 18 minutos sa kaligan sa takna kalas 6 sa aga. Mga kabombo, inirabatian na detalye sa maminit kag dalagkuhan nga mga balita lokal sa pagpalagan sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Sa aton nga pagpanambalik, pinakulay lakat sa panahon nagikan sa ato sa nga Bombo Water Station. Stand by. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayara sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon.
Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 24 minutos sa nakaligan sa takna ng sa isaaga sa ato sa lima ka bombo kadungan sa pagselebrar sang Bombo Radio Philippines sang 57 founding anniversary sang network sa bungad now ginpasalig sang number 1 and most trusted radio network in the country nga nagapabilin ang commitment sini sa pag-deliver sang mga balita sa tunga-tunga sang digital technology kadungan sa mabakod nga presensya sang Bombo Radio sa media industry ang Bombo Radio nagapabilin nga dedicated sa nagapanguna sini nga purpose nga paghatag sa reliable kag preska nga mga balita sa amon nga mga tagparamati. Sa piyak sang advancement sa digital age ang Bombo Radio ang nagapanindugan sa iyang misyon nga makadulong sa inyo sang husto kag komprehensibo nga mga balita. Ang 31 ka fully digitalized AM kag FM stations ang nagapasiguro sa crystal clear nga reception agud mas mapos para sa mga listeners kag viewers nga makabati sa mga balita. Ang wala nagakapugday nga dedikasyon sang Bombo Radio sa news reporting o ang power sa digital technology ang nagahatag sang ligwa agud nga maka-adapt sa evolving media landscape samtang ginpabilin ang masaligan nga reputasyon bilang masaligan nga source ng informasyon samtang yara ang digital advancements ang Bombo Radio Philippines ang maga-reaffirm sang iyang commitment nga makadulong sa inyo sang mga balita bilang trusted kag influential voice sa industriya. Basta Radyo Bombo. Yari ang mensahe sa Presidente kag Chief Executive Officer sang Bombo Radio Philippines, Miss Margaret Ruth C. Florete. Bombo Radio's 57 years of broadcasting, supported by 31 strong AM and FM stations nationwide and growing, now digitally transformed and ably supported by almost 1,000 local, national, and international journalists. As trained professionals, we all adhere to the Bombo culture as we continue to fulfill our mission to millions of avid listeners worldwide. Rest assured that we will be there by your side, wherever you are, anytime, any place. Nabatian ang kabahin sa pahayag ni Ms. Margaret Ruth C. Florete, ang Chief Executive Officer kag Presidente sang Bombo Radio Philippines. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 26 minutos sa kaligad sa taknang sa isaaga kagkaroon. Magaliton kita, magakuha kita sa pinakuling rakat sang panahon, nagikan sa bahin sang aton sa ring Bombo weather stations. Manging kaupod naton si Bombo Faith El Shario ang pinakuling rakat sang panahon. Bombo Faith, please come in. Bombo Pons. Bombo Pons kag mga kabombo para sa weather update. Subong nga Webes, ang Intertropical Convergence Zone o kon ITZZ ang nagaapekto sa Southern Mindanao. Maka-eksperyensya sa magalumon nga may kirapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob ang Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi kag ang southern portion sa Palawan dala sa Intertropical Convergence Zone. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magagalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pag-ulan o pagpanaguob dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Mabatsyaga ng mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin sa Luzon padulong sa nabagatnan na sidlangan tubtob na bagatnan. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob na bagatnan na sidlangan samtang ang baybayon sa bugos nga pungsod ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura sa Bacolod City, 25 degrees to 32 degrees Celsius, 81% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasagon nga 1.1 km per hour, scattered clouds. Metro Manila, 27 degrees to 36 degrees Celsius, 30% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasagon nga 14 km per hour, isolated thunderstorms. Tugigaraw, 26 degrees to 38 degrees Celsius, 89% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasagon ng 0.2 km per hour, few clouds.
Iloilo, 25 degrees to 33 degrees Celsius, 85% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabaskuhan nga 2.1 km per hour, may broken clouds. Cagayan de Oro, 24 degrees to 32 degrees Celsius, 87% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabaskuhan nga 1.6 km per hour, nga may overcast clouds. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:32 kainas ang kaagahon kag nagatunod alas 6:30 karon sa gabi. Para sa weather update, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Faith El Shario. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos sa kaligad sa taknang alas 6 aga kagaroon. Lito na kita sa detalye sa maminita. Kag dalagkuan nga mga balita nasyonal. Nagdangat na sa 14 trillion pesos ang utang sa Pilipinas sa pagtakop sa bulan sang Mayo subong nga tuig. Kasunod sa pagdamo pa sang utang agod nga suportahan ang budgetary requirements kag paghina sang peso. Ginapakita sang data sa Bureau of Treasury nga ang outstanding nga utang sa national government ang nagdangata sa 14.10 trillion pesos nga nagsaka sa 1.3% nagikan sa 13.91 trillion sang bulan sang Abril tuig 2023. Ang month to month ang pagsaka sang sovereign debt level sang Mayo tuig 2023 ang tugas sa net issuance sa domestic kag external debt kag sa paghina sang local currency batok sa US dollar. Sa total debt balance sa 68% ginakuha locally samtang ang nabilin nga 32% nagikan sa external sources. Ang kabukusan ng domestic debt ang nagdangat sa 9.59 trillion pesos, mas mataas sa 1.4%, nagikan sa 9.46 trillion month on month. Samtang ang external debt naman ang nagdangat sa 4.51 trillion pesos, nagsaka sa 1.2%, tanggikan sa 4.45 trillion sang Abril subong nga tuig. Ang pagsaka sang foreign debt ang bangod sa pagkuha sa external loans nga nagabalor sa 10.05 billion pesos kag ang impact sang local currency depreciation batok sa US dollar nga nagabalor sa 59.70 billion pesos. Umanin sa Enero tub-tub nga tuig external debt ang nagtubo sang 7.1%, umalin sa katapusan sang tuig o kon bulan sa Disyembre tuig 2022 nga 4.21 trillion pesos. Nanindugan si Tourism Secretary Cristina Frasco nga pagamiton sa gihapon sang Department of Tourism ang pagbago nga tourism slogan nga Love the Philippines. Apisar sa pag-criticize sa promotional video sang kampanya matapos nga nagamit ini sang foreign stock footage. Ini ang ginkompirmar ni Frasco sa isa ka ambush interview sa ini nga nagtambong sang 2022 Philippine Tourism Satellite Accounts and Tourism Statistics Dissemination Forum. Matapos nga ini ang ginpamangkot angot sa padayon nga paggamit sang DOT. Sa nga slogan nga ginlunsyar sang tinalikdan nga semana Hunyo 27. Pasulit-sulit man ang ginamensyunar ni Frasco ang Love the Philippines sa iya nga speech kag nga ang slogan logo nga gin-display man sa stage sang event. Ang DDB Philippines ang kompanya nga ginakontrata sang ahensya sa paglunsyar sang kampanya. Nagpayag nga mayara sang unfortunate oversight angot sa paglakip sang hindi original nga footage sa audiovisual presentation nga kuntani magapromote sang Pilipinas. Ginmando naman sang DOT nga investigasyon sa ginpayag sang vlogger nga si Sasasot nga ang video ang mayara sang kapin 5 ka shot nga ginkuha sa iban nga pungsod nga ginalakipan sang rice terraces sa Bali, Indonesia. Ang mangingisda nga nagahaboy sang net sa Thailand, ang pasahero sa eroplano sa Zurich at Switzerland nagalumpat nga mga dolphins kag ang tawo nga nagadrive sang salakyan sa sand dunes sa Dubai, United Arab Emirates. Duha ka mga Chinese Coast Guard vessels ang nagpadagan sa dangerous maneuvers nga na mahimo makatugas ang pagbungguanay sang duha ka Philippine Coast Guard ships malapit sa bahin sa Ayungin Shoal sang Hunyo 30 suno sa Philippine Coast Guard. Suno kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, gideploy sang PCG ang BRP Malabrigos kag BRP Pascua agud nga mag-assist sa resupply mission sa Armed Forces of the Philippines. Suno kay Tariela sa nalabot sang duha ka barko sa Philippine Coast Guard
ang 10.59 nautical miles nga kalayon nagikan sa Ayungin Shoal na sa platan nilang duha ka Chinese Coast Guard vessels nga may body number nga 5201 kag 4203. Sunod diri ang ginhimo sang duha ka mga barko nga Chinese Coast Guard amo ang ginpalapitan ang duha ka mga barko sa PCG nga may distansya nga 100 yards. Sunod sa spokesperson sa Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea nga ginpanubuan sang barko sa PCG ang ila kada segun agud nga mapungkan ang posible nga pagbunggo sa Chinese vessels. Sunod kay Tariela nagpadala ang foreign vessels ang radio challenges kung saan nagbalos man ang PCG. Nagpanindugan man si Tariela nga hindi sila dapat magsulod sa exclusive economic zone kag naghimo pa ang mga inisang dangerous maneuvers kag naglapas sa mga inis ang 1972 Convention on the International Regulations for Preventing Collisions at Sea. Gipagpasa ni isa pa ka barko sa Chinese Coast Guard nga 3103 ang nagpadulong sa lugar gikan sa Bao Masinloca agud mag-reinforce sa duha ka barko sa Chinese Coast Guard. Matapos ang insidente anom ka Chinese Maritime Militia vessels ang nagpadulong man sa lugar kag ginbalabagan ang barko sa Pilipinas sa pagpadulong sa Ayungin Shoal. Pagkatapos na makarating na tayo sa distance ng 9 nautical miles, no? Ang napansin naman namin sa Philippine Coast Guard ay nakita namin itong 6 na Chinese Maritime Militia na nagkukumpulan din umano para kami ay i-block sa pagpasok sa Ayungin Shoal. We also monitored 2 PLA Navy vessels, 629 and 620 na may distance na 9 nautical miles sa layo ng Ayungin Shoal. Ang kabayan sa pahig ng Commodore J. Tariela sang Philippine Coast Guard spokesperson for the West of Philippine Sea. Para sa katapusan nga balita national, ginaprobahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang 20 kahagna bilang kabahin sang priority measures sa Legislative Executive Development Advisory Council o kon LEDAC nga luyag sini nga ipasar sa Kongreso sa bulan sang Disyembre subong nga tuig. Ginaprobahan sa Presidente ang 18 ka mga nauna nga priority bills kag duha ka mga bag-o nga hagna sa tion sang second LEDAC meeting sa Malacañang sang Miyerkules. Kalakip na sa mga hagna amo ang amendments sa Build, Operate, Transfer Law, Public-Private Partnership Bill, ang National Disease Prevention Management Authority, ang Internet Transaction o Act E-Commerce Law, ang Health Emergency Auxiliary Reinforcement Team Act, mga nagangin na formerly the Medical Reserve Corps, ang Virology Institute of the Philippines, Mandatory ROTC and NSTP, Revitalizing the Salt Industry, Valuation Reform, E-Government o E-Governance, kag ang ease of paying taxes. Target man nga mapasar subong nga tuig ang National Government Right Sizing Program, the Unified System of Separation o Retirement and Pension of MUPs, the LGU Income Classification, the Waste to Energy Bill, the New Philippine Passport Act, the Magna Carta for Filipino Seafarers, the National Employment Action Plan, kag amendments to the Anti-Agricultural Smuggling Act. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 36 minutos na ang nakaligad sa takna galas 6 sa aga. Mga kabombo, inyo nabatgaan ang kabugusan nga pagbalita sa Bombo News and Views sa Morning Edition karon nga daw sang Huwebes, petsa 6 sa bulan sang Hulyo 2023. Subong adlaw ginasaulag ang 57 founding anniversary sang Bombo Radio Philippines. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Cherry Grace Santillan. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa papodo pagpamati para sa number 1 na most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagaron sa ato sa Liga Bombo News Analysis agin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tiguro biktima sang matamis nga tinaga. Sa dinayan nga direksyon magapadulong ang ekonomiya sang pungsod naton. Kung ang mga nagapalibot sa presidente ang pambalon, nagaumwad man kuno ang ato nasyon. Paano masiling nga nagaumwad? Kay dapat balasihan ang utang nga amat-amat na badbad. Kaysa subong nagsaka pagidgani ang aton kautangan sa gipagwa nga data sa Mayo nga bulan. Sa bulan lamang sang Mayo liwat kita naka-record high sa kautangan. Ikumparar sa bulan sa Abril, lapid isa ka gatos ka bilyon ang nadugang. Sa karon utang naglabot sa 14.10 trilyones ka pesos. Samtang 13.9 trilyones lamang sa Abril nga bulan. Ini nga data masyado ka kululbaan. Ilabi na sa ginpagwa nga report sa World Bank
Nabili na kuno kita sa tabtaban ikumparar sa kaingod daton nga mga kapungsuran. Madamo pa ang ginpromisa sadto nga wala matuman. Bugas nga ang presyo kasarangan, mangunguma ang pagatutukan, agud kapigaduhon ang matuldukan. Initanan aton ginahulat nga matabo, santo sa presidente ginapangako. Pero paano ayan ini maangkon sang katumanan? Kung hindi kita makabatag sa aton kautangan. Kung matamo liwat naman kita mabiktima sa mga matamis nga promisa. Wala na gid abi kita nagakadala, madali mahaylo sa mga matamis nga tinaga. Ang ini nga pauna-una pananawan naging padala ni Arnulfo Disoyo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan. Bombo Radio Philippines Standard Time, 30:45 minutos na nakaligad sa oras nga alas 6 saga. Welcome na mga kabilan sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd Edition. Subong, adlaw kita sang Webes, July 6, 2023, Hulyo 6. It's our 57th founding anniversary. Ika-57 nga founding anniversary sang Bombo Radio Philippines. Sa ato nga mga kabombo, happy birthday Bombo Radio. Sa mga top stories of the day nga ato nga tutukan kag diskusyonan sa subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan hibaloon naton. Mayara sang ginpatigayon nga surprise drug test ang Police Regional Office 6. Kag subuman, dugang reaksyon sa ato nga mga kabombo sa sining ginpatigayon kahapon. Ginpatigayon kahapon nga State of the City address ni Mayor Albi Benitez. Sa piyakalinya, Bombo Carla May Defensor. Sa mga report, please go ahead. Bombo ay masubra sa 300 ka mga PNP personnel sa nga PRO 6 ang gin-surprise sa drug test sa Bombo ano. Dini sila naglabot sa 335 ka mga police headquarters ang Police Regional Office 6 sa Bomboan agin pa idalom sa surprise random drug test ini no ang sunod sa pagpungko ni Police Brigadier General Sidney Villaflor bilang full-fledged na ginman ng Regional Director Bomboan. So ini at iambog giniya ang una gid na plano no ni Police Brigadier General Sidney Villaflor sa PRO 6 Bomboan no same man sa iya sining statement pagpadulong niya diri nagbigad Bomboan diri sa Negros Occidental nga nagbakal ini siya sa madamo nga mga test kits Bomboan para at least nga amo ning gamiton para sa drug test no sa mga personnel sa PRO 6 Bomboan. So mo ning ating sining hibaloon no kung ano ni ang resulta no sinisang drug test again patigayon Bomboan kag ini kabahin ini sa internal cleansing sa ating sining mga kapulisan sa Western Visayas Bomboan kasi sa ating sining mga diri Bomboan no sa regional director no nga wala dapat sa mga kapulisan nga nag-engage sa illegal na droga Bomboan. So amo ni ato sining balon akong pinadiri ang ako na ano ni ang naman ni resulta no sa
ginpatigayon nga surprise drug test bombo. So wala din kami nakaluwas diri bombo gintanan paidalon din sa drug test bombo. Bombo Carla. Again, Bombo Carla, pila ka makatapos ng kapulisan gani? 335 bombo. So 300 ka mga kapulisan driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Western Visayas ay ako na sa area sang Police Regional Office 6 bombo. Sa Police Regional Office 6. Yes, bombo. Okay, sige, ti may baluan gid. Yes, bombo naman ni balon nato no kung ano ang mga resulta diri bombo amo man ni balon nato no kung sino naman bala no ang drug test diri kayo kaisa ti mabala na nato nga nagapatigayon ini sila sa drug test bombo. Correct man na kay ti dapat sorpresa gid dapat hindi gid mahibaluan kay ti karon may tabon-tabon padada para may baluan mo kay ti ang mga kapulisan niya mo na magadapan dakop drugista hindi nga sila mismong mga drugista. Yes, ako na bombo dapat ay niya ang magakop na hindi sila no drugista bombo. So may manigaling nga tika ang bombo di part niya sila sininga internal cleansing mo pamatian man na wala ni sila nag-engage sa illegal drugs bombo. Mayo man gani kay way nagid napunggan ang pagka full-fledged ni BCPO Director ni Colonel Alinio, Bombo Carla. Yes, bombo effective June 21 nangin City Director na ini full-fledged sa syudad sa full-fledged City Director sa syudad sa Bacolod bombo. So amo man ning aton sininga aton man siya sa reaction man bombo kahapon kay sobrahan hindi sila naka BC kay tinagpatigay sa State of the City address si Mayor Albi Benitez bombo. Antes gidya ang soka ni Mayor Albi na full-fledged siya. Yes, bombo kaga ini nga pag full-fledged na magikan ini sa Police Regional Office 6 bombo. Ti kay di ba dako man ang papel rekomendasyon aprobahan man na sang alkalde no sa syudad sa Bacolod. Kita mo gani Bombo Carla ang mga kapulisan naton hindi ka na pungko dili let's say for example mag BCPO director ka kun hindi kaya pagpilion sang alkalde mo. Amo gani bombo ti ini siya si Police Colonel Alinio gikan ini siya sa Iloilo bombo so dasig lang to iya sini nga pag-serve at ini siya gin-transfer diri sa syudad sa Bacolod para mangin na City Director bombo. Oo. Tido ka okay man to in fairness sa iya sa State of the City address ang ato niyang alkalde sa syudad ti at least ang crime rate diriya sa may syudad sa Bacolod Bombo Carla nagnubo. So far bombo mo man natin sininga notice sa bomboan diri sa syudad sa Bacolod dan subigan di bombo kadamo gid na bombo. Pero hindi man nga nag-base niya sa kung sino diri nanging leader ang bomboan o kung ang naging city director ang bomboan pero at least ang ating siningan mga kauturan kumbaga doon na ibaluan na bala kung ano ang maging paghahimuon ng bomboan kaya amo niya ang effort man best effort man sa ating siningan mga kapulisan bomboan. Ti speaking sang soka ni Mayor Albi anong dugang reaksyon sa mga pumuluyo syudad sa Bacolod Bombo Carla? Yes, bomboan so isa diri na natin diri si nanay diri nga baligya sa activities mo sa dito sa South Road bomboan temporarily di amo lang nila sininga gamit ang nila sininga sa tricycle bomboan para butangan sa ila sininga mga baligya kay tinagbigan bomboan clear in sila diri sa city legal so ato man nila siya clear pero nagbalik liwat. Bali temporarily bomboan nagayo lang ini sila dali for the meantime kung pwede sa mga plastar ini sila pero naka sikad na. Yes, bombo so which means Bombo Carla kung sikad na pwede na sila makakas-kakas. Yes, bomboan kay sa impormasyon nato kagwambla naton dalay sinanay nay pwede ka diri maka anay no ma-interview kita nay sa imo di man si nanay bomboan very good ready na ya good morning blessing okay na t-shirt na siya kung nakabomboan. Okay. Mili sa t-shirt. Mili siya t-shirt, no? So, muna abomboan. Kaya sunod sa iya kaina, no? Ini sila, clear ini sila,
ay di nagduga dito dagko pa na may mga limpang himo diri sila no nga pwede magpasilungan no sa mga nagapangapi diri Bomboan subong gin pakakaskid sa atong silinga city legal so nagpati man ini sila kag ang ini nga amo na lang ini ila siniyang ginaputang kag ang trapal di ati Bomboan no so amo ni subong ang ila siniya nga ginagamit na lang sa ila sininga plasara sa ila sininga mga baligya same man sa dito sa North Road sa Bomboan pahalina dira ang mga nagabaligya sa mga street food pero kung hapon makita natin sila liwat Bomboan so ay balo naton no kung ano ang ila sininga ginayo sa syudad Bomboan kay sa pagkadudiri naton ini sila nagambal ini sila nga makadto sila no kay Mayor Abby Benitez mag-aayo kag kung ano bi ang igahatag sa ila Bomboan nga mapastuhan din nila o kung sundiin ini sila pwede mag-pwesto Bomboan no kay kalabanan man din no ang wala sila balay Bomboan no kung na isa ka problema no kay kung nga mabalat ng mga informal mabutaw sila sa mga informal settlers Bomboan no so isa ni nanay no taga area sa nga barangay Villamonte Bomboan so mo ning ibalo nato no kay kaina na mention man nato sa iya no ining pabakay bala ni Mayor Abby Benitez Bomboan so okay man sa iya so ipanong ta siya liwat Bomboan regarding diri no sa soka ni Mayor Abby Benitez pero diri kita nay asan sa no ka magani kag diri kasi perfect wala pero June so mga June ko Bomboan padulong diri ang city legal so ano ang gin-advise sa inyo kung ano ginambal sa city legal amo na kung pwede tama kami kasi amo na ang ginambal na sa ano ginagawa na ito hindi lang kami dyan dito sa setup mo lang south or north yung malang so subong si anong inyo siningagin na ayo sa kung pwede amo lang yung so anong habalita? Ulat lang kami kayo na kumakaano so wala pa kami na sa response so kaginan man naman siya ano to nagami yan naging ulit para ni Boston so wala pa kami na ating ba hindi lang alis na ako pa na inulat nyo pero temporarily okay lang ang pwesto ka mag-itanay wala na ikat lang okay lang isang mga importante may illegal okay lang daw wala man sila bisaway na tamon ay tungod na moving na sila okay si Bomboan temporarily mula na alay sa talaga wala sila sa nga desisyon Bomboan kung ano ang nila sininga pang-investisyon o kung ano ang nila sininga maplasaran dito sa mga area sa nga Capital Lagoon dito sa may South Road Bomboan so nice ano dring imo siniya nga mangin reaksyon no regarding diri sa soka ni Mayor Abby Benitez sa pag 1 year niya diri kamusta man ano man ang mahambal mo sa pagservisyo niya sa sulod sa isa ka tuig wala ko yung baka daw okay man no at least daw may improvement anong mga improvement maka daw kadamo sang bag-o gidya like parehas ang kadamo sa mga tao nga daw may obra na ina-employed sila do halos no pagti mo man isa man isa mga na-improvement galing kasi kamo man lang galing ang napekon pero okay na sa inyo para at least para man tamo okay lang importante may daw lawan lagi tiyan na diri mambal may kay tiniplano aton sininga syudad nga mag tukod di sa nga pabakay sa mga wala sang balay okay na o kaya dumayari diri rekomendasyon ay amo ginatahan nga yung importante tuod ito ko niyo dili ka na sa inyo isa may dulanan ka mga babaitan insakto na okay lang importante may balonte wala gi kami balay so kung gabi diri lang kami nagpapal sila ka makabidot diri ang sinanay doon na emotional na si nanay Bomboan no pero hindi ka mga barangay diri sa syudad Villamonte so dito sa una ano ka mo to na may balay lang ka kwanto na ako so nagalin ka mo to diri ka mo napatay na ang pahinay na naman gid nga ubangan ko ano na
Baligya po sa araw sa hospital. Wala na kamo balay. Tiwai sila sa relocation? Yeah, okay. Kaya may ibalik, kumambalaton, ilagi dya balay. Ila doon. Okay. Bombo Carla, why sila naka-avail sa relocation? Why ka mo naka-avail relocation? Relocation? Ang Sa araw? pabahay ka lang. Sa araw? Wala. Araw. Pero nag-apply ka mo? Wala. Ti-apply ka mo naton? Apply ka mo? Pwede kung nakausuno kay Bomboan. Bomboan? Okay, di entitled na sila. Kaya ka Bacolod man bala? Yes, register di ka mo din sa Bacolod. Oo. So mo na, ma-advise natin kinana, sino galing first time mo na si Nanay Rosemary, nga ma-apply ka dito sa syudad mo. Para Bombo Carla, hindi na magsagi ka kundi indiin pa sila bala ma-star, no? Kaya hindi magiging pwede sa higadalan. Anyway, pasalamatan natin si Ma'am Bombo Carla. So, I thank you, Jen. Salamat. So, hindi ka magkalipat kag tuan nyo kag magpalista ng babaan para at least sa araw? Palay sila. Sa araw. Oo, makadto Pero sa government sa center. Oo, sa government center. Okay. Salamat, Gid Bombo Carla. Yes, Bomboan, nagikan diri ini si Bombo Carla may dakol para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa radyo. Salamat kay Bombo Carla May Defensor. Kagway naman kita mga kabiyan naman nabilin nga tiyempo si subong iya nga aga sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo! Bombo! Standby na para sa aton nga Bombo Network News. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga na Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Hulyo 6, taong 2023, mga kabombo at Star Nation, ngayong araw, ang ika-57 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, Bombo Radio Philippines, lalo pang pinapalawak ang serbisyo ngayong fully digitalized na ang 31 Bombo Radio at Star FM stations kasabay ng selebrasyon ng ika-57 anibersaryo. Ito namang 20 legislative measures inaprubahan na sa 2nd Legislative Executive Development Advisory Council meeting at si Pangulong Marcos iginiit ang pangangailangang maipasa ang mga panukala. Bagong Integrated Bar of the Philippines President, hinikayat ang mga kapwa-abogado na magsalita na ukol sa usapin ng West Philippine Sea. 2 mula sa 5 persons of interest sa insidente ng pamamaril sa isang photojournalist inilabas na ng Quezon City Police District. Sa ating provincial report, oversupply ng pinya sa Northern Luzon, tinutugunan na ng Department of Agriculture. Atin pong international news, ang Ukraine nagbabala sa posibleng pagpapasabog ng Russia sa kanilang Zaporizhia Nuclear Power Plant, habang ang United States naman napigilan ng Iran na sakupin ang 2 oil tankers sa karagatan ng Oman. At sa sports balita, EJ Obiena umaasang darami pa ang mga Pinoy na sasabak sa Olympics sa Paris. Live nationwide via satellite, dumako po tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, ngayong pong araw ay ipinagdiriwang ng Bombo Radio Philippines ang ika-57 taong anibersaryo ng pagkakatatag.
kaalinsabay ng pananatili sa news supremacy nito sa gitna ng digital age at ngayon ay ganap ng fully digitalized. Habang itinatala ng Bombo Radio Philippines ang ika-57 founding anniversary, buong pagmamalaking itinatambok ng #1 at most trusted radio network ng bansa ang pangako nitong maghatid ng balita sa gitna ng digital technology. Dahil sa malakas na presensya sa industriya, nananatiling nakatuon ang Bombo Radio sa pangunahing layunin nito na magbigay ng maasahan at napapanahong update ng balita para sa publiko. Sa kabila ng mga pagsulong na dala ng digital age, nanindigan ng Bombo Radio Philippines sa misyon nitong maghatid ng tumpak at comprehensive coverage ng balita. Tinitiyak ng 31 fully digitalized na AM at FM stations ng network ang crystal clear reception na ginagawang mas madali para sa mga tagapakinig at ma-access ang pinakabagong mga balita at manatiling updated. Ang hindi natitinag na dedikasyon ng Bombo Radio Philippines sa pag-uulat ng balita na sinamahan ng kapangyarihan ng digital na teknolohiya ay nagbibigay daan para umangkop sa umuusbong na media landscape habang pinapanatili ang pinagkakatiwalaan na reputasyon bilang isang maasahang mapagkukuhanan ng impormasyon. Habang patuloy na tinatanggap ng mundo ang mga digital advancements, muling pinagtitibay ng Bombo Radio Philippines ang pangako nito sa paghahatid ng mga balitang mahalaga habang pinaninindigan ang posisyon bilang mapagkakatiwalaan at maimpluwensyahang boses sa industriya. Basta Radyo, Bombo! Samantala mga kabombo at Star Nation, abangan po natin mamaya ang mga balita mula sa Palasyo Malacanang na pangunahin ang mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bago ang detalye niyan, dumako muna tayo sa iba pang mga balita. Nasa kabuang 20 legislative measures ang inaprubahan sa Second Legislative Executive Development Advisory Council full meeting na pinangunahan nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ginanap sa Palasyo ng Malacanang para sa legislative approval bago matapos ang taong 2023. Sinabi ng Pangulo na ang nasabing 20 panukalang batas ay kabilang sa priority sectors, katulad ho ng infrastructure at healthcare na handang maipasa pagdating ng December 2023. Kabilang sa inaprubahan sa pulong kasamang Legislative Executive Development Advisory Council ang pag-amyenda sa Public-Private Partnership Bill, pagtatag sa National Disease Prevention Management Authority, pagkakaroon ng e-commerce law, mandatory ROTC at mandatory na National Service Training Program, pagkakaroon ng e-governance, ease of paying taxes, revitalization ng salt industry. Ilan pa sa isinusulong ng Marcos Jr. Administration ang pagsasabatas sa Waste to Energy Bill, New Philippine Passport Act, Magna Carta of Filipino Seafarers at National Employment Act, amendments sa Anti-Agricultural Smuggling Act, Bangko Sentral ng Pilipinas, Endorsed Bank Deposit Secrecy at maging ang Anti-Financial Accounts Scamming Act. 12 o 18 sa 20 panukalang batas ang kabilang sa 42 priority legislative measure na tinalakay sa first LEDAC meeting noong Oktubre ng taong 2022. Sa 42 bills, 3 rito ang nilagdaan bilang ganap na batas. Ang mga ito ay ang mga sumusunod: ang Republic Act 11934 o ito yung SIM card registration law, Republic Act 11935 o ito yung pagkakapuspon ng barangay at sangguniang kabataan elections, at maging ang Republic Act 11939, ito naman po yung pag-amyenda sa Armed Forces of the Philippines fixed term. Habang nakatakda namang lagdaan ng Pangulo ang 3 pang panukalang batas. Ito ay ang House Bill No. 6608 o Maharlika Investment Fund Bill, ang House Bill 7751 o ang Department of Health Specialty Center Act at ang House Bill 6336. Ito naman yung Agrarian Emancipation Act. Kaugnay ng balitang yan, inihayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri na ang iminungkahi ng Senado ang pagsasama ng 9 na panukalang batas sa listahan ng mga priority measures ng Administrasyong Marcos. Ginawa ng Senado ang panukala sa ginanap na Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting doon sa Malacanang. Ang 9 na panukalang batas na iminungkahi ay ang Philippine Defense Industry Development Act, Cybersecurity Law, Amendments to the Procurement Provisions of Armed Forces of the Philippines Modernization Act, maging ang Academic Recovery and Accessible Learning Program Act, Batang Magaling Act, pati na ang Safe Pathways Act, Open Access in Data Transmission Act, Tatak Pinoy Act at ang Blue Economy Act. Sa kasulukuyan ay may 43 na mga panukalang batas na kasama sa Common Legislative Agenda ng LEDAC.
Sinabi ni Zubiri na ang ilan sa mga panukalang batas ay nilayon upang matugunan ang mga issue sa defense strategy ng ating bansa. Binigyan ng leader ng Senado ang executive at ang Kamara ng update sa mga natitirang CLA measures sa Senado sa pangunguna ng National Employment Action Plan na naaprubahan sa ikatlong pagbasa. Sa iba pang mga balita mga kabombo, kuha tayo ng mga update. Ang Philippine Coast Guard daw nababahala sa presensya ng mga barko ng China o ng Chinese Navy sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. May nakuhang report dyan si Bombo Marlene Padiernos. Balikan natin ang linya mamaya ni Bombo Marlene Padiernos, mga kabombo, kaugnay pa rin po dito sa presensya ng mga Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Bombo Marlene. Yes, Bombo Genesis, nagpahayag ng pagkabahala ang Philippine Coast Guard hinggil sa presensya ng mga barko ng China Navy sa Ayungin Shoal na nasa loob nga ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ito ay kasunod ng panibagong pangbubuli na naranasan ng Philippine Coast Guard sa kamay ng mga barko ng China matapos itong tangkaing harasin o harangin ang ating Coast Guard na makapasok sa Ayungin Shoal. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariala, mariin nila itong kinukundina, lalo na't bukod sa mga barko ng China Coast Guard ay mayroon ding namataang People's Liberation Army Navy vessel sa lugar na mangyaring ang naturang insidente. Aniya, nakakaalarma ito, lalo na't isa ang ng humanitarian ang Ayungin Shoal na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, kaya't nakakabahala ang presensya ng naturang mga barkong pandigma sa nasabing lugar. Bukod dito ay binigyan din ni Commodore Tariala na malinaw na nilabag ng China ang Convention on International Regulations for Preventing Collisions at Sea na tangkain itong harangin ng Philippine Coast Guard na makapasok sa Ayungin Shoal. Ngunit iginiit niya na sa kabila nito ay patuloy pa ring maninindigan ng Philippine Coast Guard kasamang iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan na mas pag-igihan pa ang pagbibigay proteksyon at pagkatanggol sa bansa o sa bahagi ng ating bansa na pilit na inaangkin ng China. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. Makakaasa po kayo sa Philippine Coast Guard sa pamumuno po ng ating komandante na si Admiral Artemio Abu. Despite of the danger that we always face every time na nagpapatulya po tayo sa West Philippines, kahit gaano pa po kalalaki ang mga barko ng China Coast Guard, ang Philippine Coast Guard vessel po ay mananatiling nagpapatulya dito at mapapangalagaan po ang kaligtasan ng ating pumangingisda at ating mga kababayan. Kung maalala, una nang isiniwalat ng Philippine Coast Guard na aabot sa 11 masasakyang pandagat ng China ang namataan sa Ayungin Shoal at sinubukan pang pigilan ng dalawang barko ng Pilipinas na makapasok sa nasabing lugar upang magsagawa lamang sana ng resupply mission at sumuporta sa naval operation ng Armed Forces of the Philippines. Nakatanggap din ng radio challenge ang Pilipinas mula sa China na tinuguran din ng Philippine Coast Guard ng radio challenge na nagsasabing wala dapat ang China Coast Guard sa lugar dahil bahagi iyon ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa kabila nito ay matagumpay namang naisagawa ng Philippine Coast Guard ang kanilang misyon at ligtas din na nakabalik pagkatapos ng kanilang isinagawang operasyon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Pang mga balita, hinikayat na Integrated Bar of the Philippines National President Antonio Pido ang kapwa-abogado na dapat ay huwag silang matakot na magsalita ukol sa mga legal na usapin. Kinabibilangan nito ang ilang usapin sa komunidad at ang issue patungkol sa usapin sa West Philippine Sea. Hindi dapat mahiya ang Integrated Bar of the Philippines at mararapat na magkaisa sa mga nasabing usapin. Bago na italaga sa pwesto, ay naging Integrated Bar of the Philippines Executive Vice President siya ng Pangulo ng Samar Chapter, gayon din ang Governor ng Eastern Visayas Region. Oras natin, mga kabombo, 12 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Abangan humabaya at makakausap po natin si Ginoong Raul Montemayor
Siya pong National Chairman ng Federation of Free Farmers. Kaugnay ho dito mga kabombo sa panibago pong atas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na imbestigahan ang umano'y kalakaran ng smuggling dito ho sa bansa. Particular ho dito mga kabombo yung smuggling o pagpupuslit ng mga sibuyas at meron daw hong kartel na nasa likod ng nasabi hong pagpupuslit. Maliban po sa sibuyas mga kabombo, may ilan pang mga usapin or iba pang mga agricultural products na sinasabing ipinupuslit dito sa Pilipinas. Abangan ho yan mamaya. Sa iba pang mga balita, mahigpit na tinututukan ng Department of Foreign Affairs ang pagpasok ng mga dayuhang may kaukulang kaso. Ayon kay Department of Foreign Affairs Office of Consular Affairs, Assistant Secretary Henry Bensurto, may ilang mga dayuhan na karamihan ay mga Chinese ang hindi nagbibigay ng tourist visa. May ilang mga dayuhan ang nadidiscover nilang gumagamit daw ng mga peking tourist visa. Mahalaga ang pagbabalanse sa national security at ang ekonomiya kaya dapat mabantayan ang mga pumapasok na dayuhan. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Henry Bensurto. What we encourage to come into the country are people who are legitimately need to be here. Meaning to say, with no criminal intentions, etc., that is the intention. But with respect to those that are here on a non-legitimate basis, for example, who will be engaged in drug trade, human trafficking, obviously this is something that we don't tolerate. To make sure that it doesn't open the floodgates even to those who have no good intentions, we have that modality of interview and personal appearance to make sure that what is indeed reflected in terms of the document submitted will be validated by the demeanor and how the applicants will answer. But as to eventually how this will end up once they enter into the country is now beyond the control and jurisdiction of our consuls general. Bahagi po yan mga kabombo na naging pahayag ni Department of Foreign Affairs Office of the Consular Affairs Assistant Secretary Henry Bensurto. Kaugnay pa rin po dun sa pagbabantay sa mga pumapasok na dayuhan dito sa Pilipinas. Sa karagdagan pang mga balita, mga kabombo at Kastar Nation, inilabas na ng Quezon City Police District ang mga larawan ng 2 sa 5 persons of interest sa insidente ng pamamaril na ikinasugat ng isang photojournalist sa Barangay Masambong noong Huwebes. Noong Hunyo 29, sakay ng isang SUV ang photojournalist na si Joshua Abiad kasama ang ilang kamag-anak nang tambangan sila ng mga suspect. Ang 4 na taong gulang na anak ng kapatid ni Abiad ay namatay mula sa karumal-dumal na insidente. Sinabi ni Quezon City Police District Director Police Brigadier General Nicolas Torre III na ang mga larawan ay kuha mula sa CCTV footage na medyo malayo umano mula sa pinangyarihan ng krimen ilang oras bago ang nasabing pananambang. Ang lalaking nakasuot ng itim na long sleeve at itim na pantalon ang gunman, habang ang lalaking nakasuot ng brown long sleeves at siya ang naging spotter ayon kay Torre. Hinimok ni Torre ang mga persons of interest na sumuko na lamang sa mga otoridad. Sa ngayon, tumanggi ang Quezon City Police District Chief na ibunyag ang motibo sa pamamaril hanggat hindi nila nahuhuli ang mga sinasabing sangkot sa naturang pananambang. Samantala mga kabombo, ang Department of Justice nanindigan na walang mangyayaring magic sa magiging desisyon ng prosecution sa kaso daw nitong si suspended Representative Arnolfo Teves Jr. May nakuha ang report dyan si Bombo Victor Liantino. Bombo Genesis, nanindigan ang Department of Justice na walang mangyayaring magic sa magiging desisyon ng prosecution panel sa reklamong murder na inihain ng National Bureau of Investigation laban kay suspended Representative Arnolfo Teves Jr. Ito ang naging pagsisiguro ng naturang ahensya matapos sabihin ng lead legal counsel ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio na magic na lang kung aakit pa sa korte ang reklamo laban sa kanilang kliyente. Naniniwala si Topacio na wala nang tatayong testigo sa mga akusasyon laban kay Teves dahil umatras na ang 10 sa 11 sospek na sangkot umano sa pagkamatay ni Negros Oriental Governor Noel Digamo. Aniya, wala na ding mga direktang ebidensya ang mag-uugnay sa kanilang kliyente. Si Teves ay naharap sa reklamong murder dahil sa pagkakasangkot ito sa pagkamatay ni dating Negros Oriental Governor Noel Digamo at siyam na ibang nadamay sa pamamaril. Una nang itinuro ng 10 sa 11 sospek si Teves bilang mastermind sa pagpapatumba sa dating gobernador. Sa kabila nito ay patuloy namang itinatanggi ng suspendidong mambabatas ang mga akusasyon na ibinabato laban sa kanya.
Kung maalala, diretsahan namang tinukoy ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla si Teves na utak umano sa pagkamatay ni Digamo, bagamat hindi pa natatapos ang investigasyon. Dahil dito, naghain ng kampo ni Teves ng motion to inhibit sa Department of Justice at hiniling na ibigay na lamang sa Ombudsman ang paghawak sa preliminary investigation sa reklamo laban sa kanilang kliyente. Naniniwala ang kampo ni Teves na tila ba nahusgahan na ang kanilang kliyente dahil sa mga pahayag ni Justice Secretary Remulla. Samantala, hindi pa rin naghahain ng affidavit of recantation si Marvin Miranda na itinuturong co-mastermind sa kaso ng pagpatay kay Governor Ruel Digamo. Si Miranda ay dati umanong security personnel at bagman ni Teves at ito nga ay kinumpirma mismo ng mambabatas. Umabot naman sa 10 sospek ang tuluyan ng bumaliktad at binawi ang kanilang mga naunang salaysay laban kay Teves. Sa kabila nito ay kumpiyansa pa rin ang Department of Justice at malakas ang kanilang hawak ng mga ebidensya. Ayon kay Justice Assistant Secretary at Spokesperson Attorney Nico Clavano, anuman ang lumabas sa resolusyon ay siniguro nito na ito ay batay sa mga hard evidence na iprinisinta. Narito ang bahagi ng pahayag ni Justice Assistant Secretary at Spokesperson Attorney Nico Clavano. I don't see any weight on that statement na may magic. He was there every step of the way. He saw the way the NBI agents investigated this case. And I don't think there's any magic involved here. So, yun po, no? And we've been very transparent from day one talking about this case. We've apprised the media, we've apprised the public every step of the way in this case. And I think the ball is in their court. Dahil dito nga, nakita nga natin sa preliminary investigation, mga photocopies po yung binigay nila. And it seems to be a dilatory tactic on their end to try and delay the proceedings so that hindi ito umabot sa korte. So my plea to them also is, let's let this reach the court na if this is really the direction that you think it is going. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 17 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga mga kabombo. Katulad po ng ating nababanggit sa inyo kanina, makakasama ho natin ang head ng Federation of Free Farmers, si Ginoong Raul Montemayor, kaugnay sa iba't ibang mga usapin. Pangunahin po dito ang panibagong utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na imbestigahan ang umano'y pagpupuslit ng mga agricultural goods, lalo po itong sibuyas, dito ho sa Pilipinas. Magandang umaga po at welcome sa Bombo Radio Philippines, Ginoong Raul Montemayor, sir. Magandang umaga po. Magandang umaga rin sa mga nakikinig sa programa ninyo. Opo. With me ay si Bombo Elsa Eclara na lang, ating pong katandem, Bombo, Sir Raul. Anyway, ang una ho nating katanungan ho dito, ano pong stand ngayon ng Federation of Free Farmers dito sa panibago pong utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na imbestigahan ang umano'y issue ng smuggling na sibuyas at umano'y mga cartel. Although, sa mga nakalipas ng mga pagkakataon ay nauna na ho namin kayo na interview tungkol ho dito sa umano'y smuggling ng iba't ibang mga agricultural products. Ngayon, at panibagong kautosan na naman, anong take ho dito ng Federation of Free Farmers? Opo, well, unang-una maganda po yon na kumbaga hinawakan na ni Presidente sa leeg yung problema dahil ang dami-dami ng hearing sa Kongreso, ang dami ng investigasyon, wala naman nahuhuli, no? At paulit-ulit lang yung kwento, paulit-ulit lang yung problema. So sana itong desisyon ni Presidente Marcos na direktang inuutusan na ngayon yung mga tao na ayusin ito ay magkabunga ng totoong solusyon. No? Dalawa lang yung problema namin o dalawa lang yung parang idadagdag namin dyan. No? Yung una, sino ang mag-iimbestiga sa mga investigador? No? Kasi hindi po mangyayari ang mga smuggling na yan kung hindi kasabwat yung nasa gobyerno no? Sa BPI, sa customs, sila rin ngayon ang mag-iimbestiga na inutusan ni Presidente. Sino ang mag-iimbestiga sa investigador? No? So yun yung unang concern namin. No? Pangalawa, sinususugan namin yung suggestion ni Presidente Marcos na magkaroon ng pre-shipment inspection. Palagay ko mas mabisang paraan yon para masugpo ang smuggling. Ibig sabihin, doon pa lang sa pinanggagalingan ng ating mga imports, mag-hire tayo ng isang kumpanya na inspeksyonin yung cargo bago pa yon makaluwas papunta sa atin. No? Kaya doon malalaman na natin ano yung mga parating
magkano ang totoong halaga ng mga yan at anong klase at timbang ng mga shipment na yan. No? Doon pa lang malalaman na natin, kaya pag dumating ngayon yan sa Pilipinas, matitimbrehan na kagad yung mga ahensya na ito dapat ang i-declare ng mga importer. No? Pag hindi dumating yan, pero umalis sa pinanggalingan, ibig sabihin may tangkang pumuslit na hindi dumadaan sa pier. No? So at least, meron na tayong ganyang impormasyon. Sa tingin namin, yung ganyang approach, yung preventive approach, no? Mas mabisa yan kaysa yung manghuhuli tayo ng smuggler. No? Napakahirap gawin. Kumbaga dun sa unang nabanggit po ninyo kanina, Ginoong Raul, ay who will guard the guards, ano? Anyway, with your experience dito sa usapin na ito, saan ho ba dapat umpisahan? Ano pong recommendation ho ninyo sa investigating body kung saan po umpisahan yung investigation? Well, ang mahirap kasi dyan, mahuhusay yung mga smuggler, no? Hindi naman pangalan nila ang nakalagay sa mga documents, no? At saka walang mga resibo yan kung minsan. Kaya yung hinuhuli nila, yung smuggled item doon sa bodega ng isang trader, na malamang yan ay bumili sa isang tao na bumili naman sa isang smuggler. No? Pero mahirap na nilang tumbukin yan kung saan galing dahil alam na ng mga smuggler yan kung paano gawin. No? Ang mahuhuli yung nagbubodega ng smuggled. No? Pero yung talagang source ng smuggled na yan, malamang hindi nila mahuhuli. Tingnan lang yung nangyari doon sa Onion Queen. No? More than 10 years na yan na pinagbibintangan, hanggang ngayon walang kaso. No? Kasi nga, alam na nila kung paano lusutan yan at kung meron mang mahuli, hindi sila ang masasangkot. No? So bumabalik pa rin ako doon sa preventive. Okay. Paano natin maiwasan na hindi makapuslit? No? And I think yung pre-shipment inspection, isa yan. And then pangalawa, palagay ko dyan sa customs, kailangan talagang siguro i-digitalize na yung transaction dahil ang nangyayari pag dumating yung shipment na focus-focus, nagkakaroon ng lagayan para ilusot nila. No? Kung wala na, parang no contact assessment ng DOC, wala nang usapan. Basta document, computerize, i-compute ang tax, bayaran, kung okay na, labas. Wala nang usapan. No? Sana magagawa sila ng ganyang sistema sa kasama yung pre-shipment inspection dapat. Or pwede rin siguro ma-recommenda ito ng investigating body, Ginoong Raul, no? Kung sakali pong makita nila ang pangangailangan para ho dito. Anyway, si Bombulay, ang ating katandem dito, may karagdagang katanungan, Bombulay. Okay, Sir Montemayor, kaugnay po ng mga inspection, may mga dati ng ikinasang investigasyon. Ngayon po, nangako na rin ng National Bureau of Investigation o NBI na papasok dito. May mga magandang kinalalabasan na po kaya, Sir Montemayor? Pagdadasal din po namin yon na may mangyari. Pero looking at the past, no? Kung may mahuli sila dyan, yung mga small fish lang, hindi nila mahuhuli yung big fish. No? Kasi tumatago yun no? Gumagamit sila ng mga dummy. Yung mga opisina nila, wala naman tao. No? Sinong huhuliin nila? No? Kaya kahit pa paano, we are hoping na meron din mahuli para masampulan. Pero that is the action after the crime has been committed already. No? Kumbaga, patay ka na ng tao, saka ka tinutugis ng mga pulis. Ang sa amin, gumawa ka ng paraan para hindi siya makapatay ng tao. No? Yun ang more effective approach. Panghuli na lamang siguro on my part, Ginoong Raul, ano pong ire-recommenda ho ninyo na magiging composition ng investigating body o body kung sakali pong kayo po ang tatanungin? Well, siguro ang idadagdag namin dyan yung private sector representation. No? Kasi maraming alam yung private sector tungkol dyan sa smuggling. No? Marami ng beses na sinumbong nila yan sa gobyerno pero walang nangyayari. No? Yung nandun sa investigation team, marami doon ay mga ahensya na posibleng kasabwat dyan sa smuggling. Hindi naman yung ahensya pero yung mga tao nila. No? Kaya nangangamba kami na kung sila-sila rin lang ang mag-uusap, no? Baka pagtakpan nila yung mga ginagawa nila
Kaya sabi ko uli, sino mag-iimbestiga sa investigador? Kung ang investigador mismo posible ay kasabwat sa racket. Okay. Malapit na rin po ang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos, Ginoong Montemayor. Ano pong ina-expect ho ng ating grupo dito ho sa magiging State of the Nation Address ni Pangulong Marcos? Well, isang issue yan, yung smuggling na pabalik-balik, na ang hinahanap namin kay Presidente, yung talagang yung matapang at saka determinadong move tungkol sa smuggling na once and for all ayusin na ito, no? Huwag na yung pabalik-balik, no? At tinitignan din namin yung pagtulak na sa land use bill dahil talamak na yun yung conversion ng mga lupaing agraryo sa mga non-industrial uses, kasama na ang mga subdivision. Siguro mga 20 years na yan pinag-uusapan sa Kongreso. Pero may mga mambabatas na ayaw nila yan dahil pag nagkaroon na ng ganyan, may epekto yan sa negosyo nila, no? Kaya kailangan yan yung kamay ng Presidente talaga ang magtulak niyan para umusad sa Kongreso. And then tinitignan din sana namin yung promesa niya nung kampanya niya na reviewin yung rice tarification law na nagpapabagsak ng presyo ng palay sa mga magsasaka. Yun lang siguro, marami pa, pero tinitignan namin bigyan niya sana ng emphasis yung agriculture. Hindi lang po yung 20 peso rice, hindi lang yung self-sufficiency, pero ayusin yung mga problema na nakakapekto sa magsasaka, yung smuggling, land conversion, yung sobra-sobrang imports at iba pa. Lalo ho at siya ang nagsisilbing kalihim, sir, ano, sa Department of Agriculture. Sige, maraming salamat muli sa inyo, Ginoong Raul, at hanggang sa muli na tayo po magkarinigan dito po sa Bombo Radio Philippines. Ingat po kayo, sir. Maraming salamat din po. Thank you. Ang head, mga kabombo, ng Federation of Free Farmers, si Ginoong Raul Montemayor, kaugnay sa iba't ibang mga usapin, at pangunahin po dito yung importasyon o ito kong smuggling o pagpupuslit ng mga sibuyas dito ho sa Pilipinas. Eto, handog po ng Bombo Radio Philippines, mga kabombo, kasabay po ng ating pong pagdiriwang sa ika-57 anibersaryo ng pagkakatatag, ang ating special report. Ang Bombo Radio Philippines lalo pang pinalalawak ang serbisyo, ngayong fully digitalized na ang 31 Bombo Radio at Star FM stations, kasabay ng selebrasyon ng ika-75 o 57 anibersaryo ng pagkakatatag. Narito ang special report ng Bombo Radio Philippines. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang drum na pinakamatandang instrumento sa buong mundo, ang tunog na nagagawa nito ay nagiging simbolo ng kapangyarihan at lakas, at naging hudyat na rin sa mga digmaan at nagpapatapang doon sa ating mga mandirigma sa labanan. Drum, tambol sa Tagalog, bombo sa Hiligaynon. Mula noon hanggang sa ngayon, sa paglipas ng mahabang panahon, ginagampanan ang malaking papel sa kasaysayan ng sanlibutan at ng sangkatauhan. Katulad na lamang ng drum na simbolo ng puwersa at kapangyarihan sa mga sulok ng mundo. Dito sa Pilipinas, ang drum ay naging simbolo ng pinakamalakas at most trusted radio network. Ang nag-iisang radio network na gumagamit ng instrumento ng bawat paghampas ng drum ay pinakikinggan, at isang istasyon na nagpakalat ng mga impormasyon, mga balita para sa lahat, ang Bombo Radio Philippines. Ngayong araw, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ipinagdiriwang ang ika-57 na anibersaryo ng pagkakatayo ng Bombo Radio, ang pambansang radyo ng Pilipinas, ang istasyon ng radyo na katulad ng drum sa tuwing sumasayang papawid, naririnig at napapakinggan, na ipapahatid ang impormasyon. Kaugnay niyan, narito ho ang pagbabahagi ng ating Bombo Radio Philippines President and Chief Executive Officer, Ms. Margaret Ruthsy Florete. Bombo Radio's 57 years of broadcasting, supported by 31 strong AM and FM stations nationwide and growing, now digitally transformed and ably supported by almost 1,000 local, national, and international journalists. As trained professionals, we all adhere to the Bombo culture as we continue to fulfill our mission to millions of avid listeners worldwide.
Rest assured that we will be there by your side, wherever you are, anytime, any place. Mga kabombo at Kastar Nation, July 6, 1966, nang ang Bombo Radyo Iloilo ang flagship station ay naitayo. Tinatawag pa lamang ito bilang DYFM. Ito ay isang istasyon ng radyo na nagdulot ng malaking impluwensya sa buhay ng mga Pilipino dahil sa sinumpaang pagsisilbi para sa katotohanan, kalayaan sa pamamahayag, serbisyo publiko at wholesome entertainment sa pamamagitan ng pagsisikap, sakripisyo at dedikasyon. Unang inilagay ang studio at administrative office ng DYFM sa 4th floor ng Florete Building, Mapa Street, Iloilo City. Samantala ang transmitter tower naman ay nasa Sambag, Haro, Iloilo City. Unang naging bahagi ang DYFM sa Northern Broadcasting Corporation ng tinanggap ni Don Marcelino Florete Sr., ang Grand Old Man ng Bombo Radyo, ang imbitasyon ni dating Ilocos Sur Governor Antonio Villanueva na sumama sa isang joint venture. Mula sa ilang mga personnel, kinalaunan, lumago ang network ng makuha ng Florete Group, ang NBC na may 10 mga provincial stations at 2 affiliates sa Luzon, Visayas at Mindanao. Upang maging maayos at matagumpay ang pagpapatakbo ng istasyon, pumasok ang Florete Group sa Management Alliance kasama ang Consolidated Broadcasting System o Incorporated o CBS Incorporated, People Broadcasting Service o PBN at New Sounds Broadcasting Network o NBN. Summer naman mga kabombo, mga Kastar Nation, panahon ng tag-init noong 1976 nang ito'y nagkaroon ng pagtulong si Dr. Rogelio Mirasol Florete sa pagpapatakbo ng kumpanya sa pamamagitan huya ng pagkumbinsi ng kanyang ina na si Doña Salome Florete. Sa nasabing taon, naitayo ni Dr. Rogelio Florete ang sariling FM station sa Iloilo. Ito ay ang DYRF na kilala ngayon 99.5 Star FM. Mula noon, dahan-dahang dumami ang istasyon ng network hanggang sa nagpatayo na ng FM station sa Metro Manila. Naging flagship station ang DYFM hindi dahil nagsimula doon ang Bombo, kundi dahil consistent overall #1 sa mga survey. Ang pagsikat ng mga programa ng Bombo ay naging bunga ng malikhaing pag-iisip ng mga personalidad na hinasa ng network. Sino nga ba makakalimot kina Severino Rino Arcones at Bombo Eddie Suede? Ilan sa mga Bombo Martyrs na nag-alay ng kanilang buhay sa ngalan ng kanilang sinumpaang tungkulin sa mamamayan. Si Eddie Suede ang nagbigay ng pangalang Bombo, hiligay nun huyan ng salitang bass drum. Ang pag-ugong ng salitang Bombo, dumadagundong at namayagpag din ang tunog nito sa himpapawid. Maliban sa pagbibigay ng malalaking balita, milyong-milyong papremyo rin ang pinapamahagi sa mga promos at special events ng Bombo. Ang track record ng Bombo sa larangan ng promo sa mga radyo na tumatak sa industriya ng pamamahayag. Ang Bombo Marathon, Bombo Boxing, Bombo Rador, Bombo Baroto Race, Handog Concert, Dugong Bombo, Annual Bloodletting Activity, Bombo Medical, a Medical and Dental Mission, Bombo Music Festival ay ilan lamang sa mga special events na isinasagawa ng Bombo Radyo. Star Vaganza na Bombo Nanza pa, Star Suerte, Buena Mano Salvo, Star Bingo sa Bombo, 1-2 Panalo, Swerte sa Palengke ay ilan lamang sa malalaking promo ng Bombo. Dahil sa mga special events at promo ng network, mahigit 70 ang naging instant millionaire at nakamit ang pangarap na mabago ang takbo ng kanilang buhay. Nakapagmay-ari ng sasakyan, lalong-lalo na maraming buhay ang natulungan at nadugtungan. Patunay po na ang Bombo Radyo hindi lamang nangunguna sa larangan ng pagbabalita kundi maging sa paghahandog ng pag-asa at tulong sa mga mamamayan. Mula sa tradisyonal na papel ng radyo sa promotion at advertising, Bombo Radyo has taken it to a new and higher level of direct marketing by ways of its unconventional and effective hyping prowess o powers. Ang trademark na ito sa larangan ng marketing ang nagbigay sa Bombo Radyo Philippines ng bansag na inventor of radio promos.
Sa pag-unlad naman ng teknolohiya at sa kagustuhang mapaglingkuran ang buong mga mamamayang Pilipino sa mang sulok ng daigdig, ay inilunsad ng network ang www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines. Meron din tayong Bombo mobile app. Mobile application ho ito na magagamit, at ang Facebook Live na may streaming ng lahat ng programa kung saan hindi lamang boses ang maririnig, kundi pati na ang mukha ng inyong paboritong radio personalities. Nagdaan ang mahigit 5 dekada, ngunit ang paglilingkod ng Bombo Radio Philippines sa mga Pilipino ay walang pinipiling oras at panahon. Sa pagpasa ni Dr. Rogelio Florete ng responsibilidad kay Ms. Margaret Rutzi Florete bilang President and Chief Executive Officer ng Bombo Radio Philippines, ay patuloy ho nangunguna sa mga balita, issue, drama, promo, serbisyo publiko. Ang hindi matatawarang integridad ng Bombo Radio sa larangan ng pamamahayag ay ilang beses na rin kinilala at pinarangalan. Patunay dito ang mga awards na natanggap ng mga programa ng Bombo Radio Philippines mula sa malalaking award-giving bodies dito sa Pilipinas. Ito'y kinabibilangan ho ng yung Bombo Network News natin at Bombo News and Views Morning Edition bilang Best News Program, at Bombohanay Big Time naman bilang Best News Commentary Program. Sa kahapon lamang bilang Best Counseling Program naman ho ito ng Catholic Media Mass Media Awards, yung pagiging most reliable AM station ng Bombo Radio Philippines, at binigay ng Trinity University of Asia, at kinilala ang naturang mga kaganapan, at ito'y tinukoy, inihandog yung Platinum Stallion Media Award. At sa provincial naman, meron tayong Best Provincial AM Station. Ang KBP Golden Dove Award ay natanggap din ng ating mga himpilan ng Bombo Radio. Kinilala ho bilang Most Trusted Radio Network pa rin ang ating Bombo Radio Philippines. Ito'y ilan lamang ho sa mga hindi mabilang na karangalan ng network na iniaalay sa lahat ho ng ating mga taga-subaybay sa Bombo Radio. Mula noon hanggang sa kasalukuyan, 57 taon na ang nakakalipas. Upang labanan ang pamamayagpag ng fake news at misinformation dahil sa nakakapon at mga nakapako na radio set na ibinigay ng mga competitors, ang Bombo Radio Philippines ay namigay ng kabuang 3,200 na mga limited edition commemorative radio sets at cash na nagkakahalaga ng 3.2 million pesos nationwide. Sa aming minamahal na tagapakinig, kami po ay nagpapasalamat na sa loob ng mahabang panahon, kami ay pinayagan ninyong maging bahagi ng inyong buhay sa araw-araw. Naging alarm clock na gumigising sa bawat hampas ng drum sa madaling araw at nagsisilbing uyayi naman sa huling hampas ng drum sa gabi. Salamat po mga kabombo at Kastar Nation, dahil ang bawat programa ng istasyon ay itinuring ninyong katuwang sa inyong kape sa umaga, pampagana at panghimaga simula sa agahan, pananghalian at hapunan. Narito at pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni President and Chief Executive Officer Ms. Margaret Ruth C. Florete. Amidst this digital transformation, we remain committed to our core values of delivering accurate and reliable news, thought-provoking programs, and entertaining content. We understand the importance of staying connected and relevant in this ever-changing media landscape. Sa loob ng higit 5 dekada mga kabombo, mga Kastar Nation, aming ipinapangako at ng Bombo Radio Philippines ay magiging huwaran in arena of broadcasting. Ang patuloy nitong digital innovation ay magdadala ng mas maigting na serbisyo publiko saan mang sulok ng Pilipinas at sa buong mundo. At ang Bombo Radio Philippines, we, the news fast person right, ay lagi na ho naming nasa isip para ihatid ang mga balita at impormasyon sa inyo. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation heartbeat like Bombo. The Bombo Radio Philippines 57 founding anniversary feature story mga kabombo, handog po namin sa inyo, at patuloy po ang ihahatid namin na serbisyo publiko para sa sambayan ng Pilipino. Basta Radio! Bombo! Bahagi po ng presentasyon ng Bombo Radio Philippines, kasabay pa rin po mga kabombo ng ika-57 anibersaryo ng pagkakatatag ng Bombo Radio Philippines.
Sa pagpapatuloy po ng ating balita, inahayag ng Bureau of Internal Revenue ang pagpapanumbalik ng orihinal na mas mataas na rate ng buwis para sa percentage tax at maging sa minimum income tax. Sa ilalim ng bagong direktiba, ang mga individual na nasa ilalim ng percentage tax ay kinakailangang magbayad ng 3% ng kanilang kabuang quarterly sales na babalik mula sa kasalukuyang 1%. Sa katulad nito, ang minimum income tax ay babalik din sa 2% mula sa kasalukuyang 1% at ito huy naaangkop sa kabuang kita sa pagtatapos ng taon na nabubuwisan. Ang mga unang rate ng buwis ay ipinataw sa ilalim ng Section 116 ng Tax Code, ngunit pansamantalang sinuspende ng Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises, ito yung mas kilala bilang CREATE Law. Bukod pa rito, ang mga paaralan at ospital na hindi stock or may yung mga tinatawag na non-profit ay isa sa ilalim sa preferential tax rate. Ito huy nagkakahalaga naman ng hanggang sa 10%. Sa iba pang mga balita, nagtakda ang Metropolitan Manila Development Authority ng mga inisyal na alituntunin sa paggamit ng mga body-worn camera kapag nahuhuli ang mga traffic violators. Ipinaliwanag ni Victor Trinidad, ang officer in charge ng Office of the Assistant General Manager for Planning ng Metropolitan Manila Development Authority sa mga stakeholder na magsisimulang mag-record ang mga kamera sa sandaling dumating ang traffic enforcer sa kanyang lugar ng operasyon. Tiniyak din sa kanila ni MMDA Chairman Don Artes na walang kakayahan ang mga traffic enforcers na pigilan ang pag-record ng kamera o patayin ito para maiwasan ang mga insidente ng padunuhol at pangingikil. Dagdag pa niya, papatawan ng sanksyon o parusa ang mga susubok na pakialaman ang mga body cameras. Kaugnay niyan, kakailanganin din ng mga traffic enforcer na gumawa ng buong pagsisiwalat sa mga motorista. Binigyan diin ng Metropolitan Manila Development Authority ang lahat ng stakeholder na 1 linggo para magsumite ng kanilang mga komento at mungkahi patungkol sa mga alituntunin. Sa ngayon mga kabombo at ka-Star Nation, mayroon nang na-procure ang Metropolitan Manila Development Authority na kabuang bilang na 120 body-worn cameras. Oras na natin mga kabombo, meron na lamang ho tayong 17 minuto bago po sumapit ang alas 8 ho ng umaga. Kuha tayo ng live report mula ho dyan sa Bombo Radio Legazpi. Kaugnay pa rin po sa patuloy na pag-alboruto ng Bulkang Mayon. Nasa linya ho natin ang Bombo Radio Legazpi. Bombo Radio Legazpi. Bombo Genesis, napapalibutan ng makapal na kaulapan ang bunganga ng bulkan ngayon sa kasalukuyan kaya hindi gaano kita ang visuals nito. Samantala kanina lamang ay nakaranas ang lalawigan ng Albay ng mga pag-ulan at ngayon mainit na yung sikat na ng araw. Sa kaugnay na balita, mahigpit na binabantayan pa rin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS ang tuloy-tuloy na volcanic-like tremor series ng mahihinang earthquake sa Bulkang Mayon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi. Kay PHIVOLCS resident volcanologist Dr. Paul Alanis, nakaalerto ang ahensya sa pag-obserba sa posibleng paglakas ng volcanic tremor na naitala sa bulkan mula noong mga nakaraang araw. Ayon kay Alanis, may mga panahon ding namumonitor na humihina ang naturang volcanic tremor. Batay sa datos, as of 5 a.m. to 7 p.m. kahapon, nakapagtala ang bulkan ng 118 na rockfall events at 6 na pyroclastic density currents o kilala sa lokal na tawag na uson na dumadaloy pababa sa Basud Gali o sa eastern slope, sa Miisi Gali sa southern slope at Bunga Gali sa southeastern slope na may layong 1 hanggang 2 kilometro mula sa bunganga ng bulkan. Umaabot naman sa 1,621 tons ang naitalang sulfur dioxide emission na resulta ng biglaan na pagtaas ng seismic energy release na nagsimula noong isang araw. Sa paliwanag ng PHIVOLCS, ang ipinapakitang abnormalidad ng Mayon ay posibleng dulot ng magmatic gas activity mula sa ilalim ng bulkan na pwedeng maging sanhi ng pagputok. Samantala sa kabila nito, kinumpirma ni Alanis na kahapon ay wala nang naranasan na ashfall sa bayan ng Ginubatan, lungsod ng Ligao at maging sa lungsod ng Tabaco. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni PHIVOLCS resident volcanologist Paul Alanis. So continuous pa rin ang mga volcanic tremors sa ngayon. Continue pa rin po siya since Tuesday afternoon. Bagamat may mga panahon na humihina po siya. So ino-observe natin kung magtutuloy-tuloy at lalakas mga volcanic tremors.
si Dr. Paul Alanis, FIVOX resident volcanologist. Ulat mula rito sa lalawigan ng Albay, Bombo Rafa Lozada. Para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, mga kabumbo, kuha tayo ng mga development din. Ito hong pagbabawal daw sa mga Philippine offshore gaming operators at illegal na sugal, mas marami raw hong benepisyo sa Valenzuela City. Maalala ho ninyo, meron pong inilabas kasi mga kabumbo na isang ordinansa doon ho sa Valenzuela City na nagbabawal sa operasyon ng mga Philippine offshore gaming operators. May report po dyan si Bombo Jovino Galang. Mas maraming positibong makakamit ang lungsod ng Valenzuela kaysa sa negatibo nang tuloy nilang pagbawalan ang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Corporation, ganun din ang mga small town lottery at ibang illegal na sugal. Sinabi ni Mayor Wesley Gatchalian na ang nasabing pagbabawal niya ay napapaloob sa 3 ordinansang naipasa. Isinaalang-alang nila dito ang moral ng mga taga Valenzuela, kaya nila tuluyang ipinagbawal ang anumang uri ng sugal. 3-in-1 ordinance natin, unang-una po ang ordinance natin 1105 disallowing po ang Philippine Offshore Gaming o mas kilala nating POGO sa pagpasok dito, na prohibiting naman yung ating mga other gambling, yung mga rakuru, rera, kasama na rin sport betting, ano pang forms ng the usual natin na mga gambling. In short po, these are the anti-gambling, 3-in-1 anti-gambling measures. Meron pong kaakibat po na activity ang POGO. Kasama na po kaakibat dyan ang money laundering, ang intimidation, kasama na ho dyan ang iba't ibang mga krimen tulad ng prostitution. May ibang kaparaanan niya ang lungsod para kumita at mapagkukuha ng budget, kaya hindi sila nababahala na pagbawalan ang nasabing mga uri ng sugal. So minarapat ko po na ayoko nang dumating pa yung panahon na dadating yan sa aking lungsod, no? At ayoko na rin ho habang maaga pa ay maghanda na ho tayo despite of what they say, quote-unquote, the economic benefit of this. I believe that the moral and social impact of this in our, lalo na sa kabataan at sa culture namin dito sa Valenzuela, ayoko nang mag-proliferate pa at mag-iba ang kultura dito sa amin lungsod. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, ang Department of Agriculture Region 2 tinututukan ang marketing linkage sa mga produktong pinya o sa lambak ng Cagayan dahil raw sa oversupply. Alamin natin ang buong detalye niyan mula sa ulat ng Bombo Radio Tugigaraw. Tinututukan ngayon ng Department of Agriculture o DA Region 2 ang pagtulong sa marketing ng mga magsasaka ng pinya sa lambak ng Cagayan matapos magkaroon ng oversupply ng mga produkto dahil sa halos sabay-sabay na pag-aani sa mga ito. Ayon kay Narciso Edilio, direktor ng ahensya, na maganda ngayon ang produksyon ng pinya hindi lamang sa lambak ng Cagayan kundi maging sa iba pang mga lalawigan katulad na lamang ng Calabarzon at Quezon Province, dahil dito ay pinipilian niya ng marami sa mga institutional buyers sa Metro Manila ang bumili ng pinya sa mga lugar na malapit sa kanila, kaya't sa ngayon ay nahihirapan din ang mga magsasaka ng pinya sa lambak ng Cagayan na humanap ng mga buyers. Kaugnay nito ay sinabi ni Edilio na mismong ang DA Region 2 na ngayon ang tumutulong sa asosasyon ng mga magsasaka ng pinyang makahanap ng mga buyers sa probinsya sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga kumpanya at mga local corporations na nagpoproseso din ng mga produktong pinya upang hindi ito masayang. Bukod pa dito ay nagpapahiram din anya ang ahensya ng mga kadiwa trucks sa mga miyembro ng Pineapple Association upang may magamit sila sa pagluluwas ng kanilang mga inaning pinya patungo sa merkado kung saan sila dapat na magtinda. Hinimok pa ni Edilio ang mga LGUs na nakakasakop sa mga magsasakang nagtatanim ng pinya na tulungan din sila upang makagawa ng hakbang at mga programang makatutugon sa pangangailangan ng mga magsasaka at maiwasan ang pagkasaing ng mga produkto dahil sa sobra-sobrang supply nito. Tumutulong tayo sa marketing through the association kasi hindi natin pwede i-wala. Papahiram natin yung ating kadiwa trucks sa
nililink natin sa itong mga agri-venture, itong nagpo-proseso ng produktong itong ganito. Meron din tayo mga lokal na cooperative na bumibili ng wholesale at nailitan natin. Pero sana mga LGU tutulungan din ang kanilang mga constituents. Yan ang balita mula sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jello Maguntayaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Diyan naman sa Western Visayas, yung mga jail facilities nagkakapunuan na. May nakuang report ang Bombo Radio Iloilo. Punong ana ang halos lahat ng jail facilities sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Mark Malabor, spokesperson ng Bureau of Jail Management and Penology Region 6, sinabi nito na 31 sa 39 ng mga kulungan sa rehiyon ang congested. Ayon sa data ng opisina, nasa 8,513 ang persons deprived of liberty sa rehiyon as of July 4, 2023, kung saan 258% na mas mataas sa maximum capacity ng mga pasilidad. Ayon kay Attorney Malabor, isa sa mga hakbang ngayon ay ang pag-apela sa mga local government units na mag-donate ng lote para makapagtayo ang ahensya ng karagdagang pasilidad. Maliban dito, may koordinasyon din ang Paralegal Service Action ng ahensya sa korte na may hawak ng mga kaso ng persons deprived of liberty para mapabilis ang kanilang mga hearing. Napagalabang 54% ng mga persons deprived of liberty ang may kaso na kaugnay sa illegal na droga. Aside from our effort in obtaining donations from the local government unit pertains to a lot, pwede sila makadonate sa BGMP and also from other private individuals who are willing to donate. Pending that, we are strengthening currently our paralegal services to closely coordinate with the courts handling the cases of our PDL, of course to fast track the hearing of cases. Si Attorney Mark Malabor, spokesperson ng Bureau of Jail Management and Penology Region 6. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, civil case na isinampa ng isang opisyal sa Cebu laban sa isang airline, pinaburan ng korte. Ang pagsuspindi naman ng prangkisa sa airline, abay nararapat lamang daw. Alamin natin ang impormasyon at kabuuan ng balitang yan mula sa Bombo Radio Cebu. Pinaburan ng korte sa Cebu Provincial Board Member Glenn Anthony Suko sa kasong isinampa nito laban sa Cebu Pacific. Inahayag ng opisyal na kahit matagal ang desisyon na umabot pa ng 12 taon ay kanyang ikanatuwa na nanalo ito sa kaso upang maging wake-up call sa nasabing airline na nagpahanggang ngayon ay nagbibigay pa rin ng problema sa mga pasahero. May 24, 2011 nakansela ang biyahe ng board member dahil sa di umano'y na bump off ang flight nito, bagay na hindi ipinaalam sa kanya ng airline bago pa naman ang kaniyang flight. Hindi na umano ito pinasakay sa eroplano dahil puno at overbook na ang nasabing flight at si Soko ang pinakahuling pasahero na dumating sa check-in counter. Kaugnay nito, naintindihan ni Soko ang paghain ng resolusyon ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez para suspindihin ang prangkisa na ibinigay ng Kongreso sa Cebu Pacific dahil sa maraming reklamo sa offloading at hindi magandang serbisyo sa nasabing airline. The law of supply and demand, that will really affect, I think initially, but that will also pave the way for other players to come in and fill in the void. I would presume that there be corrective measures na mangyayari muna. Ang objective lang naman ni Congressman Rufus dyan is na ma-improve yung, there has to be a call to action, and since kasi yung prangkisa is given by government, then government should exercise its function also. Maggrabe na yung nangyayari. Kailangan talaga gawa ng paraan. Ating napakinggan si Cebu Provincial Board Member Glenn Anthony Soko. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga balita mga kabombo, meron daw hong higit sa 12 pamilya ang nasalanta ng lagdang buhawi sa bahagi po ng Canada. May nakuang report dyan ng Bombo Radio Dagupan.
Umaabot sa 12 hanggang 15 pamilya ang nasalanta ng buhawi sa probinsya ng Alberta sa kasagsagan ng kanilang pagdiriwang ng Canada Day. Ayon kay Ruth Marie Magalong, ang Bombo International News correspondent mula sa Canada, wala naman anyang naitalang casualties sa naturang pangyayari at kanilang ikinagalak na kaunti lamang ang naging pinsala nito. Lumalabas sa report na isa ito sa pinakamalakas na naitalang buhawi sa Canada. Sinira nito ang mga sakahan na umaabot sa 10,000 kilong mga palayan. Sa ulat ng Environment Canada, nabuo ang makapal na ulap sa supercell thunderstorm at tumagal ng kalahating oras. Agad namang tumugon ang mga health workers at kinauukulan at pinatuloy sa mga shelter home ang mga naapektuhan ng nasabing buhawi. Red Cross ay nilagay sa shelter home yung mga families na at saka yung mga kaanak na nasalanta ng tornado na ito. So may mga assistance kasi kailan lang naman nangyari yan. Yan ay kasagsagan ng the night ng aming celebration ng Canada Day. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa palitan ng piso kontra sa iba pang mga foreign currencies, mga kabombo, ang isa pong US dollar, katumbas po ng 55 pesos and 38 centavos. Para sa Hong Kong dollar, katumbas naman po ito ng 7 pesos and 5 centavos. Nasa 40 pesos and 95 centavos naman ang katumbas ng isang Singaporean dollar. Ang isang Saudi Arabian Rial, ito ay katumbas ng 14 pesos and 73 centavos. Habang ang isang euro, ito ay katumbas ng 60 pesos at 11 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at Kastar Nation, bilang kapalit po ng dating Horacio Imperata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new. For all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. For reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael, the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maramogid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa tak na alas 8 sa aga.
Mayong aga sunod sa Bacolod Negros Occidental kaplag na para tuntunan ng bombo hanay big time. Sa karon nga daw sang Webes sa Pesa 6 sa bahin sa bulan sang Hulyo tuig 2023. May kapon sa gapon niya lagad bombo pon si Espino. So karon kanami kag daw manayang aton sa nga panahon. Diri sa bahin sa sunod sa Bacolod nga probinsya sa Negros Occidental, no, matapos iyang ati masana awgid ang silak ni Haring Adaw. No, so wati mayo manaton nga paringkay singkay, no, with regards sa bahin sang sining nasabit iyang pila ka mga helikopter naton sa Haring Adaw sang Webes. 2 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga, no, labing kalapang doon pila ka bandarag kuanta nga mga balita, no, sa aton sining nga mga top stories of the day. No, subong adlaw Hulyo 6 sa tuig 2023 ginasaulog ang 57th founding anniversary birthday sang Bombo Radio Philippines. Subong din gintukod ini, no, kabayara na sang 31 ka mga fully digitalized AM and FM stations sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kung silingon sa naglain nga media platform, no, sa bahin sa social media platform naton, sa dra, no, ang Facebook kag at the same time ang YouTube. No, so pakitaan nyo kami kababatian pinaagi sa Facebook kag sa YouTube. Din kaman gabahin sa parte sang kalibutan, din kaman gabahin sang pungsod Pilipinas basta may internet, no. So log on na kamo kon pwede kamo ka search dra, no, sa bahin sang Bombo Radio Bacolod. Sa aton sa nga Facebook account, no, kag sa YouTube account naton, te syempre ara man dara sa gyapon ang Bombo Radio Bacolod. So ti adlaw subong sang Bombo Radio Philippines, no, so birthday ni Bombo Radio Philippines subong adlaw. Nato na karon, no, ang special feature, no, sa aton sining ginprepara na sa aton sa research department, no, with regards sa bahin sang sining aton nga pag saulog, no, sang sining kuan, no, pila na 57th founding anniversary sang Bombo Radio Philippines. Sige, diri kita sa palakabalabing tolapag doon pila ka badragkuan nga mga barita. Sa mga balita lokal, mga nahimo na kag dapat pa lang ngayon sa Bacolod City Government ginpatpat ni Mayor Alfredo Albi Benitez sa sining State of the City address kahapon. Una ning State of the City address niya sa aton sining mga bombo, no, kag ti sangligad sa 100 days niya, no, so ibalaon kag reviewon naton to ko balati may na tuman to sa iyang 100 days sa mga plano, no, hasta gati nakaisa sa katuig. Kada kaparigayon sang sining State of the City address diri sa bahin sang Bacolod City Government Center kahapon nga adlaw. No, so di pagatutukan naton, no, ay mga proyekto nga nahimo na sang Benitez administration, no, ti syempre daw kwan gid, no, hindi gid madula ining mga pila ka mga regularidad, no, mga illegal nga mga bulaton sa panggobyerno diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Bisan din ka man di siguro, no, ara ginaya ka given na gini nga, no, ining ko sa mga illegal nga mga transaksyon sa aton sa ring panggobyerno, no. So tigin tutukan ang ining sa bahin sang unagay kita, no, sa campaign promise, no, sa Benitez administration, isa dira, no, ining housing program. Kung pabahay program para sa mga pigado, no, naton sining mga kauturan, no, sa handom nga ti dapat makaangkon gid sang balay sa lesser price, no, nga makaya sang bulsa ang ining sa bahin sang mga kauturan naton, no, kay ti kung pinsaron ta ang mga squatters bala ni, no, kung mga illegal settlers, no, diri sa aton ti makabig nga kwaniya, no, mga eyesore na sa aton siring nga syudad kiti dapat na nagatilindog dra mga edipisyo nga makapaganyat sa bahin sang aton siring nga mga kuan, no, nga mga investors, no, siling tindo ko nami to sang sitwasyon sa bahin sa syudad sa Bacolod. Yati maput up na to negosyo ta kay daw okay gid to, no. So why gawas squatters, no, so muna ba mga illegal settlers, so daw ay tama gina-discriminate gid, no, ti anon mo na kay amo nang ato sitwasyon sa pagpangabuhi o sa pigado man ta naghalin sa subong pigado man Japon,
no? Manggaranon lang kita yato sa utang. Namo na, agree ka kung disagree. No, why kaya ga-agree? Why ka guro ya utang niya ay? Siling ko, pwede man tayo makaklaim yan nga manggaranon, no? Manggaranon sa utang. Mo na ni press the press, no? Kag sinini, bala, masiling ti, hindi kuya pigado. O kung pigado kuya, pero manggaranon kuya. O, manggaranon sa ano? Sa utang. O, sige lang, importante, buhi. Muna mga ekspresyon bala sa aton nga mga kabombo. Makita nyo da sa aton nga Facebook, no? Gina-flash na ton ang ining pinaka-latest nga sitwasyon dito karon sa Barangay Vista Alegre, no? Sa bahin sa Purok Araw, no? Ang ining gipatindog nga kuan, no? Nga first phase, no? Nga tawag sa ganin, first phase nga pamahay program, no? Sa aton sa nga mga kabombo, no? So ginpahayag, no, sa dire ni Mayor Albi Benitez, no, nga ang ining pinakauna nga local government unit sa Pilipinas nga nag-implementar sa 4PH program, no, sa Marcos administration, no, ang pambansang pabahay program sa pinagi sa joint venture agreement, no, sa ato nga sa sudad sa Bacolod JVA ini, tiyan mo ning nasiling tao, no, JVA partner, no, sa gobyerno, joint venture agreement sa Sherman Construction ang pagtukod sa mga building sa home housing sa Araw sa Barangay Vista Alegre. Kag magatapos ini sa bulan sa Oktubre sini nga tuig. Ang target nga matukod ang 10,000 units, no, housing units sa total investment sa 10 kabilyon ka pesos. So ang project o kon housing project nga may duha ka model ginlakipan diri sang low-rise building tubtob sa 4 stories, no, kag high-rise building nga 20 tubtob 21 ka panalgan. Ting una ni 4 lanik panalgan, no, so may ara duha tubtob 3 ka mga bedrooms. Bao ti okay man, no, kung magbus na. Makita na to, no, mga trusses niya tira na, no, dakag daw may kuan gid gani atop, no. So ang proseso sa pagbayad sini ang bayra mo rin kada bulan 1,600 pesos, no, kada bulan sa kaipadalo mina sa pag-ibig program, no, and then masubsidy na da ang city government. Naputang to guro ang government guro mabayad kada housing unit da tabi magtag 1,000, no, 2,600 o buta ta pag 2,000 man o kun ano da, no, depende sa sistema sini nga ipatuman, no. So amo ini siya ang pabahay program. So ginaklaro nga hindi ini libre, no, kundi may bayaran, no. So tapos makaya lang sa bulsa. Pero ang 1,600 pesos okay pa na, no, sa bulsa sa aton sini nga mga pumuloyo, no, nga konsidente kung may nag-obra kada nga bata guro hindi man nabudlay guro, no, may duha kada ka bata nga nag-obra kung may regular nga obra hindi naman naguro budlay no, nga magbayad tapos ibululigan lang no, 2 to 3 bedrooms ang compose ni sang sining balay, no. So muna blati ang bal ni Mayor Albi, no, singa nami kini akon gin pangabudlayan mo kay mas labi mo pagid na kapalanggaon at ipanon kag indi pagpabayan sang mga beneficiaryo da pagigugma man, kung may nuliagan kada abi nga babayi, no, kung may nuliagan kada nga lalaki, no, ti pangabudayan mo gid na nga makuha mo na siya, no, pangabudayan mo gid na nga mapa-inlove mo pa sa imo, sa imo, mapa-inlove mo siya, no, sa imo, pangabudayan mo gid na hasta nga magigugmanay ka mo, kag palanggaon mo at ipanon mo kag indi pagpabayan. Pero may mga factors kung isa tuhaw da sa kuan, no, sa pag-upod ninyo sa pagpagabuhi nga ti iko isa hindi malikawan pero talagsam lang na pero ti damo magid ang nagalas, no, hindi bala nga ang ila pagigugma bla till death do us part ang ila nga pagigugma, no. So amo man kuno sa balay nga dapat, no, kung gin pangabudlayan mo, no, imo nga tatapon, imo palanggaon, imo atipanon. So ti kay man tuod, no, sa obserbasyon naton kung hatagan mo lang da libre, no, ang ini nga mga kauturan ta ti anong guayas na, no. So ti basi pasapayan man bala ang ila nga pag-atipan. Ti
di sige, no? So matian na to ako kay makuha kita reaksyon, no? Sabay sa chairman sa Committee on Housing sa City Council, Councilor Vladimir Gonzales, no? With regard sa siring tibutang ta siguro do isa sa mga priority projects nila ini, no? Ang housing sa bahin sang mga pigado naton or homeless naton siring mga kabombo diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Dugang ma-reaksyon karon sa mga pumuluyo ni mga common tao binaton. Mga tricycle drivers mga tricycle drivers, no? Mga fruit vendors, naman pahayag nyo sa isa ka tuig, no? Nga pag maniho, no? Kung bagati ko sa mga barko, siya nang nag-uyat sa ang kurahe mo, no? Sang driver, si Mayor Albi, no? So ano ang napala? O kag ano ang inyong naobserbahan sa administrasyon? So may 2 years pa siya, tapos sa isa ka tuig, may 2 pa ka tuig ubod sa bahin sa aton nga partner sa pagparebisyon, no? Si Vice Mayor Elcid Familiaran, no? Kag ang 12 ka mga konsyales. So may kuupod naman karon si Vice Mayor Elcid Familiaran kay isa man sa mga gindayaw niya diri, no? Ang partnership, no? Sang aton sining nga City Council, no? Diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod, no? Nga ti ginapayag nga may mga napapasar na ang City Council sa 39 ka mga city ordinances, napulo ka mga appropriation ordinances, no? Kag siyempre mga labot sa 1474 ka mga resolusyon. Na dapat magpartner gid ang isas na, no? Dapat may unity, no? May cooperation, no? Hindi nga ti nagsagad kita ka binutungay sa interes lang sang isa kag isa, para lang sa interes sa isa kag isa, no? Binutungay kita kaway kita nagaupod, no? Sa pagpanghimanwa. Sige, 14 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa agad sa aton nga pagpalagad. Kag syempre ti mga kauturan man naton nga nabenepisyohan sang backship. No, so ang iban nagapasalamat na, no, sa bagod nga nabuligan, no, sang backcheck program, ang Bacolod Comprehensive Insurance Program, no, sang Benitez Administration, no, nga once nga hospital ikaw libre, ikaw sa ospital kag wala ka sang dapat nga bayaran. Wala ka sang dapat bayaran nga kuan ano nga kwarta, way kasi pagwa nga kwarta o sa imo sining kuan ano, sa imo sining bulsa, no? Basta nga ti kuan ka included ka lang kag beneficiaryo ikaw sa backship, no? Ang poorest among the poor naton sining mga kuan ano nga mga pumuluyo, no, diri sa syudad sang Bacolod. Ti damo-damo man to gapon mga mayors nga present to sa kwan, no, sa suka ni Mayor Albi, no, halos kalabanan nga mga mayors nagtambong pirala lang sa mga malayo-layo no, butang si Palay ko nakita ko to gapon nubaan daw ay, no. Oo, pero imbitado ni sila kuno tanan-tanan, no, basta nga kwan ka lang kuno, no, member sa Lab Negros kag Yunega, no, imbitado kay iban may makadungan man nga mga kwan, no, nga mga selebrasyon, no, sa norte, sa central kag sa southern part, no, sa Negros Occidental, present ang aton nga mga mayors. Araman to, no, ang First Lady, no, Nikki Benitez, no, ang bata niya nga mayor sa sunod sa Victorias, no, Mayor Javi, no, ang utod ni Mayor Albi nga si 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez. Araman, si former Mayor Monico Petevilla invited man, no, kag sa Manawit Dipty na Pilipinas President and the rest of the others, no. So damo-damo mga bisita kahapon, no, pinaihan na gasto, no. Sang City of Bacolod sa State of the City address ni Mayor Albi, sa kwan plangadaan, no, sa internet provider, sa bahinsang sining nag-install sang stage, no, kay amo sa permis okay niya mo sa sira padlagan sa muning installer gid, no, sa mga entablado, ang sa bahinsang video dira, no, ganaga-operate man, so ti daw kwan man, daw suna man mo, kay may ara man to send dito sa Office of the Mayor gipakita, no, ining bag-o renovate nga Office of the Mayor nga gingastuhan ni Mayor Albi, worth amounting to 16 million pesos, no, gagastos ni, grabe, no.
Oh, so iba nagpina-picture dito, no? Daw gintabo gid nga makasoka sa kag mahuman ang ining opisina. Ti syempre opisina gid bag-o ini kag crystallized na sa may kwan sa bahin sang atubang sang fountain, makita mo kung dito ka sa mayor's office. Sige, amo niya, no? Pagka-diskusyonan nato na kay damo pag kita mga gustong ibalita, no, sa mga bakulodon nga way naka kuan kahapon, no, nakasaksi kag syempre ti iban sako man, no, ti dire ka mo pamati subong. Kadugangan ta na sa mga report ni Bombo Cherry Gay Santillan ang koreksyon naton dra sabay sa Bacolod City Government Center. 17 minutos sa kaligad sa tak ng Luzon sa aga ano pagid ang mga balita naton, no, karon, no, sa bahin sa ato sa pagpalagad si Coach Leo Seralbo, may kaupod naton karon, no, kay istoryahan tarman ni ang dumduman yo bago lang natapos ang finals ang National Basketball Association, no, kon sa NBA nag-champion, no, ang nag-champion diri ang Miami Heat pierde, no, sa diri sa bahin sang team iyan ni Nikola Jokic, no. So ti damo-damo kita to obserbaran sabay na sa aton sa nga mga kabombo, no, ang ining ginatawag bla nila nga bluffing, no. Kay bluffing in short ni bla daw arte mo bla, no. Pero naga-dribble ka, naga-layup ka, no, nagakuha gagaw ka sang bola, no, nagagaw ka sang bola, no. So may mga may mga arte, no, ang mga players. So kuan man ni sa ato na kay tiko kaysa daw makakuan magitabla, no, makibot mo sa siling. Oy nano to? O sa pagka-bearage naton bla puto ta kay kali. Oy nano to duay man to natandog tinga natumba to na ang gintawgan to sang referee to sang foul to. No? Nga gintawgan sang referee sang foul, no? Ang ang gabantay sa iya, no? So amo na ang ginatawag nga bluffing, no? So arte mo, no? Kay kuan ka na mo, no? Sundan ka na sa referee, no? Kung nagadribble sa bola, no? Ang point guard da, ang shooting guard kung ano da, no? Nga player ara na dang mata sa referee. Kalibot mo nang, that's why tatlo gid ang referee, no? May diri sa front, may side, duha ka side ka front ka dito man sa low post o kon sa dalom sang ring, no, sang court, no. Ti sa natabo nga championship Denver Nuggets at the same time sang Miami Heat damo-damo to flopping. Ang pinaka kuan gid to na balaan ko yang damo-damo gid mga ginapatagayon nga flopping bala, no. Ang idol mo gid si Mr. Carabao, no, Toto Lebron. Dako nga tao pero ko isa do masiling ka magtanga sa do naigo ko ng mata niya daw ginhampas siya kun ano pero wala na, no. Ti ang referee pagkakita iya nga nagpalak-palak to sa kanatumba siya nga daw namatsaga mo doon nasakitan siya, makol dayon sang foul. Mera magani nga bisan wala gaway bola ga pinukutay lang, no, may mga bluffing man. So sa NBA ginintroduce, no, ang bluffing penalty panibag-o. No, nga bluffing penalty pamuto applicable ni sa aton, no, sa bahin sang Philippine Basketball Association. Di bisan na mo amol ani pero kuan niya, no, although iba nagambati, that's the art of the game. So, art ganito pero kung i-review sa camera, no, dapat kuan man, no, nang kung ma-review bala kag mabalaan nga hindi mayagay tuon nga foul, dapat pwede na mabawi, no. Pero galing kay iba niya kasiling ti referee decision na ti amo na, no, basta makawison hindi na makabawi. But that's why gani amo nang purpose nga kamerahan ina ka para ma-review. Mo na bala. Damo na ni matahap subong nga mga players, especially sa NBA, no, nga ti hindi na magpatigayon sang flopping nga ginatawag o kon inarte. Ako na abi ti gintiklod, ginsiko kaguginano pada nga ginhimo sa iya. Perte, no, ability. Ano ba nila puwerte nga ability.
Di sige, at the same time ti base kon makangagaw mata karon sa pila ka mga tiyempo naton o diri sa ato sa pagpalagad, maka-contact kita sa mga kuan bala, no, sa mga mayors, no, nga under sa coverage sang Center Negros Electric Cooperative. Kay ang kuan ano, ang Prime Power, no, kag Seneco, ang Seneco ti patigayon sang kuan ano, pagpanaog sang order ang National Electrification Administration o kanang NEA, no, sang 60 days ka suspension anay sa ginapadagayon nga plebisito. Ti ang na-schedule ga sa Sabado, that's July 8 and 9, suspended, no, until further notice. This is a compliance with the directive of the National Electrification Administration in their memorandum to Seneco dated July 4, 2023. Di lang to, isa lang to tani kabulan ang ginayo, no, ni kuan ano ni Mayor Albi Benitez kama mayors, no, sa coverage sang Center Negros Electric Cooperative. Pero si NEA naghimo diriya sang 60 days, no, nga suspension anay, no, sa patigunon nga plebisito. Kay in order nga ma-correct dira, no, ang mga records dira, ang master list, no, nga ang mga napatay na nga mga pangalan da o kung may connection sa Seneco, may isla na sino ang beneficiary, no. So ang mga wise sa pangalan pero may mga bill nga nagkadto sa kuan sa eskwelahan para magboto sa trikdan nga June 24 kag 25. No, so di dapat ariglohon ta ina, no, kay para nga makwantagid bala makit-anta ang eksakto, no, nga number sang member consumer owner sa kon MCO kun pila gid bala may mga ara nagambal gata ara sa 207 o 214,000 ang connection, mera maghambal nga 192,000 plus na, o mera maghambal nga kuan ano nga siya ti ara la na guro sa kuan, ara la na guro sa 150,000. Oh, di kay kuma-regular ina, no, mahapos kita mag-identify sang ato si pagkakwaon nga 50% plus 1, no. Ngati madayon ang GVA kung makakuha sang 50% nga total connection sang Center Negros Electric Cooperative nga buhi no, nga mga kuanda pangalan sa kontador, no. So ti hindi ka mambal ta 214,000 ti kinanglan makakuha kita sang kwan 107,000, no, nga yes vote. Ti halimbawa abi kung ma-cleansing ina kag kuan na gabi, no, maglabot lang sa 150,000, no, ang bona fide nga may correction sa Center Negros Electric Cooperative, tigwa lagson ta 75,000 lang plus 1 o 75,001. Ang lagson lang nga yes vote. Teo daw mo na bala, no, ang mga punto. Pero ti ato ni butang ta sa insakto. Ariglohon ini, no, kag para makapagwa gisang finalist sang kuan ano sang mapangalan dira sa Center Negros Electric Cooperative may connection nga mo ni allowed nga makaboto sa plebisito. Pero suspension lang niya, hindi ni sila nga ti ginuntat gid, no, temporary lang. Matapos ini ka ma-regular, hindi man ginulabutan 60 days. Ako ma-regular man ka maka-report ang Seneco dito sa NEA, so i-lift man guro ni suspension kag patigunon ang pag-resume sang plebisito. 25 minutos sa kaligid sa takna na sa agad sa ato sa ringa pagpalagad. Magkabalik kita, base kung makuha na kita sa aton special feature ang ining pag-celebrate naton karon, no, sang sining ika 57th 57th founding anniversary sa Bombo Radio Philippines, no, kamayara sang 31 kama fully digitalized AM and FM stations. Andres sa ato sa ringa mga kabombo. May kaupon nato na, no, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Makabalik kita pagkatapos lamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos sang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat
sapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 38 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga. Sa panatuntunan, Bombo Hanay Big Time. So sa Sarimatrion niya, no? May kaupod na ton si Bombo Just de Jesus Madrigal. Para man sa aton sa special feature with regards sa bahin sang siring pagparigayon na ton, no? Sa siring birthday, no? Sa Bombo Radio Philippines, subong nga daw pangot, no? July 6, 2023. So 57th anniversary. Sa Bombo Radio Philippines, subulon na ton, diin ginagsugod, no? Ang ining pag-ere, no, sa Bombo Radio Philippines sa kahanginan, no? Siyempre magsiling ka bombo, no? Kuang gina, no? Tatak gina iya sa mga paminsaron sa mga kauturan naton, no? Ibang nag-uluna na, no? Sa piyak nga kinabuhi sa ginatawag iya nga drum, no? Ining drum lang nga ginhampak na mo sa mga nagatutok, no? Sa ato sa nga Facebook Live sa YouTube, no? So makita nyo na may ginhampak kita nga drum. Sa una wala pa kita yung nag-Facebook Live, abi nila kuno recorded lang, no? Ining drum nga ginhampak naton, no? Sa amo ni siguro ang drum pag patigayon kita sa aton mga komentaryo, no? Kag programa amo na gahampak kita da, no? Sa drum kag kung may ginapakuan kita, no? Tumod kita nga mga personalidad. Ilabi na gid ini mga elected public officials, no? Nga mga corrupt, mga salawayon, no? Nga elected public officials, no? Mga nagakatabo sa ato sa palibot o pag-inform sa publiko, no? Sa amo ni ang gaserbe, no? Nga kuan no? Nga trademark, no? Sa Bombo Radio Philippines ang drum. Yan, amo ni ginahampak naton. So mabalik kita sa puno, no? Sa pag-feature naton, no? Diri sa siring 57th anniversary, no, sa Bombo Radio Philippines. 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 8 sa aga, no, diriman sa aton sa riga para tuntunan. Kag of course, no, karon after ni Bombo Just mo naman ang aton nga pag tutok man sa aton sa pila ka mga balita diri, no? Kay ti sa nasaling tanagaina, no, damo pa kita dapat nga diskusyonan kag ipatpat, no, sa bahin sang siring State of the City Address sang alkalde, no, sang syudad sa Bacolod, no? So may change gid man amo na pamangkot ta, no? May mga man on the street kita ri karon te bebe maguton naton ini mga tricycle drivers ta, no? Tricycle drivers maguton naton isa karon, no, kung ano ang kwanda, no, ano ang ilang tawag sa gani, no, nga mga reaksyon dugang
sa sining nasambit iya nga mga hilikoton. 1 year na no nga nagpungko sila sa pwesto, ti pamangkot may ara bala sa pagbag-o o kon wala. May ara bala sang sang natuman nga maprobesa o kon wala. Di makitaan nyo man no? Pero ni sa bahin sa sining pabay program nga mo ini ang ginakwanta no tawag sa no tigayon ta no nga nga proyekto sang sining Benitez administration. Sige no samtang lang alang pa lala pa si Bombo Jazz de Jesus Madigal. Unahon ta lang guro to no kung okay pa sa kung basta ko naga-prepare pa sa. Sige. Unang talang guro kay nga gaon taman kay karon alas 9 mayra mas schedule si Councilor Vladimir Gonzales pero ay bulong tanay no sa bahin sang State of the City address no sang alkalde sa siyudad sa Bacolod in terms sa bahin sang pabahay program no. So may plano nga magtukod kita sang 10,000 ka housing units. Okay, nagpabalo gali sa toli ko sang Zoom niya. Nagpabalo gali sang may 9 o'clock sa gali nga kwan. No, nga tawag sa gani, no, nga meeting. No, so may ara sa 10,000 ka units, no? Gati to kuron, no? Total investment of 10 billion pesos. No, dalaga Bombo Justice sunod lang ka para maka-prepare kita da. So ang ining 4-story building ara na nada no sa bahin sang Purok Araw sa barangay Vista Alegre no diri sa bahin syudad sang Bacolod. So tiko lang taon naton no ining pahayag ni Mayor Albi kagabi o kahapon alas 5 no sang hapon ang iya nga statement no with regards sa sing pabay program. And then JVE sa Sherman Construction sa syudad sa Bacolod ang Yuhom Housing sa Araw, Barangay Vista Alegre. Pamatian tabla to ang portion sa pahayag ni Mayor Albi Benitez no with regard sa bahin sa sining housing project no housing project diri sa may bahin sang sa bahin sang syudad no sang Bacolod no. So pamatian ta no ang pahayag abi to no ni Mayor Albi Benitez with regard sa siring iya kabahin sa State of the City address niya kahapon no with regard sa programa sa housing project. Bacolod as a super city means Bacolod known having a comfortable life and a life of dignity. And home ownership is the beginning of a life with dignity. Ang balay, isa ka basic human need. Kabalugid kamo, housing is an issue very close to my heart. Ang tatay ko, si Jolly Benitez, was the former Deputy Minister of Human Settlements ni Anay President Ferdinand Marcos Sr. Subong kami, mga bata niya, nagapadayon sang iyang alegasiya. Congressman Kiko is now the chairman sa lower house on the Committee on Housing. And ako naman, who was from Congress, was instrument in the creation of the Department of Human Settlements and Urban Development. Indusok ko sa congressman ang pagtukod sa Department of Human Settlements para mahatagan sang disente kag barato nga balay ang aton nga mga pumuluyong. Sa liderato sang Secretary Jerry Acosar, gina-implement ang pambansang pabahay para sa Pilipino program ni President BBM. Bacolod City is the first LGU sa bilog nga Pilipinas to implement the 4PH program through joint venture agreement. Paagi sa joint venture with Sherman Construction, amat-amat gatindog na ang mga building naton sa Yuhom Housing sa Araw. By October, matapos na ni. We aim to build 10,000 housing units through this joint venture with a total investment of 10 billion pesos.
Duwa ang models ang Yuhom Housing ay patindog ta. Una, ang low-rise building. Hasta lang mga 4 ka story ang building ay ni. Kadua, ang high-rise building hasta 20 to 21 stories. Mapili ka mo kung 2 or 3 bedroom ang inyong kwaon. Now, klaroon ko, no? Aning housing hindi ni siya libre. Pero hindi man mahal. Gabayad ang beneficiary of an estimated 1,600 pesos kada bulan under the Pag-ibig program after the subsidy from our national government. Ang pamangkot nga hindi libre ang balay, di pala kung ginapabudlayan nyo, mas palanggaon nyo. Kung ginapabudlayan nyo, mas hindi nyo pagpabayaan. Sa mga ibang nga bagay gani, hambal nila, easy to get, easy to forget. So we want to develop a strong sense of responsibility sa mga beneficiaries. Tagaan natin sila obligasyon para hatagan nila importansya, limpyuhon nila, payuhon nila ang housing unit nga gin-award sa ila. And this will make them have the dignity in life. Alright, sige, no? Nabatian si Mayor Albi Benitez, no? Sa siyudad sa Bacolod, no? Ginlaragway niya to bala, no? Sa sining mga halambala, noon bala sa ngaton, sining mga kaluluhan, forefathers ta, no? Mga nauna sa duyan. Salinti, easy to get, easy to forget. Kaya ang balay, no? Hindi libre. O dapat, no? Ginpangabudayan. Kaya kung pangabudlayan mo, no, mas labi mo nga palanggaon, mas labi mo nga tatapon, no, kag mas labi mo nga halungan, no, basta gin pangabudlayan mo, which is correct man, no. So para man sa aton sa nga mga kabombo, no, so amo na siya. So hindi na libre pero at a lesser price. Masarangan sa bulsa, hindi. Ang 1,600 pesos masarangan sa bulsa, hindi. Isa gini sa mana mention. Kay ginabatayan tagini since ang nagsugod ang kampanya, no? Sang change iyang grupo, no? Bagbago. Diri sabay bahin sa siyudad sa Bacolod. Pero tinatigayon gid, no? Ang balay, no? Ara na natindog na since nagsugod ini pagpatindog na Interventor Minister Council Vladi Gonzales, Vladimir, no? Consuelo Vladi with regard sa bahin sa sining housing project, no? Yuhom housing project, no? Sa Benitez administration. Ara daw matamat na, makita nyo, no? Amat-amat na. Nagatindog na ining 4-story building, no? Sa aton sa ring mga kabombo. Sa pekalinya, ang chairman sa Committee on Housing, Urban Development, no? Sa City Council, we have Councilor Vladimir Gonzales. Councilor, mayong aga si Bombo Ponce ini, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Mayong aga, Bombo Pons. Yes, Councilor, no? Live ikaw diri sa Bombo Radio Big Time sa Bombo Radio Bacolod. So, anyway, nag-contact kami sa imo kay gusto man naton nga kuan ka sa reaksyon ni Councilor. With regard sa sinina mention, no, nga pabahay program, yung foundation yung pabahay program, no, sa Benitez administration kay siyempre upod ka man dira. Kahapon ini, no, sa SOCA ni Mayor Albi Benitez, Councilor. Yes, isa sa pillar of programs ng Benitez administration is ang atong housing program, no? Upod sa health program ni Mayor Albi Benitez. Based on his report kagapon sa iyang SOCA, in particular ang aton housing, amo nang ginhambal ko kay Mayor nga I have to commend, no, ourselves, ang effort ni Mayor Albi, nga medyo dasig ang implement sa ining nga programa. In fact, he mentioned nga we're the first to implement ang aton housing program all over the country. Siling ko gani sa kay Mayor nga being a private developer myself, sa planning stage pa lang kag preparation, it already involves years, no? 2 years, 3 years bago ma-implement ang isa ka proyekto. But in our case,
in less than 1 year, medyo dasig na ni, no? Ginhambal ko kay Mayor sa pagbisita namon last Sunday sa project site. Siling ko, Mayor, it will take a little time ang mga foundation works, no? Kag mga logistical requirements, magpatindog sa mga barracks, all of the necessary works that needs to be done in preparation for the actual construction of the buildings. Singko madasig, I would commend all our efforts because in less than 1 year na patigayon dagid ang aton ging tugan sa Pumuluyo, the albi that change nga matabo, no, especially in the housing program. So nakita nyo man to nga may aerial nga photos nga kung sa diin dira magasugod ang first hundreds of units sa araw. Okay, no? So kumbaga less than a year, so wala ninyo gin-fail, no? Ang mga Pumuluyo since sa campaign period nga kag pagpungko so gud pungko ninyo June 13, no, 12 noon, councilor, nga sa first year masuguran gid. Yes, ang may gusto gid kong ipangabay sa Pumuluyo Bombo Ponds, no? Nga ang ini nga program will only be successful kung ang Pumuluyo mismo ang mag-cooperate, no, kag kung mag-avail sa ini nga programa. Ang infrastructure gina-implement naton, but gina-encourage gid naton subong ang mga informal settlers nga mag-register kag mag-avail, magpa-rehistro kag maging pag-ibig member, and to be actively member for pag-ibig so that mapatigayon naton. Ang medyo makita lang naton ang response medyo talaklaron paggamay because we need to fill up the first probably 2 buildings, no, that more or less mga around 400 units nga we target to deliver this year. So amo na Bombo Ponds, no, pangabay kita sa Pumuluyo nga they have to hurry up also because first come first serve man ini nga programa. Okay, no, so sa 1,600 pesos, councilor, nga monthly payments ni amo ra gid ni ang mas pinakanubo nga amount nga na designate dire. Inang Bombo Ponds kay ang programa sa P4 nga pabahay, ang ging approve ini isang lisod is ang 4-story nga building, no? Yes, minimum of 4-story. Amo ning ginauna. So medyo sa ini nga programa sa presidente, ang design nila nga ging i-allow is ang 4-story, hindi iya nga individual lang nga the usual nga relocation. So may mga adjustment period ini siya Bombo Ponds nga kung sa diin once makita sa Pumuluyo nga gasugod na ini silo process ang ilang mga documents, hopefully nga magadasig ang ini nga programa. Okay. So sa 4-story building nga housing project, munit sakto ni, no, mga pila ka units, councilor, ang para dire? Well, in my understanding, no, sa kada building siguro maka-accommodate around 200 units. So damo ni siya nga cluster building ang patindigon, no, because we target sa araw more than 3,000 units. Okay, tinaya sa 4-story lang na iya. Ang ining sa kuha naman ni Abi, no? Sabahin sang sining pila ni ka story ang isa ni 13? 20? 21. 21. Dira sa bread ko. Dira sa bread ko, ginatanaw na to, no? Kay because mataas ang value sa property, so that mabawi siya. They are planning, ang contractor is planning to build
mga 20 or 21 story building. Dira sa Bredco. Pero in some other locations, sa mga privately owned properties like diri sa Estefania, no, kay nag-join man di ang Homeworld, no, nga turnkey ini siya. So may ara kita daan gina-expect nga patindugon sa Barangay Estefania mga around 864 units. And eventually also may ginatanaw kita diri sa Banago, since ang kadamo sang informal settlers sa Banago, we're talking about not less than 5,000, 6,000 or 8,000 ISF. So para matuman naton ang ginatawag na on-site relocation or near-site relocation, pwede naton mapatigayon ang housing program that can house more than 2,000 units sa Banago. So continuous ini nga programa Bombo Pons na wherein nga gapangita pa kami sa other locations so that ang aton housing program will be citywide, no. Hopefully may ara kita sa south, no, na area, sa north. Hopefully makadugang kita sa Mandalagan, makadugang kita somewhere sa Cabug or Filisa. Kag kung sa diin pa nga parte, sa may ginatanaw kita nga property man diri sa Alihis. So eventually magadasig ini Bombo Pons because ang aton target is not less than 10,000 units. Okay. So October matapos, no? So but sa lingon, October councilor, may star na dira proper turnover. Amo na nambal ko kagina nga depende na sa pwede naton mahuman ang building pero kung wala pa sang final nga beneficiary nga mag-start amo na ang situation. Because ideally kinanglan damo na ang nakalista kag na-validate kag napamember na naton sa Pag-ibig so that matayo yon ang pagpatindog sa mga buildings. Okay. But massive man, no? Anyway, sa kuan lang garo sa pagka-interest sa mga homeless naton yung mautod although tuod di way mga titulo mga instaran nila ara sa legal mga legal settlers. So how many percent ang ining siyempre daw interesado gid bla, no? Councilor nga makabalay sila daw anong assessment ninyo? Well, so far, ang aton nga mga community organizer, may nakalista silang mga around 16,000 informal settlers. So, amo nang isa-isa naton gina-qualify. Gusto sa Pag-ibig, suso sa Pag-ibig na maghatag sila ng ilang contact number, no? Ang ilang cellphone, kay mismo ang Pag-ibig ang mag-coordinate sa ila para kung mabuligan sila para ma-qualify as Pag-ibig members. Okay. So lauma naton by next nga soka, no, ni Mayor Albi next year, no, puli nga ti may maka-occupy na, no, kadaga stand na gid ya didto, no. Kay amo ni bla, no, bali Mayor Albi. Before the year ends, hopefully may maka-start na dira. Amo gani kay ti basta gin pangabudlayan mo kuno councilor, ginahalungan mo, ginatipigan mo kag ginapalangga mo. Amo na bala ang explanation sa kung nga ang may bayad ina monthly. Correct. Amo mention na rin ni Mayor kag ang ginabayad mo ni Bombo Pons investment ini, no, kag the sense of pride and decency kag stability bala sang isa ka pamilya. Dako na nga bagay Bombo Pons kung hindi ka na ginatawag nga informal settler, no? You become a formal settler of the society. So dako na siya nga bagay Bombo Pons. Okay, sige. Lastly na lang, Councilor. Sang pumuluyo. Ara. Sige. Lastly na lang, Councilor. Ati sa anong mo assessment, overall assessment, nilang sa housing, State of the State address ni Mayor Benitez. But in 1 year niya nga pag diriher, no, diri as mayor sang syudad sa Bacolod, nanong imo assessment under sa iya? Again, as I mentioned, I commend the mayor, no,
relentless effort nga kinahanglan nga mapatigayon ini ang housing program, and we are proud to say nga siguro sa zona ni President Marcos mabida kita no as one of the city ng LGU nga nag-implement insigida sang iyang programa, because overall target sa presidente is to build 6 million houses by year 2028. So Bacolod is the first to respond kag nag-action gid dayon. Sige. Salamat gid Councilor sa sayang tiyempo, and good morning. Maayong aga. Sige. Councilor Vladimir Gonzales, ang chairman sa Committee on Housing Urban Development diri sa Baysang City Council, no, sa syudad sa Bacolod, kag considered as alayman, no, ni Mayor Albi Benitez nga nagupod sa iyang grupo, no, sa talikdan sa ning eleksyon. So tiyan mo na siya, no, ang ang proof, no, nga indeed nagsugod na sa promise ni less than a year, no, nga pagpagayon sa pagserbisyo sa sining administrasyon, unahon gid, no, tukod ang housing program. Kon pabahay para sa mga pigado naton sining mga pumuloyo. 2 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga, dugangan ta na karon kay damo pa kita mga sidelight na sa State of the City address ni Mayor Albi Benitez. Matag tanay pila kang papanumdom, pabalik naton nga special feature sa 57th founding anniversary sang Bombo Radio Philippines. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka. The Philippine Standard Time, 11 minutos na kaligad sa takna kalas 9 sa aga, rin na sa Cemetery si Bombo Jazz Jesus Medical sa ato sa special feature, 57th founding anniversary sang Bombo Radio Philippines. Bombo Jazz, please come in. Yes, Bombo Phones, mga Bombo. Today is our 57th anniversary of Bombo Radio Philippines. Kung maghambal kita, Bombo Radio, yara ang drum. Ang drum ang pinakatigulang instrumento sa kalibutan. Drum sa Ingles, bombo sa Iligaynon. Ang instrumento nga sa madamo nga sibilisasyon na pamatudan nga pinakagamhanan ng puwersa nga nagapag-on kag nagapaisog sa mga soldado sa patag-awayan. Sa madamo nga mga kultura, ang drum o kon bombo ginagamit bilang pamaagi sa bahin sang komunikasyon, paandam kung may peligro nga palabuton, kag patimaan sa mga selebrasyon. Kaangay sang drum nga simbolo sang gahom kag puwersa sa dinman nga bahin sa kalibutan kag sa bisan anuman nga kultura diri sa Pilipinas, ang drum naging simbolo sang pinakadako nga radio network. Ang nagaisahanon nga radio network nga nagagamit sang sininga instrumento nga ang kada paghanot kag pagpaltog sang drum ginapamatian. Kag kun pagpaltog sa drum ang istoryahan, isa lang, kag wala na sa iban nga estasyon. Sa radyo ang mapinsaran, ang Bombo Radio, gid lamang. Subong adlaw, sa liwat atong ginasaulog, ay ka-57 anibersaryo sang pagkatukod sang Bombo Radio, ang #1 and most trusted radio network in the country. Ang radyo nga kaangay sang drum, nagalagumba sa kahanginan. Hulyo 6, 1966, sa gidtukod ang flagship station nga Bombo Radio Iloilo. Ginatawag pa lamang ini bilang DYFM. Isa ka estasyon sa radyo nga nakatugas sa dako nga influensya sa kabuhi sa mga pumuluyo kag mayara sa sinumpaan, sa kamaturan, freedom of expression, public service, kag wholesome entertainment, paagi sa pagimakas, pag-antos kag dedikasyon. Una nga ginpahamtang ang studio kag administrative office ng DYFM sa 4th floor sang Florete Building, Mapa Street, Iloilo City, samtang ang transmitter tower yara sa may barangay Sambag sa Haro. Una nga ning kabahin ang DYFM sa Northern Broadcasting Corporation. Sa ginbato ni Don Marcelino Florete Sr., ang grand old man sang Bombo Radio, ang imbitasyon ni Ana Ilocos Sur Governor Antonio Villanueva nga mag-upod sa isa ka joint venture. Gikan sa jutay nga mga personnel sa amat-amat, nagsanyog ang network. Sang makuha sang Florete Group ang NBC, ini ang may napulo ka mga provincial stations kag duha ka mga affiliates, Luzon, Visayas kag Mindanao. Agod nga mga matalunsay kag madilag-on ang pagpadalagan sa estasyon, nagsulod ang Florete Group sa Management Alliance, kaupod ang Consolidated Broadcasting System Incorporated o kunang CBS Incorporated, People's Broadcasting Service kag New Sounds Broadcasting Network.
Summer sa 1976, sang nagbulig si Dr. Rogelio Mirasol Florete sa pagpadalagan sang kompanya sa pagkumbenser man sa iya sa Iloy nga si Doña Salome Florete. Sa amuman nga tuig, nakatukod si Dr. Rogelio Florete sang kaugalingon nga FM station sa Iloilo. Ini ang DYRF, kagkaroon kilala bilang 99.5 Star FM. It's all for you. Humalinsad to, amat-amat ka nagdamo ang istasyon sa network. Tub-tub nga nakatukod sang FM station sa Metro Manila. Pagi sa pagbakal sang DWSN sa Universal Broadcasting Network sa 1986. Naging flagship station ang DYFM. Hindi bangod diri nagsugod ang bombo, kundi bangod consistent runaway #1 ini sa mga surveys. Ang unified programming, ang ginpatuman network-wide, ang ginsunod sa mga programa sang DYFM. Ang pagkabantugon sa mga programa sang bombo, bangod man sa abilidad kag dedikasyon sa nauna nga mga personalidad sini. Sino ba lang malipat? Sa ilan na day Bombo Severino, Rino Arcones kag Bombo Eddie Suede. Sila ang pila ka mga ginakabig Bombo Martyrs nga napatay bangod sa ila trabaho. Si Eddie Suede ang naghatag sa ngalan nga Bombo. Hiligay noon sa tinaga nga bass drum. Sa pagtuhaw sa tinaga nga bombo, naglanog man ang tunog sini sa kahanginan. Magluwas sa paghatag sa dalagko nga mabalita, dalagko man nga mapapremyo ang ginapanagtag sa mga promo kag special events sang bombo. Ang track record sang bombo sa patag sang promo sa radyo ang nagtatak na sa industriya sang pagwaragwag. Ang Bombo Marathon, Bombo Boxing, Bomborador, Bombo Baroto Race, Handog Concert, Dugong Bombo, Bombo Medico, and Medical and Dental Mission, pila lamang sa mga special events nga ginpatigayon sang bombo. Star Vaganza na, Bombo Nanza pa, Star Suerte, Buena Mano Salvo, Star Bingo sa bombo, Suerte sa palengke, kag 1-2 Panalo. Pila sa mga promo sang Bombo Radyo. Pamatuod nga ang Bombo Radyo hindi lamang nagapanguna sa paghatag sang balita kundi nagapanguna man sa paghatag sa dako nga bulig kag paglaom sa mga pumuluyo. Ini nga trademark sa patag sang marketing ang naghatag sa Bombo Radyo Philippines sang bansag nga inventor of radio promos. Siyempre pa, madula bala ang pagpabugal naton sa mga ambahanon nga Ilonggo nga una nga nabatian sa Ilonggo Music Festival sang bombo nga amo nakaroon ang Bombo Music Festival. Sa pag-uswag sa teknolohiya sa subong nga henerasyon, mabatian kag malantawan man ang mga balita kag informasyon nationwide, worldwide, pagi sa tanan nga digital platform sang Bombo Radyo sa www.bomboradyo.com kag via Facebook and YouTube live streaming. Sa pagpasa ni Dr. Rogelio Florete sang responsibilidad kay Miss Margaret Ruth Florete bilang Presidente kag Chief Executive Officer, ang Bombo Radyo Philippines padayon nga nagapanguna sa balita, issue, drama, promo, kag serbisyo publiko. Ang integridad sang bombo sa patag sang pagwaragwag kag pagserbisyo padayon man nga ginakilala. Kalikip na diri ang Bombo Network News kag Bombo News and Views Morning Edition bilang Best News Program kag Bombo Hanay Big Time bilang Best News Commentary Program kag ang kahapon lamang program bilang Best Counseling Program sa Catholic Mass Media Awards. Ginkilala naman ang Bombo Radyo Philippines bilang Most Reliable National AM Station sa Platinum Stallion Media Awards sa Trinity University of Asia. Best Provincial AM Station sa KBP Golden Dove ang mga istasyon sang Bombo Radyo. Kag sang sinilang ginkilala man as the most trusted radio network in the country. Ini ang pila lamang sa hindi maisip nga kadungganan sa network nga ginahalad sa mga tagpalamati kag tumalanaw sang Bombo Radyo halin sang unang tubtub subong sa sulod sa 57 anyos.
Sa amon mga pinalangga nga tagpalamati, kami nagapasalamat nga sa sulod sa malawig nga tinuig, kami ang inyo gintugutan nga main kabahin sang inyo pang adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Nangin alarm clock nga nagapabukaw ang tagsa kalagumbas sang drum sa kagahon pa lamang, kaginahulat ang uli nga pulpog sang drum sa kagabihon nga nagaserbe o yayi ukon duyan para sa mahamuok nga katulugon. Sa tunga sang pandemya, ang Bombo Radyo inyo gid masaligan kag ina na pamatudan sa nakaligan ng COVID-19 pandemic nga nagtilaw gid sa kapag-on sang Bombo Radyo. Salamat! Tungod ang tagsa ka programa sa estasyon, ginakabig ninyo nga kaupod sa inyo pagpamahaw, panyaga, kag panihapon. Salamat sa pagpadala sa inyo mga kasaysayan, agod basahon sa kahanginan sa katuyuan nga maghatag sang leksyon, kag inspirasyon. Nagikan sa tanan nga katapos ang Bombo Radyo Philippines nga ginabugusan sang 31 fully digitalized AM and FM stations, kami nagapasalamat sa inyong pagpamati kapag lantaw sa amon nga mabalita, sa amon mga news items, sa amon nga mga feature stories, kag sa mga analysis kag komentaryo. Salamat bangod kamo mismo ang nagapanindugan nga basta radyo, bombo gid lamang kag wala na sang iban. Sa 57th founding anniversary subong adlaw sa Bombo Radyo Philippines, yari ang espesyal nga mensahe sa President and Chief Executive Officer sa Bombo Radyo Philippines, Miss Margaret Ruth C. Florete. Dear valued viewers and listeners, today marks a momentous occasion as we celebrate the 57th founding anniversary of Bombo Radio Philippines. It is with great pride and immense gratitude that I address each one of you as the President and Chief Executive Officer of this esteemed media organization. Since our inception in 1966, we have strived to be a beacon of truth and credibility in the world of broadcasting. Our unwavering dedication to providing accurate and timely news has earned us your respect, trust, and loyalty throughout the years. As we celebrate this milestone, we renew our pledge to uphold the highest standards of journalism and continue delivering news and information that matters to you. Amidst this digital transformation, we remain committed to our core values of delivering accurate and reliable news, thought-provoking programs, and entertaining content. We understand the importance of staying connected and relevant in this ever-changing media landscape. Bombo Radio's 57 years of broadcasting, supported by 31 strong AM and FM stations nationwide and growing, now digitally transformed and ably supported by almost 1,000 local, national, and international journalists. As trained professionals, we all adhere to the Bombo culture as we continue to fulfill our mission to millions of avid listeners worldwide. Rest assured that we will be there by your side, wherever you are, anytime, any place. To all Kabombo and Star Nation, we all join hands in this celebration. And because of you, number one and most trusted radio network, ang Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po. Basta Radio, Bombo! Sa tanan nga miyembro sang Bombo Radio family, sa bugos nga AM kag Star FM stations sang number one and most trusted radio network in the country, malipayon nga ka 57 nga kadlawan sa aton tanan-tanan. Happy anniversary ka Bombo! Para sa special feature story,
the 57th founding anniversary of Bombo Radio Philippines. Ini ang inyo alagad, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo! Bombo! Sige, no? So salamat gid sa kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Aton nga special feature sa bahin sa 57th founding anniversary, no, sa Bombo Radio Philippines. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time sa 25 minutos na ang nakaligad sa takda kalasan 9 sa agad diri sa aton sa nga panatuntunan. Sige, this time, pwede ta na goroto diretsuhan, no? Kag supuran na tunto ang mga balita, no? Anikan sa bahin sa Bacolod City Government Center. Tapos sa Bombo Sergey Santillan, sa ibalaonta, no, kung ano pagid ang mga sugpo na to, no, ini with regard sa bahin sang siring nasambit, no, ng State of the City address, no, ni Mayor Albi Benitez. Kapon ini kay gipergandra sa bahin sang Atumang, no, sa Bacolod City Government Center. Sa nasaling ko na kaina, gintambungan ini sa nagkalalain nga mga mayor, siyempre aragid gali, no, ato sa gobernador, no, Governor Bong Lacson, no, sa probinsya sa Negros Occidental, doon, no, si Vice Gov Ferrer, kung nara man to, no, ay kita taman to si Provincial Administrator, Attorney Refrando Diaz, no, mga board members na ton, no, mga mayors, no, sa bilog siring probinsya. Kag representatives, no, congressman na ton sa bilog man nga probinsya sa Negros Occidental. Siyempre ara man ang congressman sa Lone District, no, si Congressman Greg Gasataya, si Kong Greg, no, ara man to, pero kita kasi plato sa kay abang lingkod party list representative Stephen Caraps Paduano. Ito si Kong Caraps din siya. Basi wala lang napokusan sa video, no, kay ti sa mga pictures to nga naglinuwa sa bahin sang page ni Mayor Albi daw ito siya, no, so ti basi kung may importante man nga ginkantuan. Sige, no, so supunan ta ini ang sa bahin sang ti na mention to, no, ining pag kwan sa ma-fixer, ma-fixer ara man Japon, especially sa gawaray sa mga business permits, no. Kaysa man sa mention, Mayor Albi nga ang business permits dapat, no, hindi magdugay tiban binulan pa kag magwa ang business permit kay ti kuay ka kuno padanlog daw hindi pa ma-release dayon. So ti tapos may ma-fixer pa kun ka maagi sa fixer hindi hindi magdasig ang imong hindi magdasig ang pagwa sang imong business permit. Dapat gid nga talupang doon ina, no, kag tadlungon, no, ining mga hindi mayo nga sistema sa panggobyerno dira sa may bahin sang kuan, no, sa bahin sang Bacolod City Government Center under sa Benitez administration, no. So ang pag fast track sang processing sang mga business permits, no, ti daw okay gini, no, daw ginapaboran gid nato ni sa tuod lang ti mo maning kampanya sang kuan, no, sa nakaligad yang administrasyon, no, sa bahin sa ato sa nga mga kabombo, no, so amo ning isa sa mga gusto naton talakayo kahibaloon man, no, so dapat limpyo, no, ang aton sa nga panghimanwaan. 28 minutos sa kaligad sa takna alas 9 sa agad sa ato sa ring palatutunan kay karon may man on the street man ta, no, after na niya sang soka, no, State of the City address, no, ni Mayor Albi Benitez, no, so gipatarget naton to mga grupo sang kwan, no, sa tricycle drivers nga makahatag man sang ilang reaksyon with regard sa sining nasambit, no, nga pag tapos, no, sang isa ka tuig. Okay, 3 years nimo, no, kung sa bagay 3 years tamaan na kagamay, no, para sa mga sitting elected officials ta. Pero galing kaya ano mo na kay mo na nakapagkit sa konstitusyon, no, karon kung palawigon mo pa na kag himuon mo pa bina 4 years. Ay mo 5 years sa pagpungkot naglain pagid ang kritisismo hindi na magwantahan.
No, kahit sa 3 ka tuig gani ko no nalawigan ng mga pumuluyan pa sa 4 kag 5. Sige, i-check naton dugang nga mga assessment man sa mga councilors naton ang majority floor leader no si Councilor Al Victor Espino. Check ta Bombo Cherigay Santillan dug update sa State of the City address ni Mayor Albi Benitez. Cheng sa report, please come in. Mga kabombo Pons, isa sa ginatalakay ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kahapon sa iyang statement of the city address nanungod sa mga state of the city address Bombo Pons o kuna SOCA is nanungod sa mga business permit o kundi mga dokumento sa syudad sa Bacolod nga ginapangpiki bangod nga ti ang naibalaan niya mayara sa mga piki nga mga nabaton ang mga business owners sa mga business permit nga hindi legit o kunti ginapiki lang Bombo Pons. So naibalaan ang ini nga mga modus sa nga pila ka mga empleyado sa syudad sa Bacolod kag pila man ka mga anay o kunti nangin empleyado sa nga mga tinalikdan nga administrasyon. So naibalaan ini ni Mayor Benitez na nungod sa paagi sa nga online tracking so kuna online tracking sa mga tagsatagsa ka mga documents sa bangod gati sa karon ang mga business permits kag pila ka mga permits nga gina-release sa nga syudad sa Bacolod is mayara sa nga ng QR code kung sa diin dira may balaan sa mga tagsatagsa ka mga nagakuha sa nga mga permits sa syudad nga mas scan ina nila ang QR code kag mabalaan nila kung diin opisina gin-refer ang ilang mga papeles o kung dokumento kag kung ano ang status so naibalaan nga mayara sang mga duplication sang QR code kay dapat once na magambal kita sang QR code unique ini siya Bombo Pons kay isa lang gid ya magamit ang QR code hindi mapiki. Yes, correct. Bombo Pons. So amo na dito nila na ibaluan sa ila man nga system na may aras ng document kana duplication sang QR kay base sa iya ang damo o kung tidugay na mga 3 years ago na ni nga mga gawi o kung ginawi sang pila ka mga fixer kag mga nagapiki sang permits Bombo Pons. So kay tiyang iban bala nga mga kauturan naton nga mga nagaproseso sa nga dokumento, permits kag mga gina-process nila sa syudad sa Bacolod nadugayan sila sa nga process o kung kadugay man gid sadto ang proseso kalaba sang pila balik-balik sa Bacolod City Governmental Center. So amo na ang iba nagapili na lang gid nga magpalapit sa fixers apang sa mga owner no sa nga mga tagsatagsa ka mga negosyo o wala nila nabalaan nga piki na gali ang ginahatag sa ila kag kibot na lamang si Mayor Albi Benitez sa pagpungko niya nga may amo sina nga mga kapareho sa nga insidente kag pinaybalaan niya man nga ang sadto nga mga permits na gina-release sa tagsatagsa ka mga negosyante is kulang gid sa security features Bombo Pons. So amo na nga madasigid nga mapiki. So amo na nga nag-decide ang sa termino ni Mayor Albi Benitez nga magbutang gid sang QR. Kag hindi naman kinahanglan sang mga kautulan naton nga nagakuha sang mga permits na magakuha padira sang fixer bangod nga tikadamo na gid sang way agud nga mapapos kag mapadasig ang ilatag sa tagsa ka mga process o kung nasa pag-process ang ilang mga tagsatagsa ka mga requirements bangod gati mayara naman sang mga online dira nga mga pwede sila maka-fill up o kung di maka-fill out ang ilang mga tagsatagsa ka mga documents kag schedule dira kag schedule kag makahatag sang oras agud gati mas sumadasig na lang ang ilang pag-process sa ilang mga tagsatagsa ka mga permits sa Bombo Pons. Kag pwede naman sila kapalapit o kung nakakapadulong sa reclamation area nga mall kung provide naman ako tinayara dito sa isa ka opisina sa syudad sa Bacolod kung ay mo ni siyang ginatawag na government service
press office sa Bombo Pons. So amo na kada signagid nga i-validate sa business permit and licensing office kung ano ang piki kag kung ano nga ang legit nga mga papeles sa Bombo Pons. So amo na nga sa mga establishment nga kung yag nila i-verify kung tuod na gid ang mga permit nila nga ginakaptan bilang isa ka negosyante, pwede gid nila i-scan ang QR code sa ilang permits ag inibala legit o kung hindi Bombo Pons. Kung may may something wrong ina nga QR o kung sa pag-scan nila do ka lain nga mga information ang nagwa, pwede gid sila padangat sa opisina Mayor Albi agud nga ihambal dira kung ano ang problema kasi agud nga mag-cooperate man sa ila si Mayor Albi kag maibalaan kung sino ang sa likod sa nagapameke nga mga papeles o kung dokumento Bombo Pons agud diti magkaladakpan ini sila kasi aside sa mapahalin sila sa ilang posisyon, possible pa o kuti pagasakaan pag ini sila sa criminal case Bombo Pons. Bombo Pons, yari bala pamatian naton ang payag agikan kay Bacolod City Mayor Albi Benitez. Insuguran taman sa City Mayor's Office ang online tracking system sa mga documents nga nabato namon, tatakan sang QR code ang receiving copy sang inyong documents nga ginpasa. Iskan nyo lang ang QR code, mabalaan nyo na kung din nga opisina na refer kag kung ano na ang status ni. Sa nagligad, dugay-dugay ang proseso makakuha permits halin sa syudad. Labi na gid ang business permits. Laba ang pila, gabalik-balik sa BCGC. That is why ang iban nagapalapit na lang sa mga fixers para dasig ma-release ang permit kag hindi sila mabudlayan. Wala nila nabalaan nga napeke nagali sila. Nakibot ko ang mga business permits sa nagligad nga administrasyon kulang sa mga security features. Amo ni ang rason kung hapos pekeon ang atong mga documents and kundi kung magsala kagina natakal man sang council ang mga security measures sa aton mga public documents. Again, thank you council sa inyong dasig nga pag-ubra. That is why nagbutang kita sa QR code sa mga gina-issue naton nga mga business permits kag line-line ng mga official documents. O galing, ari na, may nagpalapit pagyapon sa akon kag nanugid nga may ara sila fake nga business permits. Sunod sa business permits and licensing office, nakabaton sila sa mga reports ng fake business permits. Hapos na ni validate sa BPLO, bangod may ara na ta nga QR code sa tanan nga mga business permits. Kamuman, mga business establishments, kung gusto nyo i-check kung valid or authentic ang inyo business permits, all you have to do is scan nyo lang ang QR code. Now, kung may ara ka mo makita o ma-discover nga hindi valid ang inyong business permit, pero nag-agi ka mo sa insakto nga proseso sa amon nga licensing office, hindi ka mo magsugid agad sa akon. Mga paliog lang, hindi na ka mo magpati sa mga fixers, hindi na nakinanla ng mga shortcuts. Ari na, ginapahapos na, ginapadasig na naton ang proseso. Bacolod So Bombo Pons no bangod sa naibalaan na mismo isang alkalde sa syudad sa Bacolod nga mayara sa mga nagapamiki sa QR code. So mayara sa nga ginapasar o kundi mayara sa nga ordinansa nga luyag iduso ang sanggunian nga panglungsod o kundi sa nga council nga nagapromote kag nagasiguro sa nga integrity sa mga tagsatagsa ka mga official documents kag
ti ang gina-release sang mga tagsa-tagsa ka mga departamento sang gobyerno o kuti sang city government of Bacolod. Bambopons kung sa diin nagamandato sa paggamit sang o kung pag-usar sang document security seal. Agod nga ti maging official kag original ang isa ka dokumento Bombopol. So ang ini nga ordinansa is napasar ini siya sa first reading. So magapadayon pa ini sa second kag final reading Bombopol. Sa apang ti base sa payag ni Councilor Al Victor Espino, ang chairperson sa Committee on Laws. Ang ini nga mga piki o kung ginapiki nga business permit is ano man yun, ka-loss man sang syudad. Pero ti hindi lang kaperdihan sang syudad lamang, kundi kaperdihan man sang mga business owner. Bangod nga ti, once ka mabalaan sang business owner nga piki gali ang ilang ginpa-fixer nga permit sa ila para sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga negosyo, madubli ang ilang balayran kay ti nagbayad na sila sa fixer, mabayad bagid sila wat sa syudad bangod nga piki. So hindi legit ang ilang ginakaptan nga business permit Bombopon. So amo na nga ginapiki gidya sang ini nga mga fixer kag ti sa mga nagapamiki ang syudad sa Bacolod kag ti ang mga negosyante. So once nga may palaan kung sino ang nagakapyot bisa nga piki sa mga papeles kag tinaybalaan nila nga sila mismo nagakapyot sa nga piki, possible nga pagasigradaan ang ilang negosyo or it's either mayara sila nga pag-aatubangon nga sanction Bombopon. So bangod nga ti ang nagadisbentaha diri sa mga o kung ginadisbentaha sa mga fixers kag sa mga nagapamiki is ang taxpayer kag ang syudad mismo Bombopon. Okay. So amo ni ang pag-discover ni Mayor Albi Benitez na hindi lamang subong ang mga pagpungko ni Mayor Albi Benitez ang amo ni nga mga modus kundi mga 3 years ago pagid kasi base sa ilang pag-trace o kung naging trace nga mga documents Bombopol. So amo ni ang tinutuyo sa konseho subo nga mayara sa document security seal aside sa QR code. So balido amo ni siya kuno Bombopol sa document security seal sa pareho sang gina-release man o kuti ang ano man sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP agod nga ma-eliminate na ni ang amo ni nga klaseng practice kag ti may ara naman sila sa ginalantaw o kuti ginaay nga kung sino ang sa likod sini. So may ara kuno Bombopol nga nagapungko pa sa posisyon kag ti may ara man sa o kun empleyado pa sa gihapon sa syudad sa Bacolod kag ang pila sila o kun pila sa mga fixer o kung nagapamiki is anay empleyado sa to Bombopon. So basan to pa sa payag ni Councilor Espino, they will run after you. So pagalalagson gini nila ang mga fixer kag mga nagapiki kag ti once na mabalaan nila hindi lamang termination kundi maga-file ini sila sang criminal charges Bombopon. So mayroon na sila sa personality kung sino ang involved sa ining nga mga modus Bombopon. Unahon ta na ito panglagas ang overloading at tricycle antes sinao kay do under gito sa komitiba niya lumumpat naman da sa. Yes, Bombopon. So amo naman ang ordinansa nga ginapasar o kuti gina-reading subong sa sangguniang panglungsod Bombopon. So Bombopon sa yari bala pangatian naton ang pahayagikan sa chairperson ng Committee on Laws na si Councilor Al Victor Espino. Actually, ang number one gid ngang nag-proliferate
ang ginatawag naton ng mga peke nga ginapeke nga mga dokumento labi na gid sa aton nga business permits, no. Now this is not only a loss for the city kay tungod but this is also a loss for our taxpayers nga double pay sila kay mabayad sila sa fixer or ang nagapiki sa sini nga mga dokumento, but at the end of the day gali ang ilang agin bayaran hindi amo, wala pa sila gali kabayad sa aton nga business permits and licensing office. So ang nagakatabo sukton gina sila or they will face the sanctions or closure even, no, sa ilang nga manegosyo. So duwa ang ginadisbintahan nila ang aton taxpayer and ang aton nga syudad nga naga-expectar sa sini nga revenues, no. But sa aton nga pagdiskubre labi na gid ang hindi lang aton nga pagdiskubre but ang pagdiskubre ni wala si iban kundi si Mayor Albi mismo nga ang proliferation gali sini hindi lang ni subong, no, malawig na ining kalatabo kay may mga documents kamay nga gin-retrace, no, nga ang iban as far as 3 years ago ang permit nga amo na gyapon na ginagamit, but pagsugod sa Benitez administration nag-obra kita sang QR code kag amo na siya sumo ang gina-attach sa aton business permits diri nadakpan kay ang mga QR code ginasulit-sulit nila gamit, dapat gina-reissue na ang QR code once you renew your business permit. So ang isa pagid naton ka added nga security measure kating QR code kinahanglan mo pa i-sign ang ini nga security nga bag-o nga security measure nga ginaobrahan naton sa ordinansa baagi sa isa ka security paper like what the BSP is doing or the Bangko Sentral is doing para ma-eliminate ang ini nga practice. So bali hindi lang ni siya ma-focus sa business permit lang tanan nga documents nga gina-issue sang syudad. We are hoping that but kung ginapiki mong isa, what will stop you from pikion man ang iban, no? Nabalaan na nato ng inyong modus, preparar ka mo kay we will run after you. Lagson gid kamo namon. We are intent on filing criminal charges sa mga tao nga nagbuhat sini. And hindi tani pagpalampason. Hindi lang termination ya papusasan dagid ni sila. This is already tampering with the public documents. So hindi lang ni siya yung ordinaryo, this is a criminal act. Actually may mga ngalan na kita. So ang may mga nag-come forward na nga mga negosyante nga ginusarang ini nga mga tabo, and we already have the personalities that are involved. Expect that we will come up with cases, no, batok sa sini mga nagaobra sa sini nga sa isang mode. Ang iban hindi na galing lang kay nakita nila nga kung fixer lang sila, may porsyento lang sila sa ginaobra nila. But kung pikion nila ang kabilugan niya sila nagilang nga madiretso. Mga pila sila kabilog, Councilor? Hindi talaga pag discuss ang details. We would rather have cases filed in court than to make it more effective. Tatanan nga mga departments nga, although nga ako nga ginalantaw, this is done without the knowledge sa subo nga, hopefully. This is done without the knowledge of our offices. Kay disbintahan na sa ila kung kabalong mga officers kay ma-share pa sila aron sang but sa akon niya nga lantaw do mo na. So, Bombo Pons, no, base sa nadiskubrehan ni Mayor Albi Benitez, so for sure may kaangtanan man ini sa antes magpasaka sa business tax sa syudad sang Bacolod kay ti ang pinaka-importante dira antes nga magpasaka sa business tax dapat ginasiguro man ang efficient nga pagkolekta sa mga tagsa-tagsa ka mga tax sa mga taxpayer o kunti sa mga negosyante, Bombo Pons. So paano na naton mangina o kung paano na makolekta sa syudad nga mangin efficient kung mayara galiya sa mga taxpayer o kundi ang ginabayad sa mga taxpayer nga wala nagakadto sa syudad kundi nagakadto sa mga bulsa sa mga fixer o kundi nagapamiki sang mga permit o documents mo sina Yes, Bombo Pons, no? Ti amo man na ang ginalantaw ni Councilor Al Espino nga mayara diri sa sila nga mayo lang tadi permis ambal si Councilor Espino do mayo lang na permis ambal kag sa mga interview pero ay man siya sa may napamatud-an da kami nadakpan da siya nga nagapamiki no sa una mga problema ginadangop sa iya da ay man sang nagakaigo nga tikang to.
So Bombo Pons no sa ini nga mga insidente tiya mo naman ato Ang nga subong niya bumutseng, naronotice ko ni sa ila, kung anong ibungat ni Mayor Albi, dayon Manila palak-palak, pero within sa ilang initiative, why sila yung mga inisyatibo nga makonsihal? Yes, Bombo Pons no. So amo naton nga ibalon kung inibala nga mga personalidad nga nagapamiki o kung mga fixer is magatuhaw ang ilang nga mga pangalan kag ti magaatubang manggid-bala sa criminal charges, Bombo Pons. Sige. Bombo Pons, para sa pagpangalagad sa Bombo ay sa big time, ini si Bombo, Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Sige, salamat, no? Sa lugar ma-report ni Bombo Cherry Grace Santillan in relation sa State of the City address ni Mayor Albi Benitez. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 49 minutos sa kaligid sa taknang alas 9 sa aga. Tiyan mo lang nang ginahambal ko. No? Namatsagan ko yan sa mga konsihal. Nibla daw mga sip-sip sa kay Mayor Albi, no? Batay nyo bla kung anong ibungat ni Mayor Albi. Dayon na na una ang kwan pa interview. Tapos may iba na da nga kwan dayon mapapasar sa resolusyon nga muni amo to. Pero kung sa ilang ko, oy kamo bilang mga elected public officials, hindi lang konsihal o kung bilang mga konsihal, hindi lang kamo da iya sila nga daw mabantay ara lang mo sa opisina nyo da no maglakad kamo sa dala gataas ang ulo nyo gatalanga kamo yo daw si sinobla kamo nga mga langdon kamakadtog mo sa opisina nyo mababay-babay masayhay nilo tapos malakat naman lang matin sesyon amo na hindi amo na no kay dako pag ina obligasyon nyo monitoran nyo ng ugsaran nyo nga nagapanigayon sang pag nagapang picture para ma-release dayon ang tiwik mukbalo ti araw obligasyon nyo na mga konsihal no hindi na obligasyon hindi yang sa kung anong hambal to yan ni Mayor Albi dayon yung man tugda dayon yung man salot kung ay galing si Mayor Albi nagambal siniti way man kamo bao tiyo kinaunog ikasipsip makitaan nyo na amo na problema, mas dako pang chimpo nyo to ya, kung sa Tagalaunak, mas gaong plulaw ko rin mong labot. Pero sa sining mga obligasyon nyo, ay ningas kugo naman pero siling imbestigar, ding imbestigar, hindi ka mo gani kasolbar sang kuan, sa overloading ng tricycle da, nga magsig tinudlo anay pa kamo, no? Nga siling muni, muto, hindi na obligasyon na mo ay, inyo na yung responsibilidad da, o coordinate ka mo sa LTO, patawag nyo LTO, kaya tapos istorya ko paano inidakpon paano ni paano na ma-overloading hindi nga daw nagsagan mo daw sa mga Poncio Pilato kamo nga nagapinang huminaw kamo sa kabot nyo ay atin mo na no may mga sip-sip gid nga mga konsihal no sige ko si Mayor Albi lang isa masarangan ni Mayor Albi nga wala kamo 52 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga diri sa aton siring palatuntunan. Mata kita pila ka mga panumdom na pabalik nato no. Dumalang-alag to sa Puerto Bucarla. Wind up kita diri sa aton sa ring pagpangalagad pagkatapos gidamang sini. Ini si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagaagda sa tanan nga mga Clemencians para sa Alumni Fellowship isa ka dinner gathering sa Hulyo 14, 2023, Biyernes nga adlaw. Mag-aumpisa ang dinner gathering alas 5:30 sa hapon sa penthouse sa Iloilo City Hall sa Plaza Libertad, Iloilo City. Sa tanan nga magatambong sa event, palihog, magsuksok sang green kag smart casual clothes. Mahimo mag-confirm sa Facebook Messenger sang St. Clements College o kon sa phone numbers nga 0917-3020-600 o kon sa 0928-5210-754. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus sa ato sa pala tuntunan 58 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa aga, no? Do ginapikite kita sa oras ta.
Banya mabalita, way naton mata mahingagaw, no? Labot matay karon sa pagparagad sa bomba na sa auto. Standby na kamo sa mamatawong mga drama. Ag sa prete, Webes kita subong nga presentasyon, no? Pizza 6, sabay sa bulan sa Hulyo tuig 2023. Sa 57th founding anniversary sang Bombo Radio Philippines. Happy birthday, Bombo Radio Philippines. Dari sa aton sa Bombo Radio. Sige, ang ilaga Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa popular pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D may rasang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini.
isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sa itong pag-ong nga sugilanon di sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Maligo kami sa ulan! Ma'am, baka kami nasinti sa ulan, ma! Oo, ma'am! Sige na! Tugti na lang kami ni Manong! Nang, maligo ko na sa ulan ng mga bata mo, ho? Daw hindi gid sila magpapugong. Ay! Sige. Una nga ulan pa naman subong sang bulan sang Mayo. Maayo ko na ini sa lawas mo. Yay! Dali na sindeli, gano'n ta! Dali! Ma? Lagsako! Si Billy. Nakahibalo akong gusto man niya nga mag-intra paligo sa ulan. Bili! Dali na! Maligo lang ta sa ulan! Mampang ta! Dali na! Mahampang kita sa baha! Ma? Mahintra ako sa ila. Sige na, Net. Pasugti na lang si Billy, Total, kaupol man niyang akon mga anak. Makaluluoy man siya nga mabilin diri. Kagusto na siya magtulok sa iya mga pakaisa nga naga-enjoy sa pagpaligo sa ulan. Ati, sige nang, anak, Billy? O sige na, mag-intra ka na sa ila. Apang hindi ka magpalayo, ha? Hindi ka magbulag sa mga pakaisa mo. Oo, ma. Thank you, ma. Nga bata ka, ho. Sige na, lakat na. Carlo! Kasinde! Awan ako! Dali! Carlo! Hindi ka mo magpalayo, ha? Dra na ka mo sagwat ang balay! Oo, ma! Dali na sinde! Nga bala nga mo sining ginabatsyag ko. Gamay nagapugong sa akon. Agod nga hindi ko pagtugtan si Billy nga magpaligo sa ulan. Kag ako, daw hindi ko man gusto nga magwa ang akon anak. Ay, kalimtan ko na lang ini Nalipay ako nga makita man nga naga-enjoy ang akon anak. Hala! Sa sobra nato nga sunod sa tubig baha. Nakalambot na dili sa mayor nga dalan. Wala. May bata nga lalaki. Nagatindog siya sa kilid sang dalan. Nagatulog siya sa ako, no? Kaginapaypay niya ako. Sindi! Dali dito! Dito kita! Dali! Dali ka, no? Dali! Hala. Naglakad sa unan sinong Carlo kag si Cindy. Hala. Ang bata nga lalaki. Ginapaypay niya gyapon ko. Kinahagad niya ako nga magpalapit sa iya. Mapalapit kuya si ila ninong Carlo. Masunod ko si ila. Nong Carlo? Nong? Bili, ano na? Nong, may bata Kinatawag niya ako. Nagapamaypay sa sakon. Ha? Den?
Oh, wala gid lang. Wala man ko siya nakita nga bata. Mayara nung, mayara. At sao, nan, ginapaypay paganin niya ako nga magpalapit siya. Wala gid lang, bro. Bubuing ka bala mo. Agoy, hala, nga ginlokol mo ko nung haw. Kay kabuha ang simo mo. Hindi gani ko baglahog isa nga mo sina, ha? Wala gid lang ako sang nakita nga bata. Oh, wala, oh. Wala gani ko nagalahog nung. May bata gid nga lalaki nga nagatawag sa akon. Nong, hindi mo gid siya pala nakita. Wala gani ko sang nakita nga bata. Abi, bebe, diri ka na lang balampang sa tupad na mo ni Cindy, oh. Kayo, ho? Kabaskog sang sulog sang tubig. Basikon manod ka pa karon. Ha, diri, oh. Ano ka? Gintalikdan niya ako. Anay ka bala? Kay balik doon ko ang bata sa unan. Oh, ara sige apo no? Apang natingala lang ako. Nga hindi siya makita rin nung Carlo. Ara gani oh. Oh, wala untat ang pagpamaypay niya sa akon. Ah, bahala na. Mapalapit na lang ko siya. Ba? Nan, ari na siya. Meg, ano ba lang kinanglan mo sa ako, now? Direte ya, ma'am, pang mega. Ay, hala? Nga mo sining itsura niya. Kalapsis ang iya guya. Dasun, nagagito mang kilid sang iya nagapula nga mga mata. Dasun, ang iya bibig. Kolor violet. Dasun, nagalitik-litik. Lumpat de mego. Oh, ala. Ginapalumpat niya ako sa nagabukal nga kanal sa kilid namon. Kadamos ang tubig sa sulod. Kanami, di maglangoy mo. Dali, update ko bala. Hindi ko basikon malumos ko dira. Sige na bala, update ko. Sige na bala, Meg. Hala, ano man? Pasugtan ko bala siya? Malumpat ta bala, Meg. Dungan ta nga malangoy, pasugtan ko na lang siguro Pero, karamog isang tubig, oh. Pasi kung kumadalom na da. Dali na malamig. Sige na. Bahala na. Maupod na lang ko siya. Billy! Anak! Ba? Si Mama? Kagaupo niya si Tita Diday? May dala sila nga payong? Meg? Sorry kita. Ginsugat na ko ni Mama ko. Oh, wala na siya. Man, kaya ba Diyos ko, pasikon mahulog ka dira sa imburnal, ho? Malumos ka, gid. Pasko nga daan ang sulog sang tubig. Kabaskog pa nga daan sang ulan. Kwan ma, may bata ako nga nakita diri. Kagusto niya nga malumpat kami dira, ho? Kag maglangoy. Ano? Bata? Sabihin ang bata. Sabihin ang ginasiling mo nga bata. Salbahe siya. Ay, anak, gusto ka lang niya nga mapahamak. Ha? Sadiin siya. Ang bot? Hinali man lang siya nga nadula. Ano? Pero, ari lang siya diri kay na. Ari lang siya sa tupad ko. Wala ninyo siya makita, ma? Wala ko sa nakita nga bata sa tupad niya, Ninit. Nag-aisahanan lang siya diri kay na. Ikaw, Haw, may nakita ka bala? May wala man.
Mami? Mami? Kay na bala, Mami? Sige lang ang ambal ni Billy sa amon. Nga may kambal sa nga bata. Pero wala man kami makakita. Ano? Oo. Siling niya. Ginapay-pay sa kuno nga magpalapit sa iya. Pero wala man ko bala, Mami, siyang nakita. Kasi wala man siyang bata, diri mo. Hindi bala sinde? Oo man. Mayara gidya ma. Nambal ko pa sa gani, antes ka mo mag-abot ni Tita Diday. Balumpat na gani kami tani kay ina mo. Para nga maglangoy. Kay kakulit sa iya. Ginapilit gini ako nga maglangoy. Abi Billy, tama na. Wala ko sa nakita nga bata diri. Nagaisahanon ka lang. Diyos ko. Nang? Nga Mahinali lang ako nga nadumduman. Kaghinali lang nga nagpalanindog ang akong nga balahibo. Dali na, mapauli na kita. Dasigan ninyo. Ay, Billy, anak, dali na. Sinde, dali na. Mabalikin ko, be? Hala? Ara naman siya? Hala? Ato siya, Ginapalipay niya ako. Ay, maguntat ka na, Billy, ha? Wala sang bata. Wala! Ninit, murtos ang bata ang nakita ni Billy. Nang? Siguro, siya atong bata nga nahulog sa kanal, kag ginanod sang tubig, sang nagtupa ang mabaskog nga ulan. Kag amo man sini nga pitsa na tabo, ang amo nga hitabo. Kag tubtob subong, wala pa nakita ang bangkay sang bata. Diyos ko. Daw hindi ako makapati sa ginsugid mo nga ina sa ako nang. Apang base sa natabo subong kay Billy. Mahimo nga wala pa nakaangkon sang kalinong ang kalag sang amo nga bata. Kag suno sa sugilanon ni Billy, ginahagad siya sang amo nga bata nga maglumpat sa kanal. Siguro, nagapangita siya sang kaupod. Husto ka nang. Kag kasubo man, apang daw gusto ko isiling, nga gusto sang amo nga bata nga may mapatay man didto kasubong niya. Kag maayo lang gani kinakaabot kita dayon. Kay kun wala, mahimo nga ginanod na si Billy sang mabaskog nga sulog sang tubig sang baha. Kag nangin pareho na ang kaimtangan niya sa amo nga bata. Billy, anak, maayo lang kay wala ka dayon mag-upod sa amo nga bata. Abi mo, mapatay gid ako kung madula ka sa akon, anak. Sorry, gid ma. Hindi ko na pagsulito ng ginbuhat ko, Tita, sorry man, ha. Kaya ko gadabi nagagad kay Billy mo. Okay lang, Carlo. Apang sa madason, ha? Hindi gid ka mo magpalayo ni Cindy kung nagapaligo ka mo sa ulan. Maayo lang gani kay napiaran ko dayon nga wala na kamo sa atubang sang balay. Gani nga ginhagad ko si mama ninyo nga pangitaon kamo. Gani sa madason, ha? Hindi gid ninyo pag-ibutang sa katalagman ang inyo kabuhi. Tungod masakit man sa amon nga ginikanan kung may malain nga matabo sa inyo. Oo, tita. Pangako. Para hindi kami magpariyo sa mga bata. Makaluluoy man siya, no? Kag amo man ang mga ginikanan niya.
Tapos na kung matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit,
kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin kay Sally sang Bacolod City. May bana na siya nga tago lang naton kay Bert. 18 anyos pa lang sadto si Sally sang nakilala niya si Bert. Nga abyan man sang isa niya kabarkada. Sang primero pa lang ang pagkakita ni Sally kay Bert, nalainan na sang batasan sini tungod presko ini katama. Kani haloson niya ini ginabugno. Tubtub isa kaadlaw sina sa pagsugod gid sa kasaysayan ni Sally ngayagin pasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan gintigana para sa akon. Forget me as my life goes on. I know I will love someone new. Sally, ang tiyanggi ha? Hindi gid pagbabayi. Akong bala na ya. Basta, ini ka lang magpakagabi sa kantuan mo ha. Oo. Ang mga manghod mo ha? Temprano mo pa papaulion. Kag temprano mo papatigangon para sudan na lang karon ang lutuon ko pag abot ko. Gutom gid karon si tatay mo pag abot niya eh. Akong bala na ya. Hindi ka magkabalaka. Sige. Amo na ako. Kaayo gid siya kay nanay namon Bisan sa iya paglakat. Kami gihapon ang ginapanomdom niya. Maswerte kami kay siya ang amon Iloy. Ako ayhan? Ano ayhan ako nga klase sang Iloy sa pila ka adlaw? Hi, Sally. Bah, ang presko nga lalaki ho. Ari siya. May kinahanglan ka? Kwan, may baklon kung tani ako. Anong baklon mo? Okay man lang siguro sa imo kung mainom ako dre, no? Ay, dako ka naman. Ngabi punggan tagid kaya. Sino ka gidhaw? Ate, atagi ako palihog sa isa ka butilya nga bira. Inang cold gid ha? Mainom ka nga ikaw lang isa? Oo Bulong lang sa kakapoy Grabe nga da nga trabaho ko mo. Kag isa pa, wala pa man si Tuto sa ilabalay. Sige Magulat ka lang. Kay kuhaan ko ikaw sang beer.
yung bayad ko. Salamat ka sa cold mo nga beer, ha? Abi, wala na inisang sensilyo. Salamat man sa pagbakal mo diri ha. Makapauli ka na. Ganatabog mo na ko? Arigalio. Dugang ko dira sa ginbayad ko. Wala na nagali sinsilyo eh. Para ano pa na ayahaw? Gustuhan naman tong ginbayad mo sa akon. Tip ko para si mo. Ay imo lang na Wala ko yung nagakinahanglan sang tip mo yan, no? Kasuplada bala si mo, Salmo. Ano ka ron ang labot mo? Mapuli na lang gani ko, Salamat! Nag-inom di ko no si Bert sa tiyanggi ninyo? Oo. Doon sa katikalon, ginabalas ang abyan mo yan, no? Oo. Wala gid lang na nagapangano si Bert. Duhulan pa niya ako sang tip. Anong panulok niya sa akon? Para mo gid lang na ngaki gagid. Abi mo, first time pa lang ni Bert nga mag-inom sang beer. Dito pa sa tiyanggi ninyo. Tingala ko man nga. Dua pa lang gani ang nainom niya. Halos ano siya makatindog. Abi ko, nagkadrama lang siya. Ginhungod niya nga mag-inom. Para nga may kaisog siya nga mag-istorya sa imo. Gali. Oo. Sugod ko nung sanggit pakilala ko ikaw sa iya. Wala na siya makatulog sang maayos ang paminsar sa imo. Corny siya, ha? Corny ka pa. Pero nagablas kag lang, pro. Ambot sa imo, Toto, Basta amo lang ni masiling, kuya, ha? Hindi ko type ang abyan mo. Ba? Si Bert? Ara naman sa tiyanggi namon, ho? Kanagainom naman siya sang beer. Maayo man ang istorya niya kay nanay, ho? Wow, nagakumpas-kumpas pa siya. Sa likod balay na lang kumagi karon, Natamaran ko yung mga pagkikita sa iya. Ka nagali? Sinong Bert? Ginapangita ka niya? Mano siya? Hoy, hindi ka manugid nga ari na ako, ha? Gindala niya kami sang imported nga tsokolate. Ginbaton man ninyo dayon? Buka mo bala? Nagakadala ka mo niya dayon sa suhol, no? Bisan mag-hi ka na lang sa iya, Blanang. Pwede naman ako, no? Kita mo gid lang. Pati ka mo, ginagamit na niya. Hay gali, ha? Bahala siya. Kay hindi gid ako magpakita sa iya. Medyo tayo nga negosyong pamilya ni Bert. Kanagabulig siya sa pag-manage sini. Pero, nagainit ka diyang ulo ko ya kung makita ko siya. Ginalikawan ko siya. Kung galing, close siya sa pamilya ko. Kailinit,
Hello, Sally. Kamusta ka na? Ba, ikaw na naman? Mano ka sa akon? Gusto talaga makita. Kag may istorya, tani. Ay, sorry. Wala ako sang panahon sa imo. Amo bala? Ate, mainom na lang ko sa tiyanggi ninyo. Permi ka na lang nagkainom. Bisyo na na iya. Ha? Ngaw? Hindi ka sa lalaki nga may bisyo, haw? Kuan. Hindi lang ako gusto nga masiling ang pamilya mo nga nakatuon ka na inom tungod sa akon. Amo bala? Ate, sige. Mas soft drinks na lang ko, sugod subong. Bala ka sa kabuhi mo. Nga wala mo ginaatubang sang formal si Bert kung mamashare siya dire sa imo? Ginatudloan bala namon kamo nga magbinasto sa bisita? Wala man, Nay, Uti man gali. Nga hindi ka mag-istorya sang formal sa iya? Ay, wala ko na sang gana sa iya yan, Nay. Kung kamo masuhulan niya, ako ya hindi. Kag sino nagsiling sa imo nga ginasuhulan niya kami? Ikaw lang nagpaminsar sang subong sina. Nay? Sa daso niya pagbalik niya dire, gusto ko, atubangon mo siya sang maayo. Nakabati ka? Bisa naga ako sumod ka sa pagatubang sa akon. Okay lang nga. Nagapasalamat gihapon ako. Ano gid ba lang kinahanglan mo, Bert? Sally, gusto ko lang kutan ipabutyag sa imong balatyagon ko. Ano ginahaw? Sal, ginaigog mata ka mo. Bert? Oo daw. Kagimuon kong tanan. Mabaton mo lang ako. Bisan masiling akong malumpat ka sa taytay, himuon mo man? Nakibala ko nga maayo ka. Nga mabuot ka. Kag hindi mo na ipabuhat sa akon. Grabe, galing self-confidence mo yan, no? Sal, hindi lang ko pagpaslawaw. Maluoy ka man ay. Mamensar ko, anay, Di ano? May tsansa bla si Bert sa imo? Ambot? Wala gid lang sang gamong abyan ko nga ina. Tested and proven na iya. Hindi ko pa mahibalaan kung anong buhaton ko, Tuto. Ate, okay Take time sa pagpanumdum. Makahulat na iya si Bert. Nay, pila kadlaw na nga wala makakadto diri sinong Bert haw? Ambot ng gani, anak, Wala ako makahibalo. Ano abe kay ginaway ni manang mo? Ako pang may sala. Kami tanan niya boto kay Manong Bert. Ikaw man lang yan nagakontra. Babayin na lang si manang mo. Hindi naton siya mapilit sa tawo nga naindian niya. Puisit nga mga mata niyo.
Bisan piyungon ko. Hindi gyapon ako makatulog. Ay, kayang utro man nga Bert ho. Nagapanagiliot sa pensar ko. Siling niya, seryoso siya kuno sa akon. Ti, bila kasi mana naman siya nga wala nakapakita sa akon haw. Siguro, may iba na siya ang ganapangaluyagan. Ay, nga ba lang hindi siya makuha sa akon una-una man? Nga ah? Mayong adlaw. Bert? Ikaw? Ayala. Hinali ng basko ang pagkuba-kuba sa dughan ko ba? Sorry hang wala ako makapakita sa imo sa sulod ng 3 ka semana. Konabi, busy ako sa pag-follow up sa mga business permits namon. Amo gali. Hala, nagdugang kagwapo niya sa panulok ko. Habi mo, ginidlaw gid ako sa imo mo. Ikaw ya, nidlaw ka man sa akon. Oo, ay wala ah. Okay lang kung wala ka midlaw ah. Ang importante nga maayong pagatubang mo sa akon subong. Awa gali, may dala ko para sa imo. Wala man ko sang gintugon sa imo. Ate, ano ginayaw? Ate, salamat na lang ah. Bert? Ari ka man? Sali, Kwan. Sugaton ta katani. Kagidulong ko ikaw pa uli. Okay na si mo? Kwan, ning may kadtuan pa ako karon eh. Updanton lang ka eh. Para safe ka. Kung sa bagay, daw gusto ko naman nang siya. Hatagan ko na lang siya sang tsansa. Okay. Ikaw ang bahala kung gusto mo ah. Madamo nga salamat sala. Salamat gid. Nagpadayon sa pagpangaluyag si Bert sa akon. Tubtog na nakatapos ako sa ngakon pagtuon. Kag napamatud-an ko gid kung ano kadako sa pagpalangga niya sa akon. Kag amo tong rason nga ginbaton ko man siya. Kag ginkasal kami. Kag malipayon bilang mag-asawa. Kag subong makasiling ako nga siya gid ang lalaki kag gintigana sang Dios para sa akon. Diri natapos ang kasaysayan ni Sally, ngayagin pasakop, kagaton man kinatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan.
gintigana para sa akon. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa siling nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
gipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan. Nabali siguro ang babae nga pispis. Naglupad siya. Naglupad si Miranda. Kagintanaw siya ni Tony. Babay, Miranda. Hindi ka na magbalik dire, ha? Magbulagay na kamo ni Tony. Ari na ako. Oh, ari ka na, Kas? Daw kapoy ka gidhaw. Madamo abi ako sang obra sa opisina eh. Ate, sige lakat na. Magpahuway ka na dito. Mahapit na ako sa akong duha kapating. Wala pa sila makahibalo nga ari na ako. Nagabihan ako eh. Ato na siya. Hello, Miranda! Tony! Good afternoon! To sa gagabalay ning pakaisa ko mo. Wala siya makahibalo kung ano ang natabo. Ari ng jutay nga balay-balay. Gagin pahimo ko para sa duha kapating. Natungtong ini sa veranda nga grills. Miranda! Tony! Ari na ako! Diin ka mo! Ba? Wala sila magsugata sa akon? Bibi, linglingon ko sila sa sulod sang balay-balay. Ba? Ara si Tony? Nagalupot siya sa dingding? Pareho pala nga daw nahadlok siya? Tony, karika! Ari na ako! Din si Miranda? Ba? Ara, nagapalapit sa akon si Tony. Ba? Masubo siya? Ayan, bangod isa lang siya. Tony, di na si Miranda? May... Nga naghalin siya nga hindi ka kaupod. Ha? Diri ka lang ha? Kay pangitaon ko si Miranda. Shalimar, nakita mo ba lang isa kapating? Aba wala Nga aman, sa diin pala nagkadto. Wala ko na siya makita. Si Tony na lang nabilin dito sa balay-balay. Basi ko naglupad siya, kag naglagaw-lagaw? Pero dapat, kaupod niya si Tony. Wala sila nagabulagay nga duha eh. Nakalibot na ako sa garden.
Apang wala siya dito. Pabay lang ina ah. Mabalik lang ina siya sa wala pa magdulom. Tony, gabi na. Apang wala gihapon makapauli si Miranda. Nagapanawag si Tony. Kinatawag niya si Miranda. Apang wala gihapon makapauli si Miranda. Ano ay hanang natabo sa pati nga ato? Naglayas bala ato? Tony, wala mo gintuka ang bubod nga ginhatag ko sa imo. Nanawag naman siya. Masubo siya. Kagara. Naggawa siya sa jutay nga ganaan. Kag maglantaw sa guha. Ay, makaluluoy man si Tony. Shalimar, kung amo sina nga hindi na magtuka si Tony sang tulukon nga ginahatag ko sa iya, patod nga mapatay siya. Nasugiran mo na bala si Kevin nga nadula si Miranda? Wala pa. Basi bala kung magsunggod siya, nga ginpabayaan kong pati nga madula. Kung gusto mo, ako na lang masugid sa iya. Hindi. Hindi na. Basi kung makita ako pa si Miranda wala ako nag-auntat sa pagpangita sa iya. Mintras may paglaom, hindi magsugid si Kari kay Kevin. Hindi na magbalik si Miranda. Basi kung patay na ato, kay nabalian na to sang pakpak. Nakita ko siya nga nagalupad nga nagakimpang siya. Nadlok siya siguro nga bulagan siya ni Kevin. Kung madtula ang duha kapating. Anay kagani, kay makuha ako sang sangas ng bayabas. Bakulon ko naman ang Tony nga ato. Tanawon ko lang kung hindi siya maglayas. Ari na ako sa balay sang pating. Yuhu! Tony, ara ka pala dira? Wala siya nagkasabat. Linglingon ko siya. Ara siya sa higat. Hoy! Palapit di sakon. Ginatulog lang niya ako. Nahadlok siya siguro
Kay bakulon ko naman siya. Hindi ka magpalapit? Bakulon ko ikaw liwat. Ari mo ay. Kay bakulon ko ikaw liwat sang sangasang bayabas. Abaw! Kaayo sa iya maglikaw-likaw ba? Hanuton ko siya sa ulo. Hala, nagduyog-duyog siya. Ori pagiday. Hala, nakasukamod siya. Kag nagdasok siya sa higad. Ori pagiday. Nan, wala, nagdalagan siya sa may pirta. Agad nga maparagyo siya sa akon. Hala, naglupad siya. Kag naglupad bagay siya sa madasig. Nagparagyo siya sa akon. Nakahibalo ako na hindi na siya magbalik. Kag tan-awon ko lang kung ano ang buhato ni Kari kung wala na si Tony. Kas, malain nga balita. Oh, ha? Ano nga balita? Naglupad si Tony. Halin sa iyang hawla. Oh, naglupad? Halin sa iya hawla? Oo, Kas. Sang malapit na maghapon, nakita ko siya nga naglantaw siya sa may bintana. Kag pagkatapos, naglupad siya. Gintawag ko siya. Apang wala siya magsapak sa akon. Oh, amo gali. Kas, basi kung ginapangita niya si Miranda? Mahimo. Kabay pa nga makita lang niya ini. Good evening, Shalimar. Oh, ikaw gali, Kevin? Magpungko ka. Salamat. Arabla si Kari? Wala pa. Nagpanawag si Kari nga malit siya sang dutay. Kama-overtime siya kuno sa office. Amo gali. Nagdiritson na ako dire kay naglaom ako nga na siya. Wala sang problema Hulaton mo lang siya Tubtom nga makaabot siya. Ara naman siya sa hindi madugay Hindi ayan ako maka-istorbo sa imo, Shalimar. Aba hindi. Kag sa ano ka maka-istorbo? Ayo gali. Nakahibalo ka na ba lang nadula ang duha ka pating? Aha? Nadula ang duha ka pating? Si Tony kag si Miranda? Oh. Wala makasugid sinasakon si Kari Nga nadulang duha ka pispis. Ambot lang. Ang una nga nadula, amo si Miranda. Kag ang nagdason, amo naman si Tony. Hindi sila magkaupod nga nadula? Hindi. Tag-isa-isa sila nga nadula. Amo gali. Ayhan Wala nagabulaga yung duha ka pispis nga ato Ayhan, nagupod sila sa panong? Wala sila nagaupod sa panong. Basta nga magkaupod sila nga duha. Wala ina sila nagabulagay. Well, nagbulagay na sila. Kag wala ka na sang mahimo. Ayhan, gintak-an na sila sa tagsa-tagsa. Gani nga nagbulagay sila. Pero, nga palig ba nato ng pispis nga ina man? Sa hindi madugay, maabot na si Kari. Ano abi sa imo kun mainom kita sang wine, samtang nga nagahulat kita sa iya? Nga abi hindi. Pwede gid, Shalimar.
Good. Madali lang ha, kay makuha ako sang wine. Maghulat ka lang dira. Okay. Ito na siya. Nga nagguang duha ka pating. Ano ang natabo? Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kun kaysa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.